persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa 23 sa bulan sa nga Mayo tig 2022. Lunes karon nga daw, lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Bukod sa yapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtubin na sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga ito pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign, sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinaagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod.
Sa aton karon nagapanguna nga mga balita. Una kita sa balita lokal, pag-sailo sang provincial capital sa siyudad sang Talisay daw malabo nga matabo. Bacolod City Police Office may tikang ginahimo agud hindi makapang-recruit ang NPA sa mga universidad. Samtang may isa ka poultry farm sa siyudad sang Bago ang ginareklamo. Dalaw nato nila karon sa pila ka porsyon sa aton nga pagpangalagad. Sa balita nasyonal, 7 ang nagkalamatay matapos nga nasunog ang isa ka Roro vessel sa Real, Quezon. Ang vaccine czar Carlito Galvez positibo sa COVID-19. Pertima no? Vaccine czar na gid ni, kumpleto sa bakuna pero nagpositibo pa sa COVID-19. Pila ka mga Russian forces kapoy na kuno kag nakonsensya na. Isa ka opisyal nag-resign sa pwesto. Ang naton mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Magwa kita dugay-dugay sang update upod sa kay Bumbo Faith o kun Glory Faith El Siario sa newsroom sa Bumbo Radio Bacolod. May kantanan sa sining Roro vessel nga nasunog dito man kabyanan sa Real, Quezon Province. Kay ang initial nga report nga ato na baton 7 ang mga nagkakalamatay pero may 120 no, may 120 ka mga na-rescue na. Kag may ara pag ito pila ang missing, may 7 pa nga missing tubtob sa sini nga mga tinion. Kuhaon naton karon dugay-dugay ang update sini upod sa news department sa nga Bumbo Radio Bacolod. 36 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11 this time. Update sa Roro roll on roll off vessel nga nasunog dito sa may Real, Quezon Province. Bumbo Glory Faith El Siario, please come in. Yes, Momoban, nagdangat na sa 120 ka individual ang nasalbar kasunod sa nasunog nga fast craft vessel sa Real, Quezon, subong nga adlaw Bombodan. So 23 diri Bombodan ang injured kag sa karon ginabulong sa balay bulungan malapit sa nasambit nga naluntaran sang insidente Bombodan. So kaina Bombodan sa ulihin nato nga update mayara na sang 7 ang ginbawian sang kabuhi nga ginalaki sang 5 ka mga babayi kag 2 ka mga lalaki Bombodan. Sa 120 Bombodan nga na-rescue, 23 ang injured mo nga ginabulong sa karon. 3 diri Bombodan ang critical kag 4 sa karon ang ginapangita pa sang search and rescue team sang Philippine Coast Guard Bombodan. So Bombodan ang passengers sa nasambit nga fast craft ang yara sa 124. Kag ang crew sang barko Bombodan is ang napulo. Ang barko ang may ngalan nga MV Mercraft 2. Na kag ini ang tone. Yes Bombodan. So butsi ngayon ang pasahero pila lang ganito 100 pila. 124 man 124 passengers. Plus ang napulo ka crew, so bali 134 sila tanan. Oo. Kag ang barko Bombodan na tow na o napahigad na ini sa Baluti Island sa barangay Kawayan, Real, Quezon, Bombodan. Kag gindeklar naman nga fire under control ang nasunog nga barko kainam antes mag alas 10 sang aga Bombodan. Okay. So ang missing gani until now is 7. 4 Bombodan. 4. Bali 120 ang na-rescue, 7 ang confirmed dead. So yes. 127 plus 4 nga missing. Yes, Bombodan. Kag may 3 Bombodan nga critical ang kondisyon subong nga ginabulong sa ospital. Kun 4 ang missing, daw nagkulang kita sa kwinta kay hindi ba 100 pila ganito ng pasahero?
124 bombodan. So bali bombodan 100 sa 120 nga na rescue, ang 23 dira ang injured. Dali lang. 124 tanan pasahero. Plus ang pulo nga crew, kundi 134 tanan. 134 tanan. 120 ang na-rescue. May ara nga 7 nga napatay. So, kung sumahon tanan ang body count sabi is 120 plus 7, 127. May 3 bombodan nga critical. Pero butsing ganon, kung ang missing 4 lang, may kwan kay 100 kwan na siya. 100 dapat ang missing kaya is 7 guro Bombo Faith para makumpleto ang 134 ka tao tanan dala ang crew. Bombodan dire sa data nga ginpagwa sang Philippine Coast Guard. Bali 120 na to ang na-rescue. Bali may 4 ka missing. Okay. So 124 plus 3 ka ang 7 nga patay na bombodan. So 100 wait lang. Okay, basta mo na siya ang sumadadra. Ang report sa Philippine Coast Guard is 120 ang na-rescue, 7 ang nagkalamatay, may 4 pa nga missing. 4 ka missing, kag 3 ang critical. Okay. Kay ang kwan ang gwa niya kun amo nang number ang missing 4 lang. So ang gwa niya is 131 lang tanan kung sumahon. So may short kita 3 pa ka personnel. Okay, 134 tanan mo. Pero anyway, tiyan mo nang report niya sa Philippine Coast Guard. Ibaloon tanan na karon kay man hindi pa man gina siling abi nga amo na ginaya ang final kay ongoing pa man niya ang investigation kag pag-inventory sa tanan nga mga pasahero kag hindi pa man nagani mapatod kung kisa kay kung pilato ang nag-appear sa manifesto sang barko kung kisa nagasubra sa nalista kay may ara iban nga nagakwan ng balawa nagasaka lang may malista mga kung kisa mga palusot lang. Yes, kung baga bombodan kung sa may jeep pa nag-ride doon na lang bala bombodan sila to yun na inventory. Oo. So, amo nang bombodan gin compute no, check to bombodan ang ilang computation. Kay ang ilang gin dila nga data is 120 bombodan nga na rescue, 3 ang critical, 7 ang patay, kag ang missing is 4. So 134 bombodan. Okay. So buti kino wala madala sa 120 aning 3 nga critical. Yes, bombodan. So separate gali nila niya ang ginpayag nga 3 nga critical ang na-rescue as in na-rescue gining 120 ngara na sa good condition. Yes, oo. Okay. Kag ang bombodan ang ulihin nila din nga ang data nga gin feed dire sa ilang nga website bombodan sang Philippine Coast Guard. So bombodan napalong naman to ang kalayo sang nasunog nga barko kag subong kabay pa nga makita nila tong 4 bombodan nga missing. Way pa ni mabutang wala pa mabutang dira or ma-confirm sa Philippine Coast Guard kung sa 120 nadara ang kapitan or nadala sa 3 nga nag-critical. Wala pa sila sang data bombodan nga ginpagwa kay as of 11 in the morning ni bombodan ng ilang update nga ginpagwa bombodan. Sige. Salamat gid ba Bombo Faith. Nagikan diri sa Bombo Radio Bacolod Newsroom ini si Bombo Glory Fidelciario para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Glory Faith El Ciario. Update mga kabiyanan sa barko o kung sa Roro vessel nga nasunog sa kalalauran sang Real Quezon Province. 120 ang natigayon na nga ma-rescue kay ara na sa maayo nga kimtangan
may 3 nga critical kag may 7 nga nagkakalamatay kag subong man may ara pa na missing 4 ka bilog. So bantayan naton banwa daw sa ato naman tagpalamati ang pila ka mga update sa sining isa ka Roro Diesel nga nasunog sini lamang nga aga. 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time ko naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor ang assurance karon nga ginapagwa sang aton nga BCPO director si si Colonel Thomas Joseph Martir. Irimay kang tanan sa ginahimo karon nga tikang sa Bacolod City Police Office para mapunggan ang ining posible nga pagpang-recruit sang NPA sa mga estudyante sa mga nakilindaing universidad diri sa siyudad sa Bacolod. Yari ang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bomadan. So, nag-paalak mayara sa mga flyers no nga ginahatag ang aton sinikatapos ang mga kapulisan ang mga mayara pagidili sila nga mga advices nga ginapangatag sa aton sini nga mga ginikanan Bomadan, mga ginikanan nga sa mga ginikanan sa mga estudyante Bomadan nga malikawan ang pag-intra sa mga estudyante sa mga katapos sa nga NPA Bomadan. Susunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ini Bomadan ginaibot gid ini nila monitor gid ini nila sa subong Bomadan kung mayara sang recruitment nga gakatabo diri sa area sang syudad sang Bacolod o kun NPA recruitment Bomadan ti mahambal man naton no nga madamo man ti sang universidad diri sa syudad sang Bacolod Bomadan. So bisan na lang ini Bomadan no low district kita pero sa gihapon na pwede gid na nga masudlan o kung may ma-recruitan gid diri nga mga estudyante Bomadan nga mapasulod sa katapos ang NPA Bomadan. So far sa subong Bomadan ang monitoring sa BCPO kung sa Bacolod City Police Office wala pa man ini sila may na-monitoran nga may pang-recruit diri nga magasulod sa NPA Bomadan. So mo na lang gid ginapasan yung lagi sa aton siling nga mga kapulisan para ma-prevent no o kung napunggan ang ini nga mga recruitments. Kabalo ka Bumbo Carla, ang mga style niya sang NPA sang una nga may ara gina sila ginapa-eskwela sa universidad nga ang katuyuan lang sa pag-eskwela hindi para ya magtuon agasunod man sa klase kay officially enrolled man siya mo pero ang iya sila nga katuyuan ang pagpangdoktrina sa mga possible nga mga estudyante nga madala nila mahilo nila nga magsulod sa hublag sa pang-amigo na nila tapos daw inabalang na ginapabatsa ilang concern sa among nga mga estudyante pagkadugay-dugay ilan na naya brainwashon para nga magsulod sa hublag Bumbo Carla. Yes, sakto Bomadan no amo ginaang gakatabo Bomadan no may gid sa isa ka persona nga nagapang-recruit hikayat ang mga estudyante nga magsulod sa NPA. So far diri Bomadan sa syudad sa Bacolod wala ini sila monitoring nga may nagapang-recruit Bomadan. So kabay pa no nga wala gid Bomadan kay syempre amo maning ginapaking bato man natong tanan nga mauntat na bala no ang pag-away o kung mga encounters nga kakatabo o kung mga recruitments nga kakatabo Bomadan. So Bomadan pamatian nato na pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. As regards sa mga recruitment ng NPA sa mga schools, we have been monitoring that now so far in coordination with the intelligence of the Army and other government agencies man. Like Nika, ginamonitor namon ang mga recruitment. So far daw wala pa man ta problema diri. Anyway, we are monitoring that as part of our tasking no sa aton nga campaign against insurgency. Yes, sir. So, sir, ano diri ang inyo sining pikang, sir? Yes, so we have also our ADO or PCR bala na mo, no? Campaign man na sila, nag-advise man tagatag na mga flyers, lecture seminars sa mga parents. Kaya ma-convince pa nila ilang mga bataan, hindi man madala sa mga maayong mga
haylo sa mga makaliwa ng grupo nga mag-join sa ito. So we are very sa mga future kabataan. Namo naging na haylo sila, namo naging na biktima. In fact, ang mga later parts ng ilang mga magpupo dito, naging nulsol sila kasi balik mo sa tapak ng gobyerno. So sa atong mga kapulisan, let's do our part, continue reminding our constituents, labi na yung mga parents sa mga would-be ma-recruit sa mga makaliwa ng grupo, to advise them na bantayan ng mga kabataan para hindi mabukod sa kabila ng grupo, para hindi naman magubail ang pamilya and later on ma-nulsol man lang sila. So the parents also please guide your children, maramot pantaya eskwelahan diri nga Mayo, kung may kabalo ka mo nga may nag-recruit na sa among eskwelahan, please inform us para maagapan ka na. Bombadaan. So, ito, ang payagi kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. So, kung mayara gid sa mga ginikanan nga mayara sa nga may nagapang recruit, report gid sila sa gilayon sa mga kapulisan para matapda bombadaan ang kag may ara man sang papel diri ang mga ginikanan nga dapat kay balugid mag-monitor sa kung ano aktibidad sa mga kabataan. Amo gid sakto gid bombadaan, para at least nga ma-monitor man nila ang ila sini nga mga kabataan na bombadaan. Damo-damo na gid sa mga ginpang recruit sang NPA nga mga kabataan ang kanugod lang sila diri, kalabanan nga nagsululod ining mga kabataan nga nag-iliskwela pa sa eskwelahan nga ang nagagasto ang gobyerno sa tong hindi pa bala tanan nga mga universidad, mga state universities ang libre. Ini sila nag-eskwela sa University of the Philippines. Kag ang masubo-subo sila diri kadako sa ginagastos sang gobyerno sa ila, ang ending galiya samtang nga nag-eskwela sila kag ginagastuhan sila sang gobyerno, ang nagatubo kag nagabakod pag ilang ay bubunot sa aton nga gobyerno. Kay napunan sila sa pangdoktrina nga tanan na lang pakamalaot batok sa gobyerno. Nga wala na sing may nahimo nga kaayuhan ng gobyerno, daw puro na lang kalainan, daw puro na lang inustisya, nagkatabo bumbukarla. Sakto gid gani bombada, kay ti halos tanan nga mga nablitaan naton nga mga nadula o napatay nga mga NPA nga gikan gid sa universidad kung sa diin ang gobyerno mismo amo ang nagapa-eskwela sa ila bombada. Tanawa bala ni sa ginapagwa naton karon nga mga litrato banwa sa tanaw na sa Facebook live sa Bumbu Radio. Makita nyo ni mga NPA nga naga-drill, naga-uniform, may mga pintura pa ni mga guya nila. Pisa na pinturahan ng ilang mga guya nga mahinago ang ilang matutuod nga identity. Sa gyapon makasiling kagid iya banwa nga mga lamaron pa ini. May mga 16 anyos pa lang nga ni guro ng iban sina dire, mga minor de edad. Sakto gina bombadan, pero sa dire gani ang UP graduate man bombadan nga napatay diri sa area sa Silay bombadan nagligan pagid binulan na bombadan, so ini siya graduate gid ini siya sa UP bombadan may kanami gid sa iya sini nga performance sa school galing kay tungod nga nadala ini siya at bombadan na napatay siya bilang isa ka NPA bombadan. Piko singgitan abi sila yang makinalan rekruton ang ini mga estudyante kay para ipakigbato ang ginatawag nga tawhanong kinamatarong. Ano nga mga tawhanong kinamatarong abi ang gilapas ang gobyerno, magsiling abi nga agod ipakigbato ang ginatawag nga ustisya. Ti ano nga ustisya sa isa ka individual ang nakuha sa inyo sang gobyerno nga dapat ipakigbato nyo, or magsiling abi nga maghimakas kita, maghimagsikan or kontrantang gobyerno kay wala gid naghatag sang kayon ang gobyerno kay pigado gid kita. Pero ang pamangkot amo ni anong ginimo nyo para nga mapatinad nyo nga kugalingon kay pareho man lang kita nga nagkaangkon sang oportunidad ya nga magpangabuhi kag magkaangkon sang pagdilanto sang aton nga pangabuhi. Halimbawa karon ako subo nag 53 anyos na edad sa mga lamaron bako naga-upo-upo banta sa rally-rally na nag-marcha-marcha man sa dalan, pero nakapaminsar kita nga ati ko sige lang tayo marcha-marcha sa dalan, hasta lang guro magtigulang ta, aran ta sa dalan nag-marcha. Hindi na lain tang aton nga landas. Kag nagatingwa kita, nag-eskwela, sa nga nakatrabaho, kung nagsigi-sige lang kita tuya sa aton nga pagmarcha-marcha sa dalan, ano kita subong? Hasta lang gapon sa marcha sa dalan, hindi gani kabalo magtanom, bisan sang tanom lang sa kamatis kag talong, bumbukarla.
Sakto ginaabong bodan, no? So mas Oo. mayo ginaabong bodan nga kita mismo may makasgi kita. At least nga mayara kita yasang fruit kumbaga sa ulihi nga makuha bang bodan. Amo na gani nga siling ko sa sining mga bago lang natapos ng eleksyon, damo nagalinaway, nagatinayadahay, kagala, pagkamalaot na lang, tanan-tanan na lang, kay amo ni amuto, kadamo sa mga issue, tanan-tanan, insakto. Siling Yes. ko ay, oo, bisan sino pa nang suportahan ninyo, bisan ipakigbato, pa na magpinatsanay ka mo dira, madaog inyo kandidato, o mapirdiman, sa gyapon, ara sa inyo mga kamot na kasalalay ang inyong pagtinad. Yes. Kay bisan Sakto, sino pa ng presidente, sino pa ng mayor, kawatan man o kung hindi kawatan, kung hindi ka maghimakas sa imo kaugalingon, hindi ka magyapon magdilanto. Hindi Yes, magyapon sakto, magtinad ang imo nga pangabuhi, Bumbo Carla. Yes. Yes, sakto ginabang bodan, no? So dapat mapatinag pa kung mapaklaro gid nila sa ila sining nga kaugalingon mo bodan. Nga dapat sa ila mismo magasugod ang ila sining nga pagtinag. Siling isang kilala ko siya, hindi gani makabalo magpanglaba, bisan brief na lang. Amo gid sakto. Tapos ang sagad ang gina pasulod sa utok, amo na yung pagkontra sa gobyerno nga tanan na lang yang kalautan nga nagakatabo, gobyerno na lang tanan ang may diferensya. Amo gid sakto gid ba mo dano. So kabay pa no, nga wala sa mga estudyante diri sa syudad sa Bacolod, pwede man Negros Occidental ang ma-recruit sa mga NPA pamadan. So kabay pa nga sa new pagidini nga monitoring sa atong sini nga mga kapulisan pamadan. Okay. Yes, Mamadana mo nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 5 minutos na nabilin kabagadangat kita sa tag ng alas 12. Tiyan mo na ang kamatuuran da. Ang kamaturan na gasiling nga kung mala ang imuya nga kamot, no? Butsing ganun sa mala ang kamot, mala daw tamaran ka imuya, tamaran ka magkuti-kuti, wala ka gidya sa paabuton. No, kay bisan mag-igod ka pa lindiri sa Bumbo pa kadto sa Libertad, wala ka gidya kuwaon. Magkalalapok lang buli mo sang igod. Pero kung ang halindri sa Bumbo pakadto ka sa Libertad, namudyot kaya sang mga latada, namudyot kaya sang mga empty bottle sa mineral water, kag iban pa nga pwede mong pakilo pag abot mo sa Libertad, kag sa unan to may monog bakal to scrap, may mapakilo ka, may kwartahon kagid. Pero kung magsagad ka liya ka lakat diri halin sa Bumbo pakadto sa Libertad, kag magsagad ka singgitan, magsagad kaya sang dala sang placards, kay kuanang ang gobyerno ibagsak mo na yati. Makalabot ka lang siguro sa purgatorio, may kung mabagsak mo. Ara na yo ang pinaka-importante sa tanan, no? Okay na ni Bumbo Faith. Magkasunod nga pasidungog ang ginbaton mga kabyanan sang Bumbo Radio Bacolod. Una, ang pagdeklarar sa Bumbo Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa siyudad, santo sa latest Kantar survey sa first quarter sang 2022. Pero way kami hindi ta magkuan, hindi ta magmotorcade kag magsilingan number 1 ta. Pero amo lang ni ginambal ko lang ni Banwa bilang pasalamat lang sa inyo, no? Kag para nga may baluan man sa aton nga mga tagpalamati nga bangod sang padayon ninyo nga pagsuporta sa Bumbo Radio kag padayon yo wala kamuya walang iwanan, no? Nakaangkon sa pasinungog ang Bumbo Radio Bacolod. Una diri amo ning pag number 1 amon sa latest Kantar survey sa first quarter sang 2022. Kag gusto ko lang ipaybalo nga wala gid kami inalungong nga may survey gali nga ginapatigayon. Kag bisan makabalo pa kami, hindi gid kami magpanagtag sang bugas raw ko mga litson manok o ko noodles raw kun ano man nga mga bagay nga ipanagtag nga kabaylo nga lisuon ng istasyon. Kay dito galisonan may nagasunod nga manug-survey. Ang Bumbo Radio Bacolod nakakuha sang 43.03%. Samtang ang mga kasumpong Action Radio Bacolod ang pangaduha nga may 31.25%. Ang Radio Mindanao Network o kun RMN mayara sang 17.54%. Nagapangaduha ang aksyon
Pangatlo ang RMN. Samtang ang pinakabagong pasidungog amo ang pagkilala sa Bumbo Radio Bacolod bilang People's Choice Award, AM Radio of the Year sa 21st Believe Awards sa University of St. Lasal Bacolod Communications Department. No, kada magpatiyon sila sa ilang Believe Awards, ang Bumbo Radio gindiya ang consistent, no, nga ginakabig mga kabyanan, no, ginakabig ini nga among pinakapaborito nga pamatian sa mga pumuluyo. Amo nang ginatawag nga People's Choice Award. Ang awards night ang ginpatigayon Biyernes ang gabi sa Base Function Hall, Lacson Street, Barangay Bata, Bacolod City. Ang pasidungog ang ginbaton sa station manager sa Bumbo Radio Bacolod nga si Bumbo Mary Divine Grace M. Quilio. Sa iyang speech, ginpasalamatan ni Quilio ang USLS Communication Society sa dugang pagkilala nga ginhatag sa Bumbo Radio Bacolod bangod hindi na maisip ang awards nga ginbaton sa istasyon nagikan sa universidad. Congratulate man sini ang mga organizers sa pagpatigayon sa awarding apisar sa ginapangatubang nga pagpanghangkat sang COVID-19. Naibaloan niya nagpatigayon sa survey ang Mass Communications Department sa bilog ng UCLS campus agud matumod kung sino nagapanguna sa patag sang AM radio. Yari ang pagpayag sa station manager sa Bumbo Radio Bacolod. Okay, sige. So, dugay-dugay ari ng aton nga Bumbo News Center. No, para sa aton nga Bumbo Network News. Anyway, mga kabyanan, tiamo ni ang aton nga pagpasalamat, no, sa tanan naton nga mga taga-palamati sa University of St. Lasal, ilabi na gid sa Mass Communication sa Communication Department sa ginpatigayon nga 21st Believe Awards. Mga kabyanan nga liwat naman kita kabig nga People's o kun hatagan sang People's Choice Award. Pagkabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics. Bilang ng mga nasawi, kaugnay doon sa nasunog na Roro vessel dyan sa Real Quezon, umalo na ho sa 7 habang may mahigit 100 ang na-rescue ng mga otoridad at ang iba ay nadala na sa mga ospital. Yung sunog daw ay nagsimula sa engine mismo ng naturang sasakyang pandagat ayon sa Philippine Coast Guard. Ang alok naman na pamunuan ang Department of Justice tinanggap na ni Boying Remulla. F2 Logistics na nagbiyahe ng mga election materials noong halalan, nagsalita na rin sa isyu ng mga natagpuang election paraphernalia dyan sa Amadeo, Cavite. 12 website naman ang e-sabong illegal pa rin nag-o-operate ayon yan sa Philippine National Police. At ilan pang personalidad inaasahan daw ngayong araw sa nagpapatuloy na public viewing sa labi ng batikang aktres na si Susan Roses. At sa ating international news, si US President Joe Biden nagpaalala sa publiko na mag-ingat kontra monkeypox. At sa ating balitang palakasan, ang Philippine Sports Commission nagbigay pugay sa mga atleta at coaches matapos ang pang-apat na pwesto dito sa SEA Games, 31st SEA Games na isinagawa doon sa Vietnam. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye.
Patuloy nga mga kabombo na usap-usapan yung nangyari ho dyan sa Real Quezon sapagkat marami yung naapektuhan. Mahigit 100 pala yung na-rescue na ng mga otoridad kanina. So kumuha tayo ng latest information mula dyan kay Bombo Annalise Soberano. 7 individual ang kumpirmadong nasawi, 2 babae, 5 lalaki matapos masunog ang isang ro-ro vessel sa katubigan ng Real Quezon kaninang alas 5 ng umaga. Bombo Dennis, pakinggan natin ang panayam natin kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo. Sa ngayon ho, mayroon ng pitong casualties. Yes, sir. Hinahanap pa rin po tayo, 2 babae, 5 lalaki. So yung mga sir, yung mga na-rescue natin, saan na po sila ngayon? Meron hong 6 na dinala sa hospital, yung iba pa nasa kalinga ng mga kamag-anak nila at ng local government unit. Sir, sa ngayon sir, ano po ba ang initial na report na nakuha ng Philippine Coast Guard sa sanhi po ng sunog na yun, General? Hindi ho, parang nagsimula yung sunog sa engine room at inaalam pa natin at kinukonfirm pa natin kung ito'y tama at kung ano talaga yung details. Pero as of now sir, wala pa naman talagang concrete kung anong naging dahilan or may naging pananabotahe po doon sa insidente. Wala naman po. So sir, kamusta ngayon sir yung search and rescue operation? Ongoing pa rin po, meron pa rin po tayong ilang mga hinahanap. Sir, mensahe nyo naman sir sa ating mga kababayan sir nandyan sa Real Quezon sir at yung mga kamag-anak po ng mga pasaherong doon sa nasunog na barko sir. Hindi po tayo titigil na maghanap at i-account po natin ang lahat ng pasahero at ipagbibigyan na po natin sa mga pamilya. Tuloy lang po yung ating operations. Ayan nga si Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang search and rescue operation para sa iba pang mga nawawalang pasahero. Liban sa Philippine Coast Guard, tumutulong din sa search and rescue operation ang iba pang mga ro-ro vessels na nasa lugar. Nilinaw naman ni Commodore Balilo na hindi overloaded ang barko dahil ang capacity nito ay nasa 180. As of 11 a.m. update patungkol sa sitwasyon ng 134 na pasahero at crew, ang rescued ay 120. 23 dito sugatan, 3 ang critical, 7 ang nasawi at 4 ang missing. Sumatotal, 124 ang mga pasahero at 10 crew ng MV Mercraft 2 na sa ngayon ay naituna sa Baluti Island, Barangay Kawayan sa Real. As of 10 a.m. kaninang umaga, idiniklara ang fire under control. Yan ang latest. Bombo Dennis, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, tinanggap na ni Cavite Representative Jesus Crispin Boying Remolla ang alok na pamunuan ng Department of Justice o DOJ sa papasok na Administrasyong Marcos. Nauna nang pinangalanan ng kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Benhur Abalos bilang susunod na Department of the Interior Local Government Secretary at Presumptive Vice President Sara Duterte bilang susunod na kalihim naman ng Department of Education. Sinabi ng tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez ay nominado naman para sa Executive Secretary post. Naghatid na yan sa atin sa oras na 5 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag pa nating mga balita, inihayag ni Commission on Elections Commissioner George Erwin Garcia na mistulang kaso ng human error ang pagtatapon ng mga election paraphernalia sa isang bakanting lote doon ho sa lalawigan ng Cavite. Ay kay Garcia, lumalabas na nagkaroon ng pagkukulang sa panig ng tao na nagtapon nito. Ang laman ng mga boxes ay basura ng envelope na ginamit ng mga teachers at mga election returns. Nilinaw din ito na walang laman ng mga original na balota ang nasabing boxes. Ang nasabing mga kahon at iba pang paraphernalia ay kinuha ng partner na cargo forwarder ng COMELEC na F2 Logistics at dinala sa kanilang bodega sa Santa Rosa, Laguna. Hiniling din ito na magpaliwanag ang F2 Logistics. Napag-alaman na kumalat nga sa internet noong nakalipas na linggo ang isang video at larawan na rin ng disposed boxes
sa isang bakanting lote dyan pa rin sa Amadeo, Cavite. Kaugnay sinasabing balita ang F2 Logistics na nagbiyahe ng mga election materials noong halalan, nagsalita na rin sa isyo ng mga natagpuang election paraphernalia doon sa Cavite. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulev. Bombo Jane, Bombo Dennis, kumpleto raw itong Commission on Elections maging ng F2 Logistics ng mga dokumento na magpapatunay na walang mga balota, yung mga naitapon na dyan sa Amadeo, Cavite, itong naitapon ng Commission on Elections dahil ang sinasabi nga yung naturang mga balota daw ay yung ginamit, hindi ang ginamit sa halalan at hindi rin official ballots. Ayon kay Engineer Julio Tadeus Hernan, itong Director 4 ng Administrative Services Department ng COMELEC, base raw sa kanilang documentation ay posibleng naikarga ng close ban ng truck ng F2 Logistics ang mga election materials pabalik ng warehouse. Paliwanag ni Hernan, dalawa raw kasing bahagi itong kontrata ng F2 Logistics sa COMELEC, itong forward at reverse logistics. Ang forward ay ang paghahatid ng mga materials mula sa kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna patungo sa mga polling precincts. Itong reverse logistics naman ay ang pagbabalik ng mga election materials mula sa polling precincts at ito yung mga ginamit sa halalan pabalik doon sa warehouse. Base raw sa mga larawan na kanilang nakuha ay ibabalik na itong mga election materials sa kanilang bodega ng posible raw na aksidenteng maikarga ang mga election items na ginamit bilang training materials at hindi ito mga official ballots. Pero ang issue kung bakit natagpuan ito sa isang bakanteng lote doon sa Cavite ay hindi pa rin malinaw. Ang label na natagpuang balota nga at mga ballot boxes sa Amadeo sa Cavite ay mayroong label na Barangay 51 sa 1st District ng Manila at ang polling precinct ay matatagpuan sa Jose Rizal Elementary School sa Tayuman, Pinken Street sa Tondo, Manila. Samantala, ayon naman kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco, wala na dapat ikabahala ang mga botante sa naturang presinto dahil ang lahat ng mga election results ay na-transmit at nabilang din. Kaugnay niyan, narito pang paliwanag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco. Ito pong presinto na nabanggit po at yung involved dito sa issue na ito, fully transmitted po ang resulta dito. Kaya sa aking pong mga kababayan, ako po ay taga Tondo, pinanganak at lumaki po ako sa Tondo. Sa aking pong mga kababayan sa District 1, safe na safe po ang boto ninyo. Nabilang po at na-canvas ang boto ninyo at na-transmit po sa lahat ng servers. At hindi po totoo na yung balota ninyo ay kasama doon. Nabanggit niyo rin po ni Commissioner Garcia, these are excess non-accountable election documents. Meaning talaga pong may sobra yan, envelopes and other documents. Okay. Lastly, sa bilis ng kilos po ng ating election officer sa Manila, agad-agad yung pong electoral boards ay pumunta sa police stations. In fact, they willingly and voluntarily submitted themselves to the police station po, pinablatter nila yung issue. And that's how accountable our electoral boards are. Ano pa ang ginawa nila? Nag-execute po sila. Hindi pa man namin hinihingi na mag-execute sila ng affidavits nila. They already did that. That's how responsible our teachers and our electoral boards are. So ganun po nila pinaninindigan at ginagampanan ng kanilang tungkulin. Kaya assured po tayo, lalong-lalo na sa mga botante ng District 1 sa Jose Rizal Elementary School, pinangalagaan po ng COMELEC at ng electoral boards ang boto ninyo at uulitin ko po na bilang po ang boto ninyo at na-canvas po para sa halalang ito at fully transmitted. Yan nga ang tagapagsalita ng COMELEC na si Acting Spokesperson John Rex Laujanco. Sa kabila naman ng issue na yan, ay patuloy pa rin iniimbestigahan ng komisyon itong natagpuang mga election materials doon pa rin sa Amadeo sa Cavite. Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News. Okay, go ahead, Bombo Dennis. So anong pananagutan kung sakasakali dahil lumalabas na
ito'y doon sa panig ng logistic company, Bombo Gerald, nagkaroon ng lapses. Wala bang proper instruction para dito sa mga magdi-deliver na ito? Kung anong kailangan nilang gawin, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, patuloy pa rin yung isinasagawang investigasyon at yun nga yung sinasabi ni Commissioner Garcia na bakit na itapon itong mga election materials na yan at ang sinasabi lang kanina ay posibleng naikarga yan doon sa mga materials na dadalhin sana sa Santa Rosa sa Laguna, na dapat daw yung mga materials na yan ay hawak ng principal or nasa opisina ng principal dapat ng school kung saan ginanap yung halalan or yung polling precinct, at hindi pa malinaw kung ano yung pananagutan ng F2 Logistics. Pero tiniyak ng COMELEC na mayroong pananagutan ng F2 Logistics na siyang nagbiyahe palabas at papasok ng kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna itong mga election materials, yung mga VCM at iba pang mga kagamitan na ginamit noong May 9 elections, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na sa atin sa oras na 12 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hinimok ng isang election lawyer ang Korte Suprema na agad nang resolbahin ang petisyon na nakahain laban sa kandidatura ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito'y kaugnay nga ho ng pag-uumpisa na ng canvassing sa panig ng Kamara at ng Senado. Sa isang pahayag, sinabi ni immediate past President ng Philippine Bar Association na si Attorney Rico Domingo na ito ay upang mapawian niya ang agam-agam ng taong bayan kung totoo ngang kwalipikado ang isang kandidato para sa isang posisyon. Anya, ang pagbibigay kasi ng resolusyon sa naturang usapin ang siyang magpapakalma at magpapatahimik na ng tuluyan sa kaisipan ng bawat isa na tanggapin na ang katotohanan na si Marcos ang siyang susunod na upong Pangulo at mamumuno sa ating bansa. Samantala, binigyang diin ni Domingo na hindi mabubura ng maraming boto ang mga irregularidad o kaya naman ay kapintasan para sa kwalifikasyon ng isang kandidato sakaling may mapatunayan man. Dahil may tuturing na anya na ligaw o stray votes ang 31 million na ito kung sakasakali na mapagpapasyahan ng kataas-taasang hukuman na kansilahin ang kanyang kandidatura. Ngunit hindi na dapat pang maging katakataka yung sa panig ng mga botante at kinakailangan na maging malinaw lamang ito sa publiko at yung pag-aakala na kwalipikado naman ang naturang kandidato. Matatandaan mga kabombo na una na ring ipinaliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia na kung sakaling mapagbigyan ng Korte Suprema ang petisyon para sa kanselasyon ng kandidatura ng isang winning candidate ay otomatiko ang pangalawa sa mga tumakbo ang siyang ikukonsiderang panalo sa naturang halalan kahit na formal na siyang naiproklama ng mga kinauukulang tanggapan. Na-deliver na sa House of Representatives mula sa Senado ang mga ballot box na naglalaman ng mga Certificate of Canvass o COCs at election returns kaninang umaga. Ang mga ballot box ay hinatid ng 11 6x6 military truck at 2 armored personal carrier ng Armed Forces of the Philippines bago mag-alas 5 ng umaga. Ang mga truck ay naghatid ng 167 ballot boxes ng COCs at 441 boxes ng ERs. Nakipagpulong si House Sergeant at Arms Retired Police Brigadier General Rodelio Hoxon kay Senate Sergeant at Arms Retired Major General Rene Samonte bilang convoy ng mga truck ay makarating sa batasang pambansa at ang mga ballot box ay ibinaba mula sa mga truck at kailangang sumailalim pa yan sa canine inspection. Ang mga ito ay sinuri ng Canvassing Board Secretariat pagkatapos ay isinailalim naman sa X-ray inspection. Ang mga ballot box ay dinala sa isang secured holding area sa plenaryo. Sa ngayon ay nakatanggap na ang Senado ng 90.17% o 156 na COC mula sa kabuang 173 COC. Magpapatuloy ito sa pagtatanggap ng mga COC hanggang sa araw ng Martes o bukas.
Samantala, iniulat naman ng Philippine National Police na may ilan pang mga isabong sites ang nagpapatuloy pa rin sa kanilang operasyon kahit na tuluyan na itong ipinasara ng pamahalaan. Ipinahayag ni Lieutenant Michelle Sabino, ang pinuno ng PNP Anti-Cybercrime Group, na partikular na yung tanggapan ng Public Information Office na mayroong 12 website ng isabong na pwede pa raw matayaan ng ilang bettors kahit ito'y pinatitigil na. Pero ito umano ay sa paglilinaw ay illegal at may pananagutan ng sinumang may involve sa pagtataya. Nasa 10 sa mga ito ay sa ibang bansa nakabase at hindi rehistrado sa Pilipinas, habang 2 naman ay nandito sa ating bansa. Paliwanag pa niya, ang naturang mga website ay pinopromote sa pamamagitan ng Facebook page at napagalaman ng pulisya na may kaugnayan sa mga isabong operators. At ayon nga kay Sabino, para sa makapagrehistro sa mga applications na ito ng isabong ay kinakailangan munang magdeposito ng 100 piso ang bawat individual na magnanais na gumamit nito. Samantala, sa kasalukuyan ay hindi pa rin naman nakikilala ng mga otoridad ang mga administrator na nasa likod ng naturang mga website na ito dahil sa anonymity mechanism na kanilang ginagawa upang maitago ang kanilang digital fingerprints. Partikular na ang ibang offshore ang pinanggagalingan. Magugunita na noong ika-16 ng Mayo ay nasa pinasara na nga ng tuluyan ang naturang mga website batay na rin sa direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte na itigil na ang naturang operasyon. Samantala naman, ilan pang personalidad inaasahan ngayon sa nagpapatuloy na public viewing sa labi ng batikang aktres na si Susan Roses. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, eto live ulit tayo ngayon dito sa Heritage Park, dito sa Taguig City, kung saan ay nakahimlay yung mga labi ni Susan Roses, ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema. Ito yung may bahay naman ni The King o si Fernando Poe Jr., Bombo Jane. Sa mga sandaling ito ay mangilan-ngilan pa lamang yung mga fans ang nagpupunta rito para kumbaga ay makita itong si Susan Roses at magbigay ng huling respeto sa kanya. So sa ngayon ay ito dumating si Trade Secretary sa aking likuran, si Trade Secretary Ramon Lopez. So siya lamang yung actually bagong dating na kilalang personalidad at opisyal ng gobyerno, Bombo Jane. Ang sabi sa atin ay posible na mamayang hapon, mamayang gabi pa, yung buhos talaga ng mga artista, mga kasamahan sa showbiz industry ni Susan Roses ang kanilang pagpunta dito. Even yung mga ay mayangilan, nasa 10, 20 lamang, Bombo Dennis. Okay, so yung mga kamag-anak nitong si Miss Susan Roses, na mataan na ba dyan, Bombo Raymond? Sino itong nagsasaludar doon sa mga dumadating na mga bisita sa kasalukuyan? Well, ang sabi sa atin ng staff ni Senator Grace po ay parating pa lamang itong si Senator Grace po at ilang mga kamag-anak. Siguro ay napuyat sila kagabi at nagpahinga muna. So mamaya sabi nga sa atin, dahil gusto sana natin makapanayam, mamayang hapon para paparating na itong Senator Grace po para magbantay din uli dito sa burol ng kanyang nanay, Bombo Dennis. So far, yun lamang yung bagong dating kanina, si Mon Lopez, Secretary ng DTI, yung dumating. Pero the rest, ilan pa lamang yung mga supporters, fans lamang yung kanina ay nagpunta pa isa-isa dito sa bahaging ito ng Heritage Park, Bombo Dennis. Okay, sa huling punto siguro, Bombo Raymond, si Pangulong Rodrigo Duterte ba may schedule na pupunta dyan batay doon sa mga abiso sa inyo dyan sa Palasyo Malacanang, at dyan na rin kung may mga advance party, Bombo Raymond?
Ayan mga kabombo, nagkakaroon ng problema doon sa communication line. But anyway, yun ang latest status. May mga mangilan-ngilan na dumadating at pinakauli nga itong si Trade Secretary Ramon Lopez. Tuloy-tuloy pa sa mga balita, ipinahayag ko ng Department of Environment and Natural Resources na target nilang muling buksan sa publiko itong Manila Baywalk Dolomite Beach. Yan ho ay sa 3 ng Hunyo at ito ay matapos na ipagpaliban ng naturang ahensyang naunang anunsyo na itinakda para sa pagbubukas ng nasabing Dolomite Beach noong nakarang linggo. Paliwanag ni Environment Undersecretary for Policy, Planning and International Affairs, Jonas Leones, kasalukuyan pa raw na pinaplansya yung ilang mga bagay ukol dito tulad na lamang ng budget na kinakailangan para ho sa maintenance ng nasabing lugar. Kinakailangan din kasi na magsagawa ng clean-up operation malapit sa US Embassy dyan pa rin sa Maynila. Magugunita na maraming kritisismo ang natanggap ng DENR mula sa environmental groups sa bansa na tutol sa proyektong ito, ngunit itinuturing naman ito ng ahensya na bahagi ng kanilang ginagawang rehabilitasyon sa area ng Manila Bay. Iniulat naman ng Philippine National Police na may ilang isabong sites pa rin ang nagpapatuloy sa kanilang operasyon kahit na tuluyan na itong ipinasara ng pamalaan. Ipinahayag ni Lieutenant Michelle Sabino, ang pinuno ng PNP Anti-Cybercrime Group Public Information Office, na mayroon pang 12 website ng isabong na pwedeng tayaan nga ng mga bettors gamit ang pera, at may mga online o isabong na rin ang pinasara ng PNP. Samantala, Bombo Jane, Bombo Radio Philippines, sa ating mga kabombo, oras natin sa kasalukuyan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng iba pang ulat mula sa ating mga himpilan. Diyan sa Kabikulan ho ay may panayam sapagkat ang gobyerno daw dapat maghigpit upang hindi raw makapasok sa bansa yung monkeypox virus. At yan ho ay ayon sa isang eksperto. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Iminungkahi ng isang health reform advocate sa Department of Health na magpalabas ng abiso sa ilang ahensya kagaya na lamang ng OWA, Bureau of Quarantine at ilang OFW offices upang ipabatid ang banta ng monkeypox virus. Paliwanag ni Dr. Tony Liachon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kinakailangang magkaroon ng preventive measure, lalo pang karaniwang ang mga biyahero ang posibleng magdala ng naturang sakit. Ang monkeypox virus ay kabilang sa smallpox family na na-eradicate noong 1977 sa pamamagitan ng bakuna. Tinatayang nasa 5 hanggang 21 araw ang incubation period nito at kabilang sa mga sintomas ang pagkakaroon ng lagnat, skin rashes at blisters sa maaaring tumagal ng 2 hanggang 3 linggo. Ayon kay Liachon na kung ang bulutong tubig ay maaaring kumitil ng 3 sa 10 taong tinamaan nito, ang monkeypox ay maaaring makaapekto lamang sa 1 sa bawat 10 infected dahil karaniwang mild lamang ito. May ilang mga pag-aaral anya ang nagpapakita na maaaring mai-transmit ang virus mula sa mga exotic na hayop patungo sa tao, subalit nadiskubre na maaari na itong mailipat sa pamamagitan ng man having sex to man. Samantala, sinusubukan naman ngayon ng Group of 7 Nations na muling pag-aralan at i-develop ang bakuna laban sa bulutong tubig na maaari umanong makatulong sa mga pasyenteng tinamaan ng monkeypox virus. Mahalaga ayon kay Liachon na magkaroon ng availability ng bakuna bago pa man mag-escalate ang naturang sakit. Gusto natin heighten awareness para alam natin while the G7 countries are scrambling right now on how to reproduce yung smallpox vaccine. Ang bahagi ng pahayag ni Dr. Tony Liachon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio.
Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagpaalala si US President Joe Biden sa publiko na dapat mag-ingat kontra monkeypox. Nababahala si Biden na maaari itong magdulot ng consequential impact kung lalagana pa. Na-detect na ang ilang kaso ng monkeypox sa North America at Europa simula buwan ng Mayo at endemic na ito silang parte ng Africa. Napag-alaman ang unang kaso ng monkeypox sa Amerika ay naitala sa Massachusetts noong May 18. Sinabi ng mga health authorities na inimbestigahan nila ang unang pinagkikinalaang kaso ng monkeypox sa southern state sa isang taong bumiyay kamakailan sa ibang bansa. Magugulitang nakakuha ng atensyon kay Biden ang monkeypox virus. Bombo Sports News. Nagbigay pugay ngayon ang Philippine Sports Commission sa mga atleta na nakipaghamok sa larangan ng iba't ibang palakasan dun ho sa katatapos lamang na 31st Southeast Asian Games sa Vietnam. Ang Pilipinas ang defending champion sa SEA Games pero tulad ng inaasahan, ang host country na Vietnam ang humakot ng husto ng mga medalya upang tanghaling overall champion. Una nang pumwesto ang Pilipinas sa ika-4 sa ranking mula ho sa 11 mga bansa kung saan ay nakasungkit ng kabuang kabuuan ho na bilang ng medalya yung Pilipinas ay 52 yung gold medal dito mga kabombo. At ayon nga sa Philippine Sports Commission, dapat ding kilalanin at batiin ang mahalagang naging papel ng mga coaches, trainers, mga National Sports Association members at medical staff. Kaugnay nito, todo ang pasasalamat ng PSC sa mga bayaning atleta na nagbigay ng karangalan para sa ating bansa. Papakita namin muli mga kabombo yung medal tally para ho sa kabatiran ng atin hong mga taga-subaybay. Nasa unang pwesto ang Vietnam na mayroon hong 205 gintong medalya. Ang Thailand ay nasa pangalawang pwesto naman na may 72 gintong medalya. Ang Indonesia ay sumusunod, pang tatluhuyan na meron naman hong 69 na gintong medalya, habang ang Pilipinas ay 52 ang gintong medalya. Pero yung total ho natin ay 226 yung mga medalya kung isasama natin yung bronze at silver medal. Kasunod natin ang Singapore na meron hong 47 gold medals. Ang Malaysia may 39 gold medals. Ang Myanmar merong 9 at ang Cambodia ay meron din hong 9 na gintong medalya. Nagkakaiba lamang ho sila ng figure pagdating sa silver at bronze medals. Ang Laos ay meron 2 na gintong medalya. Brunei, meron naman ho silang 1 gintong medalya. Habang yung Timor-Leste ay 3 silver medals, 2 bronze medals with a total of 5. Pero wala ho silang gintong medalya batay dun sa data na inilabas ng 31st SEA Games organizer. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Okay, pabalik mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 32 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 12. Pagulan nyo nabatihan ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo naton ang mangin kaupo naton mga kabanan ang District Engineer sa DPWH Alon District sa siyudad sa Bacolod. Ibalo naton kung ano pang ano ang latest ang update sa pila ka mga proyekto sa DPWH diri siyudad sa Bacolod. Ilabi na gid sa bahin sa sining mga ginapangkayo nga mga dalanon sa Lone District sa DPWH diri sa siyudad sa Bacolod. Pila pa ka mga reports pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay,
Kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics. Lagadri sa platuntunan bumbuhanay sa to. 10 minutos na bilin kamadagat kita sa tag ng launa. Hoy dugangan ko ni ang pagpasalamat sa ato na matag palamati no bilang pagpasalamat no sa padayon ninyo nga pagsakdag sa nga kag pagpati no sa inyo padayon nga pagtuo sa Bombo Radio Bacolod. Apisar pang kadamo sa mga tentasyon sa palibot, damo nagasabutahe, damo naga pangatag sa kung ano-ano ng idira. Sa gyapo nagapabilin kamo nga nagasuporta sa Bombo Radio. Nagapabilin kamo nga nagapamati sa Bombo Radio Bacolod. Gani, no? Samtang nagapadayon sa pagpangsabutahe ang pila sa pagpangpiki. Okay, nagpanagtag sang piki nga radyo bangod fixed dial o kung nakapod ini ang radyo nga ginapanghatag sang iban nga mga AM stations. Padayon man sa gyapon nga magabaton ang Bombo Radio Bacolod sa mga radyo nga inyo i-turn over o kung isurrender diri sa istasyon. Radyo nga ginhatag sang AM station sa Bacolod nga nakapon or fixed dial. O kung nalansang si salamang ka AM station ang amon ginabaton. Kung ikaw ang nakabaton sang amo nga sahi isang radyo, dalan na diri sa Bombo Radio Bacolod kay amon inabayluhan sang bag-o sarang maliso sa AM kag FM station, may dala pang LED lights kag flashlight nga radyo. No, para sini sa ginauyatan ko subong. No, ini nga radyo, amon ni ang ibaylo namon sa radyo nga ginatag sa inyo radyo nga na kwan lang nalansang sa isa lang ka istasyon. No, AM station ha. Kag dugang pagid ba kabinan nga 1,000 pesos nga cash ang amon ihatag. Gani kadto na kamo diri sa Bombo Radio Bacolod during office hours. Okay. Kung may ara kamo sang radyo nga ma-turn over diri nga sigurado kag na pamatud-an nga halin ina sa ibang istasyon, baylo namon sang bag-o nga radyo nga kangay sining nakita nyo subong kag may ara pa nga cash nga 1,000 pesos nga mabaton.
8 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tak ng alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Sa piyak nga linya ang district engineer sang Lone District sa syudad sa Bacolod sa Department of Public Works and Highways. Si Engineer Jaime Havillana sa piyak nga linya. Engineer, upod mo subong si Bumbo Daniel mayong Udto. Bumbo Daniel kag sa tanan nga tagpalamati sa Bumbo Radio. Engineer, nagtawagin ako kay man kadamo sa mga ginaubra gyapon nga mga dalan kag may pila ka mga naga-comment nga kuno sa nagligad nga antes mag-eleksyon daw kadasig man sa obrahanay anay natapos na kuno eleksyon daw naghinay ang obrahanay. Ano ang status ng mga projects nato di sa Bacolod, Engineer? Actually, Bobo Daniel, nag-under-curing subong ang mga simento ang gin-pave sang kontraktor, ginahulat pa na magtiga before sila magtandog sa piyak na lane. Okay. So, amo na ang rason ko nga ang makita natong subong daw wala sang movement kahit hindi man nila pwede tandugon siguro ang piyak na lane kung hindi pa pwede magamit ang nasiminto na nga wala pa ma-cure. Sakto na Bumbo Daniel, sakto. So ang ano pa nga mga dalan diri engineer ang talapuson pa nga proyekto? Actually ang sa shopping area siyempre amo na sa dami apat ka dalan, apat ka project nga ongoing subong. So ang diri naman niya sa along sa National Road sa may flyover dira nayon bala sa may Barangay Bata sa Banga Pepsi bag-o ta lang na tapos dira ang repair sang flyover. Okay. So pero hindi ta pa na sa ma-open sa traffic kay ma-curing man ta sang 14 days or 2 ka semana. Kag pwede ta na dayon ma-open ang 2 ka lane sa babaw sang flyover. Subong isa lang ka lane ana yung gina-open ta. Magluwa sila diri sa nagligad tong gina-interview tamang ka sa may atubang sang daan nga airport. Kumusta na to sir na kumpleto na to natapos na gid man tong gin-repair nga highway? Ang dira sa tubang sang old airport sige pa subong ang pag-repair, pag-reblock sang daan dira ang pavement na may diferensya. So kung once nga naurot na siya repair, amo na pag overlating para nga hindi bala siya utay-utay nga pag-ubra. So amo na ang kung matapos na pwede na dayon maka-overlay sang bilog nga dalan. Mga ano pa kalawig sir ang o kung ano pa pila pa kamangkaspan ang aton dira nga kinahanglan i-repair? Siyempre ang ining pila ka mga kahapsa kakwaligi man tuod ka atrasado kung utay-utayon ang pag-aspalto no may nang isa kagi kasi isang kanan kay gabi nga pag-ubra sang aspalto daw lawig man na siguro nga dalan ang mabubuan mo hindi ba sir? Bombo Daniel, dira na yun sa old airport. So, dali ta na lang matapos dira ang reblocking, ang repair sa may mga diferensya nga pavement before kita mag-overlay. So, more or less, mga 1 week guro or 2 weeks, pwede na kita maka-overlay bilog sang aton dalan after nga matapos ta na repair. Bali, ano ka dasi ganin ni sir mag-asphalt overlay? Kundi daw usually daw gabi na nila ginaobra mo. Sa bilog ka gabi, may pilaman ka kilometro maobra nila sir? Ano pala ba ang obra sa isa kagabi? Gabi? Oo. Ang mabusan? Oo. Hindi ang overlay. Overlay, abi, sa isa kagabi.
Mga pila man ka metro or makalabot man ng 1 ka kilometro sa isa lang nga gabi? Gusto rin nag-deliver sa ng 20 ka tatlo. Ito naman sa stress mo ng 21. So maurotan na kuan basyada ang kuan ang mga repair. Saan uta siya pwede ma-overlay? Ito ka next week. Sa semana ma-curing na siya. So pila ka adlaw ang atong target nga maurot ta siya overlay at the estimate. To be safe, siguro sa another 1 week. 1 week lang ang overlay. So Bobo Daniel, makabasyada ini nga semana. After 1 week, pwede na taka-overlay. Okay. And ang overlay, mga another 1 week, matapos ta na overlay. Okay, do kadasig ba na kay sakon nga pag-obserbar sa isa lang gani kagabi mo na nakapamangkot ko kay sakon pag-obserbar, isa lang kagabi nga asphalt overlaying daw kalawig na balas ang mahuman no sa mga nagaobra. So kadasig balas nga asphalt overlaying. Kay pagkaaga tig-an na gani pwede na din maagyan sa nga salakyan. Diri sa kwan sa downtown area nga sa diin na-categorize nga national highway, wala sang plano pa sa subong i-asphalt overlay, sir? Ang sa dinayon nga section, Bobo Daniel. Halimbawa, kundi ang kalabanan kasami nga mga may asphalt overlay ini mga national highway nga daw outside na sang pagpagwa na sa Bacolod. Pero ining sa mga halimbawa sa gina-repair karon, halimbawa ining BS Aquino Drive, kundi ginasiminto na ini siya. No why ni sang plano pasubong nga i-asphalt overlay? Okay. So inang ginaobra ta subong sa shopping area sa BS Aquino Drive. Wala pa kita sang plano, wala pa ta sang program dira nga mag-overlay. Kay usually kung bag-o lang na simento ang dalan, wala ta na dayon gina-overlay. More or less mga gahulat kita sang within 5 years, no? After 5 years amo na pag-overlay ta para part ng preventive maintenance. Okay, oo. Pero ang problema karon masig bala dumiara iya pila ka mga nakita ko nga wala pa gani mag 3 years na nagaguba na din ang simento. Hindi bala sir nga ang purpose gani gina-overlay siya kay mas nagadugay ang pagtiner sang dalan, hindi siya dasig maguba kung na asphalt overlay siya, sir. Eksakto na sa Bobo Daniel. So amo na ang purpose ng asphalt overlay, part sang preventive maintenance. But siningon, imbis nga mag-repair kita sa ulihi, gina-maintain ta na daan para ma-prevent ang mga defects kag kung in kaso nga inang especially kung inang area abi daw permiga agida ang mga overloaded nga mga salakyan. So part ina siya sa aton nga programa sa preventive maintenance. Amo gani. So sa imong base sa imong experience, sir, ang aton nga mga simentado nga dalan, mga ano man kalawig ang iya sini nga lifespan. Halimbawa karon sini nga tuig abi ginubra, mga pinapakatuig kag kun hindi abi ma-asphalt overlay, mga ano pa kalawig kag magkarak-karak ini siya kag magbuho-buho. Actually, every year gina-inventory ta na ang mga dalan ta. Ginatanaw ta kung may mga crack siya, kung may mga deficiencies or so kung bagay siya i-repair or i-reconstruct or rehab. So every year nag-submit kita na sang inventory. Okay. Kay parang ma-schedule ka na siya ang overlay after 5 years. Okay. Oo. May mga issue nga nagaguluwa nga sa pila ka mga projects kuno ilabi na gid sa dalan, kung kaisa may ara sang mga kontraktor nga daw hindi kuno standard ang mixklada sang simento, bato kag balas. That's why nga pila pa lang katuig ang nakaligad
mga isa pa lang gani kuno ka tuig or duha ka tuig do nagaguluan na ang mga bato-bato blasang nga simento. May mga measures kita nga ginihimo para mapasiguro sir nga insakto gid ang timplada sa mga contractor. I mean may ara pa man kita sang ginapatigayon ng mga sampling sang kada mixklada sang contractor sir. Yes, Bobo Daniel. Actually, sa amon opisina, may ara kami isang ginatawag na quality assurance section. Or sang una mo ni silang materials testing and quality control. So, sa kada project, while abot na may project engineer tadang na-assign, may resident engineer kita, may ara kita ginatawag nga materials engineer. Kag may mga nag-assist man nga materials technician. So, ang una gid nga ginatanaw ang pag-misklada sang simento sa mga batching plant. Ngay gina-check yarta ang concrete mixtures, ang number of bags of cement kag ginagamit. Kag while abot ang diri sa construction site ginatan-aw taman ang pagbasyada kung eksakto ang mixklada. Kaya kung kisa, kung hindi mo mababantayan, isa nagabasa ang islada. So, masubrahan sang tubig, no? So, amo na siya nga kisa nag-cause bala sang pag-scaling sang dalan kung ang water cement ratio tamaan kataas. So, in kaso ginman nga may mga diferensya, ato na siya ginapaliwat sa kontraktor para sa iya nga expense, hindi Bobo Daniel. Pero may pamagi sir nga may pamaagi pa yan nga once nga natapos na abi ang pagasiminto sandalan tapos do nagasuspitso kita nga tahaw abi ang mixklada nila, may pamaagi pa yan nga matestingan naton, malantaw naton ang tigaan nga simento kung matuod gid man nga inisya ang mixklada substandard sir. Actually Bobo Daniel, may ara man ta ginatawag nga inang 1 year nga defects reliability period, no? So kung may mag-occur dira nga mga diferensya, obligado gid ang kontraktor nga magpaliwat. So isa pa may aran man tabi po kung mag-accept ka sang project, ginakuringan ta na siya, ginabuan tang dalan, pag ginatanaw ta kung ano na siya kadamol. Kag during sa construction phase, may mga may mga sample kita sang concrete nga ginakuha sa ilang mixklada, kag ginatestingan ta na sa laboratory kung nakapasar siya o wala. Okay ho. So far engineer, diri sa mga proyekto sa siyudad sa Bacolod under sa DPWH, so far wala pa man kamo sa may nasiplatan or may natukiban nga mga contractor nga daw hindi insakto gid ang mixklada sa ilang nga simento or makasiling kitabla nga may mga substandard sila nga ginaobra sir? Sa Subong, way pa kami sang may nakita, especially sa mga bag-o nga projects, no? So ang mga daan nga projects, in case may mga diferensya, ginapaliwatan na sa contractor. So far sa Subong, ang isa lang din sa mga may mga pending pa nga mga pagkaayos sa mga dalan ini sa shopping area, may pila na ka mga lanes nga na semento na. Ang may arap pa sang simentohon. Ilabi na gidra sa may Lupisay na street, no? Daw lawig pa dirang ulubrahon. May target date kita sa nadiri kung saan umahuman, I mean base sa kontrata sa kontraktor, saan ugi dapat mahuman ini sir? Actually, ang kontra, ang target date dira sa inyong mga dalag ko nga projects ta sa shopping is December pa, 2022. Pero kung mapadastig sa kontraktor, pag ugyunan kita sang maayo nga panahon,
basi nga hindi man na madabutan gid sa December. Okay, so hindi pa kita gali iya makakomentar sina diri nga makasili nga do kay hinay ilang nga trabaho kay tungod nga December pa manggali ang December pa manggali at tubtob December pa manggali ang kontrata nga dapat nila matapos ini. Anyway, sa sining tuig 2022 kag may kambyong administrasyon kag may panibag-o naman kita giniliher ang mga opisyales kag subong man diri sa Bacolod ang aton congressman amo lamang gyapon ang aton nga city mayor Laina. Ano ang gina-expectan naton sir sa bahin sa mga infrastructure project nga palabuton diri sa syudad? Bombo Daniel, so kami sa DPWH ang amo naman nga ginahimo nag-coordinate gid kita sa aton local government kag sa mga national government officials para sa implementation sang aton nga project sa subong nga tuig. Okay. Kag sa manug-abot nga tuig amo na gina-coordinate man ta sa ila. So pero ang sa subong nga tuig tapos kuha naman mo ning budgeted na kag na tanan ang naka-lay down na ang tanan nga mga proyekto magluwas tigil lamang siguro next year kung may ara pa sa mga ulobrahon. Pero so far diri sa Bacolod daw wala na gid man sa mga major repair nga matabo siguro sa next year. Considering daw na human na gid man naton na tanan sir? Actually, damo pa kita sang ulobrahon no sa mga dalan kay hindi ta man na siya mahuman lang sa isa ka tuig. So amo nang every year gina-program ta lang na siya. Especially ang sa aton man nga mga flood control projects no. Kay katungod nga kalaba man sa suba, hindi ta lang man na siya mahuman man sa isa lang ka tuig. Okay, sige. So lastly sir, ang imo na lang ang mensahe para sa aton nga mga kuturan di sa syudad sa Bacolod, labi na gid sa mga mahilig magamit sa Facebook nga mag-komentar nga parte sa trabaho sa DPWH kuno mahinay nga daw dasig lang kuno kun timpo eleksyon pagkatapos eleksyon daw kuno kuno nag-untol na kuno ang trabaho. Ano ang imong mensahe diri sir? Una gid sa tanan, gusto ko gin magpangayo sang pasensya sang aton mga pumuluyo, especially ang aton mga commuters nga upod sa pag-ubra pag-improve sa aton mga dalan kag sa mga drainage, may inconvenience kita nga ma-experience no. So kami nagabatyag man na kay iti taga Bacolod man kami. So ini ang himuon ta lang padasigon ta para nga mapa-minimize ta ang inconvenience. Kung may ara ang aton mga pumuluyo makita nga kakulangan sa amon opisina sa kontraktor kung ano daw pwede ta ma-improve, especially sa road safety, feel free nga pabaloon lang kami sa opisina o tawagan kami kay para nga ma-aksyonan dayon namon. Sige. Engineer Jaime Avillana sir, madaming salamat sa imong oras kag mayong udto sa liwat. Mayong ugto mo Daniel, salamat. Si Engineer Jaime Avillana, no, the district engineer sa DPWH diri sa Lone District sa siyudad sa Bacolod. Kaya sa December pa man nagali ang kuan ang kontrata nga dapat matapos. Di wala pa man December, May pa man ang subong. Medyo untat anay ang trabaho kaya hindi man pwede nga bungkalon kung itong piyak nga lane sang dalan kung hindi pa nagtiga ang nabusan ng siminto kaya hindi pa pwede magamit kaya kung pilito nato na nga gamiton nga samtang wala pa ma-cure, hindi pa cured no ang siminto basi mga damage na sa palabuton. Okay, maigin man na nga makaulo istoryata from time to time ma-update kita gikan mismo sa district engineer sang DPWH para may baluan naton ang pila ka mga ongoing projects kaya kung ano ang nagakatabo sina diri. Sige, 12 minutos ang nakaligan sa tagnang ilauna. Diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Magabalik kita banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon. Pabalik mga kibanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 19 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. May nagpadala ni isang reklamo, nagpadangat sa iyang concern sa Bumbu Radio. May kang tanan sa tuman kadamo nga langaw nga nakalabot sila nga puluyan kag silang komunidad. Di masiling kita ti langaw man lang na. Langaw man lang na tuod pero kay ini mga langaw kuno halin si sa poultry farm dira sa siyudad Sambago. Atensyon, Bago City Government. No, may pila na ka mga area nga may sa outside na sang outside na sa vicinity sa city proper sa nga Bago City. May pila ka mga poultry farm nga daw gapawala lang matag iya. Dapat kung may ara kita sa nga poultry farm, no? Kung may ara kita sa nga poultry farm, dapat maging responsable kita nga tag iya nga hindi man kita makahalit sa mga tao sa palibot. Kay balo kita nga palangabuyan yung man ini kag kailwayan taman ini kay kita may kailwayan man kung ano ang gusto naton nga obrahon nga negosyohon pero sigurohon taman nga ang negosyo naton hindi makahalit sa iban nga mga katawhan sa palibot. Ti may ang poultry may chimpo gina tigal harvest bala na mo nga kadamo gina sang langaw. Hindi lamang kaisa na yakabes nga ginpadangat sa aton diri ang concern kadamo sa mga nagliligad pa nga mga tinuig nagapalabot man sa aton diri concern ang pilaman ka mga pumulo sa pila ka mga area nga may mga poultry farm nga perti kadamo sang langaw. Ti ano ang mahimo naton sini? No, kay kun aton sumasumahon makatalagam ning langaw iya nga magdala sang balatian sa aton. Basi sobra pa niya sa coronavirus. Kung pabayan ta lang. May nagpadangat ni isang reklamo, kaga may report si Bombo Gracelyn Lubaton. Sa Piyakalinya, Bombo Grace, please come in. Bombo Dan, ang aton nga complainant, hindi ni siya taga syudad sang Bago. Kundi taga La Carlota City ini siya. So bali, do boundary para Bombo Dan, suba lang ni ang pagitan sang duwa ka mga barangay nasakop sang duwa ka mga kasyudaran, no? Dabi sa Bago City ka sa La Carlota City. So ang namtangan sang poultry nga ini Bamodan, ara na yon sa Barangay Alianza, syudad sang Bago. Samtang ining tagreklamo, taga Barangay Ayungon na siya, sakop naman niya sang syudad sang La Carlota. Uy, kalayo so, na ganin iya? Nagkalabot pa itong langaw? Kalabot kay ang distansya sini atong nga estimate 1.5 kilometer man lang Bamodan. Okay. Kung sa bagay, hindi man malayo sa langaw kay ang langaw ay man niya nagagis na dalan. Yes, Bamodan. Ga-shortcut pa lang ni Silaya pag Silaya nga ang distansya halin sa poultry pakatutos sa kalugar, 1 ka kilometro as isa ginaya kilometro kay straight na nila nga luparon, hindi man sa magusoy sa dalan nga galiko-liko.
Yes, mamudan. Sakto agad, no? Mamudan na pamatud-an ta na nga ang ini nga complainant, no? Matud-an ta ang poultry, magiging na rason sang pagkadamo da sa langaw sa ilang area. Ito mo nakipag-angot man ako, no, sa Bago City government pala. No? According sa kay Mayor Nicolas Yulo, may ara sa mga complainant dakadamo na kag isa lang ka poultry nga tudlo nila dira sa Barangay Alianza kag ginapanaiyahan ni Sir Lindon Makasa. Kamudan. So kamudan, ang concern ni Amy tungod nga langaw malang siya mambal kadabi nga tungod lang sa langaw o mareklamo gid sa aton di. So hindi kay tungod nga kamudan ining atong pagreklamo isa ka seaman. Actually, bago lang siya puli kay Wabudan, ang nasalubong siya langaw pa. No? So, ang poultry dira, ang ila sila nga hambal, kaya ginareklamo na guys. Tugan, almost 2. Kung ang langaw, balik-balik na sa mga kabalayan sa Barangay Ayungon. Isa yung nagreklamo, Wabudan, nga ginabisita ka mga langaw dira adlaw-adlaw. Ang ila sila nga, yes. Tos, grabe giman, bisan ako siguro mareklamo giman sinimo sa tuman kadamo nga langaw. Makita ko lang subong sa video nga pagwa sa aton nga Facebook Live. Nga blang mga langaw to sa duta to nga nagakinamang kag nagalupad-lupad. Do palang ligbos balahibo ko Bumbo Grace. Yes, mangyam-ed ka, Bumbuda. So, sa mga tagapanyaga, nabalang ginalantaw talang gani sa video, hindi pa yung aktual, nagpalang ligbos ng balahibo ta. Oo. At if kung magkadto pagita to, makita ta pagino sa aktong ining mga langaw nga nagadayan-dayan, nagasaot-saot sa kanginan, kasadutaan da, sa mga pagkaon pagid sa inyo lang isa, kumbudan. So, ang ila sini ko tikang, no, mabasa pag-iya, sang barangay captain manda bumudan, nga kundi namtang ang poultry, nga tapuso na lang ni ko, no, ang ila ba lang nga pag-harvest, then i-close na. I-close na no ang ilang nga poultry Bamudan. Okay. Bamudan ang ining poultry nga ini isang ligad may tupad pa ni siya nga poultry. Pero ging close ato kay wala sang business permit. So may nabilin nga poultry kag ang palaparon sa ni more or less 3 ka hektarya. No kag madamo ini isang mga manok lang gid tanan. So ang mga nag-start dira sa barangay, amo nang mga mostly complainant, no, against sa sining tag-iya sang poultry nga si Sir Lindon Makasa. Samtang ini nang reklamo itungod nga ang langaw, di man magtinir dira sa amula nga barangay, nagkadto na sa piyak nga barangay nga sakop sa isa ka syudad nga Lacarlota, Bibawadan. Nagreklamo actually Bawadan ining tagreklamo, no, makaon siya, mainom kape. Ang langaw na tulon niya. Nag-intraman. Oo. Isa ka bilog mo dahil. Inaya natutod na pagbuta mo si mo nga mag, kung inom ka kape, pagbuta mo si mo nga mag, nagkuhan ka lang, nagpamiso ka lang, pagtanaw mo sa baba sa imo nga mag, nagatinungtong mga langaw, timayo bla na. Di da bumudan. Kag isa pa siguro ang kape nga gininom niya, wala sang mate bala, kung wala sang gatas, nga na-impon, so puro kape, hindi makita ang langaw. Kaya muna natulon niya bumudan. Isa kabilog, wala man nasakit niya kung iya nga siyan. Yes? Ginambal niya nga muna? Yes, bumudan? Amo nang hambal niya si mo? Nakatulon gid siya? Oo, nakatulong gid siya bumudan. Yung sulit ko pagay pamangkot. Ang bayan, nakatilaw gid kuya amo nagagugtas. Pero ting abilidad mo. Bumudan. Hindi na sa gusto nga maglala pagid kay may mga kabataan man may bata niya siya daan bumudan. Pasensya na sa aton matag palamati, may mo nga may ibang daya nga daw na nayakan, pero ti amo na ang istorya diri mo. Bumbo Grace? Oo. Pero muna, pamadan, misan gani ang iya nga kwarto, nung aton nga tagreklamo, ginsulyuhan niya na ni, kay siyempre matulog ka bumbudan, samok ang langaw, hindi ka nakatulog. Butang muskutiro
Mga muskitero ka pa, tapos pagkabuhasin muson mo, tapos may mga langaw kita lalapit. Pero hindi niya mong solusyon, imagine kita yung ati, may langaw butang muskutiro. Dapat ang magatag solusyon sila dira, ang tagiya sa poultry. Yes, no, kaya hindi man lang yan sa oras sa pagtulog mo manabat ang langaw mo. Dan kundi sa tanan nga tion. So kagina, Ang poultry, abing butangan muskutiro sa palibot, parang hindi makalusot ang langaw. pero ka dako man ang ano sa aton mo dan, panabad. No, ang Hindi, hagina, ako naggasto ka nagidlang sa poultry farm mo, nagbutang ka na sa mga balay-balay, dako maganing gasto mo, dati gastuhan nagidlang, para nga Yan, way man. reklamo sa mga pumuloy, butangan sang net, or muskutiruhan adrang bilong area, para nga wala sang langaw nga makasulod na sa poultry, o kung makagwa man. ang lae lang mo, dan kung mabuslutan pag na ang muskitero mo, ano na lang na. Ang pagreklamo ba mo dan, kagina, nang spray siya, no, para madula ang mga langaw. So wala ka kabalusubong kasi nagbalik naman. Ti ang mag-spray kayang langaw malagyo malang na pagka dugay-dugay balik naman na pareho sa lamok mag-fogging ka malagyo malang ng lamok pagka dugay-dugay balik naman. Mayo pa na sila kay pamadan kay kabalik pa no. So wala mo badan. Ang iba nga nagabi wala ginagabalik. Oo, wala nakabalik. Ang iban kay mo dahil gagamit na bala sang ginatawag bala nga ang yellow na bala nga dupilit na siya. Fly trap. Matapik na ng langaw. Pero kay kung magpuno naman ng yellow na, magastuhan ka naman. No? Kula na iprito mo. Wala sa gida. Pati tagpila ka na ang panid siya ng fly trap ngayon na? Yes. No? Ang pinaka the best na solution mamadan, mapangitaan na pamaagi sa tagiyala sa poultry nga hindi bala no magdamo lang lang kay hambalin ako no almost o kung manog tapos ang bulan 2 months abi bobodan ipasirado na nila sila pa ang almost 2 months na dugay-dugay wala pa Japon sa man kasamok na gid no pag travel man sa aton makuturan. Abong Grace? So bobodan pamatian ta ang pahayag sang pagreklamo no sa against ning poultry nga madamo dira sang langaw nga nagahunong sa ilang kabalayan. Actually, ang ilan nga langaw, almost 2 months na ni mudugay na ni kayo. Pero ga-report sila, ga-info sila sa tao. Nga tapuson kung nila nakwaot na ng manok, i-pull out nila, ay masara sila. Kasi almost 2 months nga pull out anay, doon kasubra naman ang guro nga 2 kabulan nga pull out anay si manok, milyon ang manok nila rada. So, di ini sa sir na poultry? Sa may alyansa na yun. Hindi na siya sakop na syudad? Syudad na siya sing bago. Mahirap na purok mahirap. Sa bago, pero diin ka mo sir na yun? Ari kami sa may barangay ayungon, yan bali ang agwat na lang dire, subanan ko. Pero mga siguro kung ang pakan ako iniris sa gid no, na points ang barangay ayungon going dito. Hindi sa dalan kung straight lang gijabi ang point to point sang area pag dire sang barangay ayungon mga almost siguro mga almost 1 kilometer or less wala ko kabalo sina dumuamo sina guro. Pero makambal kita nga boundary na siya sa La Carlota, Bago City? Ang suba. Okay. So lapit lang gid kaya. Labot ginaya. Kaya di ko nisipon. Tiyang lang. Yung nga niya kanmig niya kayo maglupad mo. Biskan din niya. Basta once niya maglakta na sila. Dapat ikabalo ko naman niya langaw. Within 1 day niya, milyon niya ang ginabutos na. Almost 2 months ginaya. Kaya mo itong ginambal Manila. Mo na ganyan. Follow up man kami. Gapamangkot pa kami. Kaya may mga kaparimpiyan. Mga dito. So dito lapit dito sa ila. Nga poultry. Tapos ang may casting. Explicar man to kuno. Nga ipasara nila. Tapuson ng pull out. Tatanaman no. Puti ang pamangkot na almost 2 months, naman og 2 months, nagrabe nga pulaw tanay nila si Mano, kabalo sila nga perwisyon tao. Sila nga poultry, sir, dugay na nada ko, no? Actually, duwa na ka poultry, ang isa, ging close na dira, kay daw, why ma-issuean sing business permit lang mo, kay daw, why na to kapasa, kay isa pa mo man ang problema previously, tungkol na sing langaw. Dapat duwa sila, hindi pwede nga, duwa sila, nga lapitan na ilang. Ano kadako ang poultry, sir? Mga 3 hectares kuno na miss. Puro sa manok? Puro ginaya manok ka 3 hectares. Sa sang una,
may mga reklamo man against sa ila. Oo, damo ginagareklamo na sila. Kaya biskan na taga dito, nagreklamo. Yung katuwa na gani sing last week. Actually, may complain na mo. Ay damo na nag-complain ng mga tao. Dira. Di ang ilang route, ang ilang reason, kaya tapuson lang ko na pull out. Ang tanan nga manok, kay masira sila. Buti almost 2 months na nga siya ang amban nila na siya sa sumungay po ng langaw diya sa amon. Dagsa na nga dagsa. Si magkalaigok bataan man, pati man kami eh. Oo. Patapuso na ang 2 months, masira sila, as in totally nga sira, wala na tayong, operation dira. Ang ila reasons ko, no, pull out ang tanan nga manok, tapos maklose sila. Amo na isara nila ko, no. Tapos hindi na magbutang manok da. Amo na ang pamangkot da, kay Waynay Apio, ang ila na ginambang, hindi na mabutang manok, kay ang isa ganit diri nga tupad nila nga manukan man, nagsira na. Kasi because nga hindi pwede magtuparay ang duha ka poultry. Oo. Kaya magbuha naman subong, gahuring naman sila, nga kung once nga magsira na yung isa ka poultry, ang isa ka poultry nga sira nga na naman yun. Pangbukas naman diwat, the same procedure gapon na magbuha. Pero ito gapon sa ako. Ano nga yung tikang sang poultry? Anong may tikang na ang barangay? Katamo mo yung reklamo? Oo, damo nagreklamo sa drang barangay sa ila. Kaya mo man ang ambas yung barangay captain nga i-actionan ko na nila, patapusong ko nila, kaya masarada na mo man ang ambas nila, patapusong ang pull out sing manok, tapos maklose sila. Inyo, sa anong mga effect sa inyo sa nakikatamo sa langaw, dira? Iya mo na ito, issue kayo, tiga kao, yung langgit, isa, na silanaan mo, gano'n ka lang kape, kibos ka, may kape mo, ginahugong ka na, puro na yung langaw, unod sing kape mo. Aha. Wala pa man ang labot sa punto, sir, nga nainom mo siya? Pinakainom magiging kuya, katilaw ikugog, tapos huga kape ko madaan. Katilaw ang langaw? Siyo eh. Ahay. Sunod mo kay kape mo, sige inong kakape, tinsaro mo kay kape mo, hindi mo na mambal nga ang kape mo, tumundi ka makatuwa sa kamot mo. Oo, wala nga sakit mo chan, sir. Ate, anad mong guro, itisam ng kabilog, pero tarong damo guro, balda siya tayo. Oo. Iyan mo na ganyan, nankuti yung mga kabataan, mo na yun, nankuti mo. Mga kabataan na sinyo balay? Oo, isa kabilog bata ko mala. Kaya mo na nabla, kasi isang gabi gani ang kwarto ko gani, ginsilyo na gani, siyempre hindi mo malikawan, matulog. Kasi pang spray kasi na mo damo lang ako sa lodi. Damo man da ka mo tupad balay, sir? Kaya mga tupad balay, kaya mo man ang concern nila, si damo man. Mamaya matani nga matagaan nila pensyon na kasi siyempre ang tao, maperwisyo, ila negosyo to, pero ang tao perwisyo, muna masakit na da. Tapos sila kwarta, pero kung magkala masakit sa mga tao, uy, may sila may atay may 5 dra. Ito na nablatani, uy, man tanay sila tanay kung hindi man magperwisyo, uy, di ka na iya question sa ilang business. Pero galing, kaya ang problema ginadara, ginaperwisyo mo kang kabilugan sin tao, hindi ka isa ka tao, kundi halos pila ka barangay ang ginaperwisyo mo, tiyang hangin, Andre pagkapakanto sa amon, tiyang langaw mo, food ginaya. Bumbo Grace? Yes, Bumudan. Yung lain lang ni, kung ang langaw, mag-outik pala mo nga, I wanna fly with you till the end of time. Grabe ba? Do English to ako. Anyway, ang tag-iya ko no nag-approbisa naman nga isira ini by in a span of 2 months. Basta tapuso lang man to dila harvest ang manok dira kag permanently close i-permanent ang pag-close ang nasamit yang poultry. Posible nga ba mo no nga tapuso na lang bala ang harvest nga tempo pag pag-close pero kay amon subong struggle danay kay wala pa man siguro natapos so doon tani pa mo pero sang sano to kay nagambal nga 2 months lang so bumadan ang tag-iya man no? Hindi sang sano niya ginambal to sa nagligad bumadan sa nagligad ng bulan ti way pa magtapos ang 2 months sa silinya wala pa bumadan sige so follow upon tala na buwas no para nga maging balansi ang presentasyon naton kung matingwaan mo nga makontak ang tagiyang sino ganito? Si Sir Lindon Macasa. Si Mr. Macasa. Kag ang city government, ang commitment ni Mayor Nick Yulo, parang makakuha naton, mataga naton, abisang kuan man isang nagakigo nga pagsabat, kag aktuhan man naton ang ining concerns ang pila naton kamakuturan, hindi lamang sa diri sa area na sa may Lakaluta kundi sa bilog nga mga kabarangayan nga napiktuhan sa sininga poultry.
Magkaiba mo dan, no? Kung poultry, may alangaw, especially harvest. Pero kung amo nakadugay, iperwisyo naman sa mga kauturan. Okay. Pamadan, para sa pangalagad sa Bombohanay sa Udto, ini si Bombo Grace in Batudaga Report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Grace Lynn Lubaton. Follow up po natin nila sa buwas, no, para makakuha kita sa nga commitment sa tag-iya kung bala isira niya ina siya permanently or kung hindi igin man pag-iisira kag padayunon ang pag-operate sina. Ano nga mga measures ang himuon para nga mapunggan ang paglaptas ang mga langaw nga nagakwa na daw hindi na maayo sa mga pumuluyo nga aral na sa palibot sa nasabit yang area. 37 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. This time mga kabanan, hingagawon natin man ining report ni Bombo Dennis Robica. Ano ang panabuton sa provincial capital? Kay may proposal ini nga isaylo dito sa isa ka area sa Talisay City. Kay ang present area sa aton kapitulyo o munang dra sa ang kapitol na Subong. Ari ni siya sa siyudad sa Bacolod, ti ang probinsya outside the gimna sa Bacolod, kaya Bacolod City na niya mo, hindi na niya konektado sa probinsya. Ang provincial capital nga sa present nga location daw masyado na kuno ka gutok. Considering nga aran sa palibot may malls na kag iban nga mga opisina kag hindi man masyado kalapad ang parking area. Ti daw nagagamay na nagkuan niya sa Subong daw hindi na abi practical nga magapabilin ra. That's why gin-propose nga dito isaylo sa may Talisay City. Pero anong problema nga daw nag-slim ang tsansa nga ma-transfer dito? Daw nagka-problema kuno sa bahin sa nga kontraktor. Kuha na to ng report sa piyak niya Bombo Dennis Rubica. Please come in. Mo Daniel, ining matugay ng plano karon sa probinsya nga saylohon sa area sang sunod sa Talisay ning aton nga provincial capital building, no? Ang aton provincial administration center bla. Bombo Daniel na tisaring aton dayang old capital building ati icon niya sa Negros. Pumunta ko duman sa aton matagpulati during sa administration ni the late Governor Alfredo Marañon again propose ini nga sa ilohon aton sining PEC ning old naton bladaan naton dra nga ako nang daan nato na provincial administration center gubuon ina no kay may isa na ka private company nga nag-arkila no silang aduta for 50 years kag patulo tindugan na sa mixed use nga building hotel kag commercial establishments dalom. Then ang original plano nga sa likod sinang old provincial administration center da man ibutang na tukuron ang mangin bag-o nga provincial administration center with the budget of almost 1 billion pesos. Okay. Como Daniel, no? Kaya mo na sa during to sa administrasyon ni former governor, the late Governor Marañon, no? Galing kay daw wala gito mapurso na bala din nagabot ang next administration ni Governor Eugenio Bong Lacson. Kag sa dalom sa administrasyon ni Governor Lacson, in plano ini nga instead dira patitugon sa likod kay medyo daw gamay abing space dira, no? Dito sa ilohon sa propiedad man sa probinsya. Dito iya sa may siyudad sa Talisay, especially dito iya sa may barangay Matabang, no? Siyudad sa Talisay. Bombo Daniel, nito sa Bongo nag second term na si Governor Eugenio Lacson, almost on 3 years na nga until now ay pa ni mapurso ang plano. Kay problema sa diri Bombo Daniel kay ang contractor kay nakuha na nimo na hitso na ning kontrata in between sa provincial government kag sa ning Dynamic Builders. Amo ni siya ang maarkila sina dira sa duta for 50 years sa provincial government ipatindog na sa building. O galing then sila man abi ma-construct sang patindogon nga bago nga provincial administration center sa likod mismo sina asang nasambit nga
building mo dapat nilagod sining private company. O galing, ti balanta bumudan do nabtan sa pandemya, kaya posible garoti nabtan sa financial crisis ining nasambit nga via kompanya nga until now wala mapurso. So amo ning plano nga sailhon dito sa may Talisay. O galing kay ti isa sa mga requirements sa national government nga kung may kaangay sini nga mga plano dapat may-ari ini siyang panugot sa isa ka concerned national government agency. So na purso na to nakuhaan na sila sing opinion. Ang isa to sa opinion bumudan nga dapat may rebidding nga matabo, no? Rebidding sa project at isailong mo ang site sang project mo, Bombo Daniel. O galing sa sining question sang rebidding, ang ining natungdan nga company ni Dynamic Builders wala pagyapon makasabat sa probinsya kung amenable sila sa ginatawag nga rebidding. Bombo Daniel, no, kay priority sa legalidad dapat ang ahensya or ang contractor amo gini siya ang gaan mo priority kung may rebidding. Di kay why pa nakasabat kung gusto sa rebidding or hindi. Amo ni ang problema dre. So until now, why pagyapon nakabaton sang sabat ang probinsya. Pero tulos sa kay Governor Lacson nga 3 years nang nagligad kung ang budget bumbodan almost 1 billion sa 3 years. Guro binang saka sang presyo sang construction material. Base hindi na nikigo ang almost 1 billion nga budget sa sining pagatukuron nga bago abing Provincial Administration Center presidente ko dito sa Iloon sa area sang Talisay, no? So sunod kay Governor Lacson ginaulat niya probably until the end of this month, no? Bulan sang Mayo makapagawa na sang sabat ang contractor. Kung bala gusto siya mag-rebidding, kung di siya gusto mag-rebid, pumunta niya, TY Choice ng probinsya, kunti drigid tukuron, liwat, no? Ang bagong Provincial Administration Center, kung mag-purso man yan kang Dynamic Builders, nga inadira ang area, gamito na nila. Bumbudanti, kung makita na sa ating video, ining old pack na tondira, may mga pila pa mga provincial department nga Kopar, kundi do halos ang babawas na dara daw abandonado na, kay iban sila ilo na, may bago ng mga lugar ang ginasailuhan. Sunod sa kay Governor Lacson do madulom-dulom lang dyan sa yan, baka sailo, pagkita dito sa may sudad sa Talisay, but siling until now, wala payasing sabat nga nahatag. Ti alang-alang managkaroon nga liwaton ini siya kay inibagin do 2021 ini siya nga daw nagatag na ni green light sini ang aton nga provincial board. So correct. Kuan na ya gani bumudas lingko okay na gid na siya, no? May kuan na siya, may approval na sa provincial board naton nga sailhon ang proposal nga sailhon. O galing kay bangod may existing nga kontrata ang previous administration at provincial government sa dalom ni the late Governor Marañon kay Dynamic Builders. So nagkakomplikado siya. Correct. Kay dapat kuntani ang Provincial Administration Center gubon na dra magyapon ipatindog do amo na siya. Sa likod nga porsyon nang dabla mo dan sa pinada sa una sa gate nga porsyon pero kaysa ulihi daw ang gina-proponer na lang to nga dito na lang ipatindog sa Talisay kay dito na lang tanan yang opisina sang Kapitulyo. Correct. Amo na bumudan abi, na. Sa original nga plano sa likod, pero sa pagpungko ni Governor Eugenio Lacson, planuhan nga sa ilon dito sa Talisay. Amo nang buwa sinadra. Galing kay may mga konflikto bangod nga tinlago niti, way pa man ni maguba sing Dynamic Builders inadang old provincial capital center nga da sila magatukod sing ilaman yang building nga bangod na kilahan na nila sa probinsya sa sulod sang 50 years. Ti bangod kun as sining ko procedure nga kun magsailo ikaw uli sang like abi City Hall mo or like sang provincial
administration center na ton, may ruling ina sa national government nga dapat tukwa ka na to sing panugot anay. Before ka makatrasaylo kay ti another lugar mo. Kag isa sa mga requirements kaya dapat ang i-required mo o kung makinanong gid siyang rebidding bumudan, no? Ma-rebidding ka. Di kay naka-contract na sini ang dynamic builders. Di nagpurso ang Lacson government, Lacson administration nga contract dynamic builders for rebidding. Until now, wala sang sabat from the dynamic builders. 3 years ago na bumbo Daniel. Daw balanta naman ang dynamic builders is owned by the kilalaman nga pamilya. Pamilya sa kadako mga Yanson. transport company Dres Negros, Yanson. Ibalot naman ko nung tabo sila sa mudan. Natin ko basin mo yung problema financial, hindi lahog-lahog yung ng milyon customers na drain. So muling until now, wala pagyapon sila sa sabat. So kung wala sang sabat, sa kontraktor, hindi sila magsugot nga sa iluhon dito sa Talisay, ang magwa sina, mapilitan ng probinsya, nadla na lang tukuron sa likod mismo sining old park building as based sa original nga plano. Pumutan mo na bilang tubangan da sing gate sing MBI, na mo na da ang likod sing old park, na ang original gate. Pero makita na ganun pumutan sa ato da mga picture nga may ang crane na nadugay na nakatukod. Crane na or boom? Crane sa mo ng boom crane, kag may kot-kot na ganida galing kay daga untat mo na da kay tisin ko tubla pag pandemya, do muling isa man sa mga hindrance magid sa mga construction sa Bombo Daniel. Pamatian ta ang pagpahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Because while we can do that, we will have to go through a rebidding. And so we inform the contractor that this is the rules, that we would like to transfer the location, but we will call for a new bidding. Now, I've signed that letter and now we are awaiting the reply of the contractor if he is willing to go through a rebidding. But if he's not? Then, that's a legal issue already. So, ako personally, we've wasted 3 years. So, if he's not willing, most likely we will have to stay in this area. But in this case now, it's really the legal issue. It's the right of the contractor to say no or to say yes. Because we have he is holding a legitimate contract. I'm hoping that before the end of this month na may reply na siya, and then we'll proceed depending on how the contractor replies. We will have to ask that now kung interested pa siya, knowing their situation. Bumuda mo to ang pahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. So nagalaomaton nga provincial government nga within this month, magka-reply na ang dynamic builders, yes siya sa rebidding or no siya. So that depende sa sabat, dada ma-take naman niya sing action, ang aton nga provincial government Bombo Daniel. So bantayan ta niya, pananaw makadangatan sini, masaylo gid, madayon gid, or di na lang matukod sa bago nga provincial administration center mismo diri sa likod sa daan nga PEC building Bombo Daniel. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, is Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 10 minutos ang nabilin kabagadan kita sa ng alas 2. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Of na naman kita buwas upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon namit. Punto 2 ang takna sa hapon.
Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatune na dira sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Hello and good afternoon. No, sa tanan dira nga pamati na sa aton sini nagasigabong nga frequency ay ho, no, ang 630. Kaangay sa sini nga radyo ara da makitaan ang aton sini nga frequency ang 630 kHz 630 sa AM band mga kabombo, no. Ang ini nga radyo kaangay sini nga radyo normal. When say normal pwede maliso, no. Hindi iya silinga nga na lock o kunalansang sa isa lamang ka estasyon, especially sa AM band, no. Kundi normal nga radyo nga pwede maliso nga mayara ka mo sang free will, no, to choose kung anong inyo sinanamian nga estasyon. So, since nga ang Bombo Radyo among ginainyo sinanamian nga estasyon, yara ini sa 630 kHz, no? So, sa mga may problema dira, no, segue ko na lang ni, kung may mga problema kamo dira sa inyo sining radyo nga ginhatag sa inyo, kag nakalansang ini sa isa lamang ka AM station, no? Kung gusto ninyo, kadto kamo diri sa station, no, ipabayluhin ninyo sang normal nga radyo. Kaangay sini, no, normal ini nga radyo nga pwede gin maliso. Aya sini iyang pag ang tuning yani pwede gid maliso, no, wala naka-lock o kung nakalansang sa isa lamang ka estasyon. So kadto kamo diri, ipabayluhin ninyo kay maihatag pa kami iya bag-o nga radyo kag kaangay gid sini nga radyo normal nga pwede maliso. Kamayara ka mo sang 1,000 pesos sa cash, mga kabombo. So, klaro ha, ang inyo siniiyang radyo nga ginlansang sa isa ka AM station lamang. Kung amon na, ginhatag sa inyo, no, adulong ninyo na diri, ipabayluhin ninyo sa amon, kay hatagan ka mo namon sa isa ka bag-o nga radyo kaangay gisini, normal nga pwede maliso. No, kag may ara pa kamo sang 1,000 pesos nga cash. By the way, sa sining hapon, it's Monday, mga kabombo, no? Kag lunes kita, baw, mabatsaga na naton ang matuod, no? Nga pag baylo na sang aton siniiyang season. From rainy or from summer to rainy season, no? Although nga to dubag upa man lang to ang summer, no? Ang dry season nga ang gulpi naman niya nga nag panahon sang tig-ululan, no? Amo na siya ang epekto sang global warming, no? Sang climate change. Abnormal nang aton sa kalibutan, mga kabombo, no? Sad to say, that's the reality, no? Truth hurts, reality bites, pero amo na siyang kamaturan subong. Daw nagalinggi-linggi ang atong kalibutan, nagaliro-liro na siya. Ang dry season daw hinali lang, no? Hinali lang nga nangyayang wet season or rainy season kita mga kabombo, no? So, sige lang, pero sa gihapon, mabatsagan man naton ang kainiton sang panahon, no? Especially kung ikaw, mga kababaynhan dira nga menopause, ara sa menopausal period, no? Iagi ko lang ni, ay, grabe gid, no? Cold or hot, kung ginamay mo post, ay isa ka babay sa pang-idaron nga 45 up. Grabe, gid do ginabasyahan kasang init nga grabe gid ang imo sa mabatyagan nga init kag daw pinasahi gid bala kag nagatururagay imo sini iyang balhas. Ti dugangan pa sang mainit kag perti tagi ang kasingkal sang init ni haring adlaw. Do malipong kabaya, no? So better be careful, no? Sa mga naga-menopause dira nga mga kababay na, no? Kinanglan ano gid kita iya magpasilong gid kita nga kita ay si Miss Just gina menopause man baya, no? That's my bits and pieces of my life, no? Kamo dira maka-relate, no, sa pag-idaron nga ina, no? So careful gid kita kay kainit gid sa gihapon bisan nga ara na nagatupa ng ulan. May ano siya, may yara siya blasang
maayo nga madulot, especially on my part, makarelate ko. Kung tig-ilinit, no, nami panglaba, kaya ang imo siningagin labhan, ang imo siningagin panghalay, baw nagaanugid ka crispy gid sa iya sininga pagkamala, no? Hindi baho kundi nami gid hamot-hamot ang imo sininga mga linabhan kay ti init-init ang panahon mo pag-abot mo hay kanami pamiod. Pero kung nagainulan baw pila ka adlaw hindi pa siya magmala, ahay kung madugay siya bala nga hindi magmala dayon kay hindi mainitan. O daw hindi among yan sila nga baho mga kabombo, no? Mga kaangay ko dira nga mga asawa, kag mga nanay nga naga panglaba, I'm sure makarelate ka mo, no? Pero kung tig-ulula naman, no, may ara man siya nga advantage, no? Kaysa mga tanom naton sa palibot pag-abot mo hayahay ka naman niya. Kay imo si mga tanom baw ka mga gwapa gid. Kaya naulanan sila kag free ka no sa pagpamunyag kung damo kada tanom. Bisan kapoy ka na mamunyag ka gid kay naluoy ka baya, no? As if they are your babies already, no? Mga baby plants naton. So kung tig-ululan may advantage man, and that is sang aton siniiya nga mga tanom, no, kabugnaw sang palibot. Kaya mo na ilang na amo ginang tao ya ma-adjust kita sa aton sini nga climate, pero we should be very extra careful mga kabombo, no? Kay sana siling ko na gani ang aton si kalibutan nagalinggi-linggi na. Climate change, mga kabombo, grabe gid, no? Ang aton siniiyang kalibutan subong daw hindi ta mababalaan. No, may maulan dito, diri lapit lang ta, pero diri wala ga ulan. Sa unaya, sang gamay pa ko yung mga kabombo, I thought ya kung mag-ulan ya, bugos na yung kalibutan na ga-ulan, no? Pero subong ya hindi gali. That's the reality, samtang nga nagadako ka. Pero mas imminent ang ginatuwag bala nga partly rain, bala nga do pugtak-pugtak diri ga ulan dito sa piyak wala, no? Isa ina sa mga dulot sang ginatuwag balang pag-abnormal na, no, sa aton si kalibutan kalikip na ang aton sininga climate, aton sininga season. Sige lang bisan ano pa dayon matabo sa aton si palibot, sige man taya nga mga kabombo, no? Amo lang na sige kita ya pangabuhi diri sa kalibutan, no? Kay amo ina ya ang importante, ang mantra ta diri ano gani? Importante buhi mga kabombo, no? Importante ara kamo dira, ari din si Miss Jazz, ari kami diri, no? To serve you every day. Kalakip na diri sa aton si lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, mga kabombo, no? So padayon kita diri, no, sa pag ulo-unwind. Amo niyang aton siniiyang palatuntunan nga kung sa diin maka-ulo-unwind kita mga kabombo, no? Maka idag-idag ng kamudaanay, no? Aber idag-idag kamo dira. No, kung may ginabatsyag kamo nga daw kalain sang buot, nga daw gamurugot ka, aburido ka bangod sa mga pressure sa kabuhi, no? Nagapugok ang dughan mo nga daw mahibi ka kay bangod sa mga trials in life, no? Alam nyo, hindi ka nag-iisa, no? Parerehos ng kita tanan, may mga problema kita with different levels ng ugaling, kag different causes, no? Kung ano man dira yung mga rason sa imo na iya. Ti akon lain man, iya to lain man, ila to lain man, no? Pararehos ng kita, ubot silingon, wala kaya nagaisahanon sa sininga kalibutan nga nagaamo ng imo siniya nga balatyagon, no? So, hindi pagpadalman, no? Magluhod kag magpangabuyo mga kabombo kay amo lang gina ang aton sininga taming baya, no? Kung kaisa maano lang ta dismaya lang kita nga kon may kadtuan ta nga tao, especially kung ang aton siniya nga problema inang financial, no, mga kabombo, o kay isa mang ano ka to sa iban, ti anon mo kay wala man sila. Hindi lang maglain ang buot ta kay arab lang laka lang gid ko gahulam, matapos wala gid do amo na bala, no? Sensitive na kita. No, kung ang aton sila problema, mga kabombo, ang problema naton parte sa financial, no? Kung may hulaman kita kung kaysa do hindi gid bala makabulig, no? Anhon mo na kay halos tanan sa aton amo ng problema, mga kabombo, no? Ti amo lang na shoulder to cry on lang kag mga
solicited or unsolicited advices ang pwede mahatag. Time just to listen, okay na, no? Pero okay, isa mo na. May mga problema kitabla sa aton sini nga kabuhi nga hindi man mahatagan sa solusyon sa aton sini kuntani nga pag ginadalaganan, no? Pero sa nasiling ko na gani, sige lang kay amo ginayang aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Kag hambal ko na gani, wala kaya nagaisahanon kay pararehos kitaya nga may mga ginabatsyag, no? Nga mga ginaatubang nga mga problema. So, just keep on hanging on. Adya, keep it up mga kabombo. No? Ang aton sini nga importante nga himuon niya magluhod kita mga kabombo, no? Itugyan naton sa mahal nga makaako kay ang aton baya nga abilidad wala sa kalingkingan sa aton si mahal nga makaako ya. He knows everything and His will is always perfect and His time is always on time, no? So, itugyan ta na sa iyang tanan-tanan. Okay? Pampaw good vibes si Miss Jazz. Okay, I'm not only telling you, I'm also telling this to myself, no? Para rihas na kita ko kaisa si Miss Jazz, guro, ay na problema. Kaya ka nami, hindi man nami. Ako, di na nga akal daw ka-okay mo lang sa iya maghatag sang mga advice, di kay amuna din atong palatuntunan mo, no? But not necessarily mean nga wala man ko problema. Para rehos kita mga problema sa bulsa, relate. Problema sa health, relate man. No? So, kada isa sa aton niya may mga problema, gid. So, kung may problema ka, hindi ka madulan sa paglaom, never ever dare nga, I'm so sorry to tell you this, damo gid ang nagautas sa ila sa kaugalingon nga kabuhi is because nga hindi sila hindi nila masarangan, no? Nga atubangon ini. You know what? Amo kita na iya. Hindi ta na masarangan nga atubangon ini alone, but by exercising our faith in the big God, our Lord, our Father in heaven, i-exercise ta ni kay siya na yung bahala maghatag sa aton sang strength, no? In every trial that we face in our lives, mga kabombo, no? Magpakabakod lang. Yes, magpakabakod lang. Importante buhi gani, no? O, sige lang kung adlaw-adlaw nga tanang daw gasaramihay kita gihapon, sige lang mambal ko lang sando pa ni kuya makagraduate sa siniyang problema, sige lang bala, no? Everything will will just fall into its perfect place in God's time, no? Tugyan ta lang inatanan sa mahal nga makaako. Samtang kita diri nagakaskas, no? Sa aton siniiyang nga mga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Okay? Kung kamo dira may mga kasaysayan kaangay man sini, aber ipaambit, no? Ipautwas diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, gina-welcome ko ang tanan-tanan dira ha. Ngayara na nagapamati sa aton sini nga 630 kHz, no? Si nanay kasi tatay sa sulod sang balay, tanan kamo dira gapamati na welcome. Subuman na nagapamati sa aton sini iya nga live audio streaming, no pinaagi sa pag-log on sa aton si official website, ang www.bomboradio.com. Aton sini nga local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Kagsumuman sa aton sa email sa aton sini nga Bombo mobile app, no? Kamo dira nga naka-download na sa inyo sa tagsa ka cellphone sa Bombo mobile app. Hello and good afternoon, no? So welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Kag sumuman sa mga naglantaw na dira sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon sa tanan kamo dira nga naglantaw sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara na ho may mga mensahe na sila, hindi ko na maisa-isa ha. So, in general na lang. Generalize ko kamo gina-welcome diri sa aton sila palatuntunan kahapon lamang Monday edition. It's the 23rd of the month of May 2022.
So, ginaagda ko kamo, padala kamo sa inyo sa mga kasaysay ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address ang aton si email address in small letters, no? I-email ina sa bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, sa sining hapon, mayara kita sang isa ka true to life story nga igapaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. No? Ini siya taga Banwa sang Muros siya, mga kabombo. No? Ang aton siniya nga palatuntunan diri amuna mo ang aton sini nga main menu, and that is your story. Our life stories, mga kabombo, nga makuhaan ginaton sang leksyon kag inspirasyon. So, okay na kamo dira, ara na kamo dira, mga kabombo. Abel, padala na ay email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. May premyo man kita o kunula, may promo man kita o kunula. Importante, mapusla nato ng aton sini mga nagliligad. Aton sini mga eksperyensya sa kabuhi nga ti part naman to ya sang past, no? Past is past, mga kabombo. Let bygones be bygones. Pero, kung naka-move on na kita, no, pwede na naton i-unearth, no, kag i-share diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang agud nga mapuslan man sa iban, makuhaan sa leksyon, kay inspirasyon, no, mga bits and pieces sa aton si kabuhi nga mapulutan gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Okay? Salamatan pa kita sina kay nga bangon sa aton ni istorya, ginkuhaan pattern, ginkuhaan man sang example, no? Nati adapt Manila sa ila siniya nga kaugalingon nga man nga pagpangabuhi, no? Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa tak na ang 2:00, mga kabombo. Again i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton siniya nga Facebook page, ibutang dira sa inbox o kung sa ibutang dira sa aton siniya nga inbox, mga kabombo, or sa aton siniya nga message, no, ibutang ninyo dira kay aton ira nga tukion kaga pwede man, no, ipadala sa aton sini nga traditional way of sharing our true stories, pinaagi sa pagsulat, no, or pwede man nga makinilya, kung may ara pa kamo dira isang makinilya, typewriter, hindi gani sa sa computerized man pwede get, no, kay ipadala ninyo kung layo kamo, ipadala pinaagi sa aton siniya nga koreo, no, sa aton si post office address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00. By the way, may ara kita sa importante nga panawagan, no? Bago gid lamang nagpanawagan diri, nagkadto diri ang isa ka Iloy. In fact, isa man siya sa mga nagapadala sa iya sining mga kasaysayan, suki taged, no? Si Nanay Esther Lita Salvador, 73 years old, no, sang Barangay Bata, Bacolod City. Ahay si Nanay Lita, nagsakay siya sa Bata Libertad sining nga aga, no, kay may kuhaon siya bala nga iya sini iya nga result sa iya sini nga laboratory, no. So pagsakay niya sa Bata Libertad, nagsaylo siya kay do alang-alang gid. Nagsakay siya sa Mandalagan Libertad kay para nga duro-diretso dira sa may abi, no, sa may CLMMRH, no, sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. So ang gisakyan nga Bata Libertad, maliko na di mo, so hindi to magdiretso. So nagsakay siya liwat sa Mandalagan Libertad para nga diretso dito kag makapanaog siya sa amo mga bulungan, mga kabombo, no? So nabilin ang iya siniya nga iya sini nga envelope, plastic transparent envelope, mga kabombo. Nga dito yara dito ang iya siniya nga resibo, no? Kay maklaim siya sa iya siniya nga laboratory results sa amo nga bulungan. So ang resibo niya ato dito kagahay may ato pa to importante ang death certificate
no sa iya sini iya nga upo dira sa may barangay Bata kay si Nani Esterlita Salvador ano na siya, barangay secretary na siya dira sa ila, no? So ara sa iya mga resibo, ang death certificate. So kung sino man ang nagsala-sala siya gimbantayan may pato sa libertad ang nasamit nga jeep o galing kay ti wala niya nagidya nakitaan mga kabombo, no? So sa inyo dira kung sino man ang nakakita sang plastic nga envelope nga bayara sang death certificate kag ang resibo niya kay makuha siya sa iya siniya nga laboratory results, no? Ginapanagiyahan ni Ma'am Esther Lita Salvador, 73 years old sa barangay Bata, Bacolod City. Palihog lang, no? Palihog lang mag-contact sa iya sa 0918-4683-691 o kung sa 4327426. Again, 4327426 o kung sa 0918-4683-691. Pangitaan nyo lang sa Nana Esterlita Salvador, mga kabombo, no? Tagadaang man ang Iloy, no? 73 years old na nga daan. Kung makita ninyo dira sa may jeep nga na, it's either siya Miss Just nabilin sa Bata Libertad nga jeep, ang sakyan ko, or sa ginsayluhan niya nga jeep nga Madalagan Libertad. So sa sini nga aga lang gid, no? So sa driver o kung sa mga pasahero dira base may nakitaan kamo dira nga plastic transparent nga envelope palihog lang. Pwede nyo man diri ihapit man sa bombo, no? Para nga ihatag ta kay Nanay Esterlita Salvador sang Barangay Bata, Bacolod City. Okay, nakita dira. Sige, importante nga panawagan. But before kita mag-move on, mga kabombo, sa aton sini palatuntunan, antes kita magpalawod sa aton sini palatuntunan, yari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si mga suki, no? Mag-ulo in love kita anay. The feeling is mutual kung in love, no? When it comes to love, paborito tagina iya, no? Ang paborito nyo man nga genre sa movie, hindi gani sa mga television programs or series, di ba la? It's all about love or rom-com, no? Romantic comedy. Basta parte sa paghigugma, way na yaya problema, swak na swak kina, especially kay Miss Jazz. Paborito kung gidya ang mga genre nga parte sa gugma. Romance, comedy, rom-com, mga kabombo, no? Si Ariho, ang ato sila ginapabugal, no? Kaugalingon niya produkto sa Bombo Radio Philippines nga tuigana pa hindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs. So, mo silingon wala niya kontra, wala niya copyrighted nga mga violation kay amon iniiya, no? Together with the composers and interpreters, mga kabombo, no? Yari aton nga pamatian, no, sa aton siniiya nga pambukas nga ambahanon aton sini nga produkto sang Bombo Music Festival 2016 pamatian ta kay katahom-tahom gid ni ang ini nga ambahanon ginatiguluhan I Need Your Love. Kalma, Miss Jazz, kalma, hindi magkanta kay title pa lang ni I Need Your Love. Gin-compose kag gin-interpret ni Albert Acolado, mga kabombo. So here it is, aton pamatian, katahom-tahom nga ambahanon, pwede nyo man niya magamit sa wedding ninyo, bilang wedding song, why not? Bilang theme song sa inyo siniiya nga paborito nga mga, sa inyo siniiya nga mga lady love or the man you love, why not? So, this is all about kinahanglan ko ang imo sini nga paghigugma. I cannot live without your love. Wow. I need your love. I need your love to brighten up my day. Agud nga magsanag ang akon sini kalibutan. Magpakita ka sa akon kay kinahanglan ko ang imo sini nga gugma. When I'm with you, happiness never fades away. Kung ara ka sa akon, nagatumbo ang akon sinya korason, bangod sa kalipay. Kag wala iniiya nagakadula. Never fades. Kung sa mga tigulang pa,
wala gapugis. I need your love each moment of my life. Kinahanglan ko ang imo si pagigugma, segundo, minuto, inuras, adlaw-adlaw nga sanan, sinimana, binulan, tinuig, and forevermore. I need your love. The memories shared together kept that love alive. Alive. I can't forget you. And it won't be easy. I love you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, together in my heart. I need your love. I need your love. Without much ado, aton pamatian mga kabombo, ang nimatahom nga ambahanon produkto sa Bombo Music Festival 2016. Gin-compose kag gin-interpret ni Mr. Albert Acolado. Love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way, our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love.
Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Kinahanglan ko ang imo sini nga paghigugma. For me to be alive. Wow. I Need Your Love, produkto sa kaugalingon naton nga paindis-indis sa pagkompose sa mga beautiful original songs and music, mga kabombo, no? Sa nasining ko na, ging-compose, kag siya man nag-interpret sa iya sining composition si Mr. Albert Acolado. I Need Your Love. Bombo Music Festival 2016. Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalipas. Sa takna ang alas 2 mga kabombo, magabuya ako anay sa pila ka mga panundom, no? Mag-ulu-unwind kita diri, pinaagi sa inyo si makasaysayan, kag yari anay, pila ka mga panumdom, mga kabombo, pila ka mga pahibalo, no? Kay magabalik kita, basahon ko na ang inyo siniiya nga mga kasaysayan. Pagkatapos, gid lamang sini. Take it away. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang antes naton pagabasahon ang matudtuod nga kasaysayan ni Benjamin or si Benji for short sang banwa sang Murcia. Yari anay ho mag-travel kita anay pabalik, no? Mag-ulo-unwind kita pinaagi sa panglugayawo naton, balik kita anay sa aton siniya nga maragtas sa aton siniya world history mga kabombo, no? Sa aton siniya nga kahapon lamang today in history. Ano taga subong petsa 23 kita, no? Very good and very sunny day of the 23rd of May mga kabombo, no? Bisan naga-init ka, naga-ulan-ulan, full of blessings man sa gihapon ang pag-ulan-ulan sa sining petsa 23 sa bulan sang Mayo. I-claim ta na iya mga kabombo, no? So sa world history, no, with matching photographs and memories parte sining
sa mga sa mga pet owners o kung mga hinuptanan, may mga hinuptanan dira sa sulod sang aton sini nga balay. No, sa mga mahilig sa mga sapat, sino sa inyo ang mahilig sa ido? Dogs. I'm sure damo gid ang nanamian mga dog lovers, no? Ang men's life friend. Best friend for life, ang ido. I'm sure damo kamo dira nanamian sa ido. Well, sino naman ang nanamian sang rabbit o kuneho? Subong daw uso naman nga rabbit ang himo nga pet sa sulod sang balay, no? Ti damo man nanamian. Ari pag ginapamangkot ko, sino naman ang nanamian sang turtle o bao? Kung ano ka-importante sang bao, no, sa bugos sa kalibutan, sang ido kag sang rabbit, amo ginaiya mga kabombo, may mga grupo ginaiya nga mga animal lovers, no? Kag ining bao nga ni, uy, adlaw ginili subong sang turtle o kon tortoise, no? O kon bao sa aton pagtawag diri sa aton sini nga dialect, no? Dumduman ko si kaamo kag si kabao. Bao. Well, nakaibalo bala kamo mga kabombo nga subong nga adlaw, no? Today, no, ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati dao, ang aton si Masuki, no? Today is World Turtle Day, no? Mga kabombo sa background. Ang adlaw sa mga bao kag sini nga tuig may yara ini kita, no? Ara ang aton siniya nga tema sa sini nga tuig, no? Celebrate asks everyone to love and save turtles. Daw nag-serve lang sa Bombo Harold nga background ko, Bombo Harold, no? Okay na? Okay. Well, sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, mga kabombo, no? Mayo 23 sa tuong tuig 1990, no? Mga 32 ka tuig na nakaligad. Sang dirigid ginsugod-suguran kung nga amay ara kita subong nga World Turtle Day. That was May 23 of the same date today, no? That was the year 1990. Sa gintukod sang American Tortoise Rescue, ukon ining ginatawag nga ATR, nga isa ka non-profit organization, no? Ang World Turtle Day. Ang American Tortoise Rescue, ukon ang ATR, gin-establish sang mag-asawa, no, nga sanday Susan Tilliam kag Marshall Thompson, no? Sa pagtukod sang sini nga organisasyon sa tong 1990, amat-amat nga na-aware ang mga katauhan sa palibot hasta nga naglapta sa bugos sa kalibutan, mga kabombo, kung ano ka-importante ining living man nga things or animals nga bao. So sa gintukod sa kagin-establish sa mag-asawa nga sanday Susan Tilliam kag Marshall Thompson, mga kabombo, no? Sa pagtukod sa sini nga organisasyon sa tong 1990, amat-amat nga ila gina-rescue kag gina-rehabilitate ang tanan nga makita nila nga mga species sang tortoise kag turtles ukon mga bao. Ikalabanan sa aton, Miss Jazz, what's the difference between tortoises and turtles? Ano ang kinalain sang maghambal kita sang tortoise o kung turtle? Well, kung maghambal kita gali sang tortoises, ang plural sang tortoise, kag turtle o kung turtles, ang tortoise, mga kabombo, ining tortoises, they have more rounded and domed shells, no? Arab lang ang tortoise, tipulon ang iya siniiya nga sa likod niya, kag naga-ulbo, gid bala, no, Bombo Harold, no? Tipulon, kag naga-ulbo, gid ang aton siniiya nga kinalain sang tortoise, no? Kag, pwede mo lang na maano da, Bombo Harold, gado background ko lang, pwede? Sige. Tortoise and turtles. Kung ang tortoise, amo ni siya, ang iya siniiya nga
nga shell bala ang ginalukdoy na iya, more on round kag domed shell. So daw kurba gid siya bala mga kabombo, no? Malipulo ng ila taklob sa likod, more water dynamic shells ining tortoise nga ni mga kabombo. Samtang ang turtles naman, the shells are more streamlined to aid swimming, no? So therefore, ang diferensya sang duha, ang tortoise kalabanan niyara ini nagatiner o kon nagakamang, no, nagakamang-kamang sa duta. Samtang ang mga turtles naman, mas adapted sila nga nagalangoy-langoy sa tubig. Okay? Amo na siyang turtles ang pinasay nga ang kinalain sang tortoise and turtles, no? Pero palariho man na sila gyapon, ano na di panawag ta? Bao na sila gyapon, mga kabombo, no? Bangod sang American Tortoise Rescue kung ATR sang mag-asawa Thompson, no? Amat-amat nga nagadamo kag naglapnag bala ang awareness sang mga pumuluyo sa bugos nga United States of America. Tubtob nga gid-adapt na ini sa bugos sa kalibutan, tubtob nga ning World Turtle Day na ini ang karon nga adlaw nga aton ini mga kabombo nga selebrasyon, no? Nagaamat-amat na nagadamo tubtob karon ang na-rescue kag na-rehabilitate sang tanan man nga mga sahi o kung species sang tortoise and turtle, no? Ahay, ang mga bao gini sila, no? Kung kita mo makita silang tao, nag-uplok ni sila ya. Bangod they are vulnerable by nature, no? Ang ini nga mga bao. Kag sa karon, ang kamatura nagasiling masubo. They are already endangered, no? Ang ini nga mga bao, endangered na sila. Kag critically endangered. Hindi lamang endangered, kundi critically endangered, no? So, bangod sang pag-establish ang sila nga ATR, mga kabombo, mga lilibo-libo na ya ka mga bao, no? Ang ilan siniiyangan na salbar, kag nahatagan nila sang ila siniiyanga puloy-an, no? They also help in providing information to people with sick, neglected, or abandoned turtles. Sa subong dumahuya kita gali sa aton kaugalingon, no? Nga makakita kita sang baong iba niya ginaihaw pa. Baw amo na ako nahambal nila ako na pitla kati pakanon ka pa sang baon di gali kung ginaasma ka. Amo ginamabatian ko kung ginaasma ka, pakan-an siya bala bao. Baw never gid. Hindi lang ay. Pakanon ka wala ka kabalo baw hindi gid. So kinahanglan ang bao wala niya ginaluto or ginaihaw kundi gina-rescue ini sila kay endangered, critically endangered na ni sila nga mga nagapangabuhi diri sa kalibutan, no? So sa sini nga adlaw mga kabombo, despite of the pandemic, no? Damo sa mga grupo kag komunidad sa bugos nga kalibutan, hindi lamang sa origin sini nga pungsod nga among Amerika ang nagpakig-attach o kung nagpakigbahin sa sini nga organisasyon. Sumugod pa sa tong 1990 ang gintukod nga gin-establish ang ini nga organization sa mag-asawa hasta na subong naglapnag na, no, ang iniiya nga pag-take good care sa aton siniiya nga mga bao, no? That is why every 23rd of the month of May every year, that is today, the same day today, no, ang World Turtle Day gina-celebrar ginaiya, no? Naga-organize sila sa sari nga mga events ka activities, although ngati for more or less 3 years na apektuhan ini bangon sa pandemic, pero nagapadayon ini bisan pa virtually, no, ang mga aktibidades kag kadamo sa mga ginahimo nila nga mga activities mga kabombo just to celebrate sa aton siniiya mga cutie pie nga mga bao sa aton siniiya nga palibot mga kabombo, no? Ang World Turtle Day is an annual observance occurring every May 23. Sponsored by American Tortoise Rescue. Nag-full-blown ginining World Turtle Day sa itong 2000, no? Daw
bugos na ginakalibutan ang nagaselebra sini. Kag ini sa nasiling naton nga adlaw gin-create kag naging yearly observance agud nga mabuligan ang mga tawo no kag mapa-insyende kita nga mapumuluyo no sa bugos nga kalibutan nga salbaron, ipalanggaon, i-celebrate and protect turtles no and tortoise. Kadamo na sang mga nagkalamatay mga kabombo no ang ila sa mga habitat nagakadula na sa bugos na kalibutan no so encourage kita subong nga adlaw no ang humanities no take good care sa aton sining mga bao, take action also to help them survive and thrive mga kabombo. Hindi lamang tanom, hindi lamang kita mga plantitas, mga tanom, mga aton sini nga take good care. Agon nga ang mga species sini mga narisari sini nga mga tanom magadamo pagid, kundi ang mga kasapatan sa aton si nga palibot kaangay sa mga bao no. Ma-preserve sila kay critically endangered na ang pila ka mga species sa mga bao no. Kag sunod pa sa pagtuon mga kabombo, grabe na ang epekto sa mga bao sa aton siniiyang biodiversity no dapat may ara kita sang biodiversity awareness no nga ang mga turtles sa kalibutan gani importante gid no kay naga-help ina sila mga kabombo sa aton siniiyang palibot no nagakompleto sila sa aton si palibot kay kung wala ang bao no wala man din na kompleto ang aton nga kalibutan during the creation day. Let there be light, let there be night no kag mga tanan nga klase sa mga kasapatan kalikip na dira ang bao. So kaangay man naton mga kabombo no gintukod or gintuga man ini sa sang Dios and they have also the right to live in this green world or blue world of ours and that is planet Earth mga kabombo no. So may nagapamangkot pila na lamang sunod sa studies ha pila na lamang nabilin nga mga bao sa kalibutan man sa sining especially hasta subong sa tuig 2022. You know what ang pinaka latest nga statistics mga kabombo as of this year 2022 may estimate no rough estimate mga kabombo ang mga mangin alamon no kung mga researchers naton nga nearly 6.5 million ining mga sea turtles nga ni thrive sila ya sa tubig no 6.5 million sea turtles left in the wild kag may ara man populasyon kay na estimate nga critically endangered so nasiling ko na pila ka mga species ang ginakadlukan nga magkaladula na lamang diri sa kalibutan no kaangay sang hawksbill turtle no nga mayara na lang subong 83,000 or possibly 57,000 plus ka mga individuals ang nagkalabilin sa bugos nga kalibutan mga kabombo makaluluoy kung makakita kamo sang hawksbill turtle mga kabombo try to save them no try to rehabilitate and try to help nga maka-thrive sila mga kabombo kay ahay endangered na ini sila critically endangered na mga kabombong aton siniya pila ka mga species sang mga bao. So sa nasiling na naton ang tema sa sining tuig nga World Turtle Day. Today is World Turtle Day. Ang tema nagasiling celebrate. Ano si shell di bala ang bao may shell, may dome siya sa likod, may ginalukdo siya. So diri na din naka gin-coin ang shell and celebrate. So celebrate and that's the theme today, no? Sa World Turtle Day. Celebrate asks everyone to love and save turtles. Amoy adto mga kabombong aton sini kahapon lamang today in history matud-tuod baya nga kahapon lamang, no? Agintukod ang ini nga selebrasyon sa mag-asawa mga kagbombo, mag-asawa Thompson dito sa Estados Unidos. Sa subong gina-celebrate naton ang World Turtle Day. Okay, nakita dira. Every 23rd of May of each year ha, dumdumunta adlaw ina ni kabao. Nga gin into niya
si kaamo. Si Matching. Hinay lang niya si Bao, pro very wise, no? Ang wisdom ni Bao. Ate, sige mga kabombo, it's 55 minutes, no? Past 2 o'clock. 55 minutos na lang mga kabombo ang nabilin, kag magatangko na kita sa tak na alas 3. Yari na, ang aton siniyang pinaka main menu, ang aton sining main menu, aton sining pinaka menu, no, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga mga kasaysayan. So ang aton siniiya nga sulat sa nasiling ko na taga Banwa sang Murcia ang aton siniiya nga letter sender mga kabombo, no? Ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Benjamin or Benjamin, no, kung pa slang tang Benjamin, Private Benjamin. Si Benjamin or si Benji for short. Si Benji, 55 years old, sang Banwa sang Murcia. Ang kasaysayan ni Benji, yagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Benjamin, Benji for short, nagapanuigon ako sang 55 anyos. May bata ako Miss Jazz, duha ka bilog, mga dalalag ko na, pero balo na ako Miss Jazz. Akon sinipinalangga nga asawa, dugay naman niya nga nagtaliwan. Pero ari kami diri nagapuyo sa lugar sang akon siniiya nga nagtaliwan nga misis. Bangod kay diri kami Miss Jazz nagsugod sang amon siniiya nga pagtukod sa amon sini nga pamilya. Sang una nagalumon man lang kami sa akon siniiya nga mga in-laws. Pero ti sa grasya man sang Dios nakapatukod kami sang balay sa likod ayon. So malapit lang kami sa amon siniiya nga mga in-laws nga original nga balay nga ginlumunan sadto namon. Kag may ara pagid ko Miss Jazz nga mga nga duha ka mga in-laws man. Isa ka brother-in-law, kag subong man isa ka sister-in-law, kay yara man dirang ilas ni balay. Kag subong man may mga pakaisa ang akon siniiya nga wife nga nagtaliwan na, aya si mga cousins nga close gid sa ila pamilya ang nagpalaman na naman. So damo do isa kami ka compound diri sa may isa ka barangay sa may Banwa sang Murcia. So sang buhi pang akon siniiya nga asawa, way gid ko Miss Just problema. Kay ti nangin problema lang sadto namon sang time nga wala pa ko bala nakapangita sang trabaho. Di syempre ara kami nagalumon sa balay sang akon sini mga in-laws. Di syempre nahuya ka. Kag wala man perfecto sa pagsinalayo sa isa ka pamilya. Di may nagalainay man buot. Labi na gid sang time nga wala pa man nakatukod sa pamilya ang mga kauturan sa akon sini nga wife, so bali daw kami ang naglumon sa ila. Ti kung kaisa hindi ginaya malikawan nga nagalainay sang buot. May ma-arise nga conflict. Pero bangod kay ara pang akon siniiya nga mga ginikanan sa akon siniiya nga asawa, ti nagakasettle man lang kay mga but-ana ning akon siniiya nga mga in-laws Miss Jazz, ang nanay kag tatay sa akon sini nga asawa. So buod silingon wala man kami problema, nanuto lang kami sa akon sini nga asawa. Tiduwa man lang amon si makabataan, ako man mismo Miss Jazz. Amo na nga nanuto gid ako nga makapatukod kami sang bisan gamay lang nga balay namon sa likod. Pila man lang Miss Jazz ka takang ti amo na da balay sa likod. Ti sumaay nga palad no nakapagita ako sang trabaho.
Kaya amo na amat-amat kutukod ang akon sin nga pamilya. Samtang nga nagdako naman ang amon si duha ka mga kabataan. Ti kanami mambala Miss Jazz nga ti inupdanay kamo nga may harmony isa man lang kamo ka pamilya. Kung may mga diferensya gani ti arang akon sin mga ginikan ang mga ginikanan sa akon sin asawa nga amo gid ang nagapanguna nagasettle. Pero sang nagtaliwa ng akon sini nga asawa Miss Jazz bangod man sang balatian. Malaan mo Miss Jazz mayara to siya sang balatian bala nga nagaut-ut bala sa iya sini iya nga tuo nga tiil. Nga hasta na lang nga ti gin amputated ini siya Miss Jazz pero nagsaka pagid sa iya sini iya nga hita hasta na lang nga na ginbawian siya sang kabuhi. Masakit ang amo sinaagyan. Pasalamat ko sa akon siniiya nga mga in-laws kay wala gi sila nag-untat sa pagbulig sa amon financially. Sang time nga naga-problema kag nagabalatian ang akon sini nga asawa. Ti wagid problema Miss Jazz pero sang amat-amat man nga nagdason man ang partner o kung ang akon sini nga duha kid mga ginikanan gid sa akon sini nga wife una nga nagtalaliwan. Hasta na lang ati nagsunod man ang akon sini nga asawa Miss Jazz kay nagbalatian man. Subod silingon wala na to ang nagapalangga gid sa amon. So may nabilin nga utod sa nasiling ko na utod nga lalaki kag utod nga babayi sang akon si asawa nga ara man sa tupad kag mga cousins nga close gid sa asawa ko sang buhi pa nga nagpalaman ara man dara sa tupad. So sa nasiling ko na isa kami ka compound. Pero sa nagtaliliwan na ning asawa ko ang akon siniiya nga mother-in-law kag father-in-law daw diri na bala Miss Jazz nga daw sa masami may nagakatabo nga conflict hasta na subong. Kay man ining utod sang asawa ko Miss Jazz nga dason bali sa iya. Kay lima ini sila ka mag-ululuto ng iban wala man diri didto ay nakapalaman na kana palangasawa. Ang nabilin diri tatlo sila ang akon sining asawa kag iya sini iya nga utod nga lalaki. Amo ni siyang kamanghuran ang babayi bali magulang na sang akon sining asawa tatlo na diri nabilin ka mga cousins abi. So inang kamanghuran nga ni Miss Jazz salin sang una sang ara pa kami nagalumon sa akon sini iya nga mga in-laws, amo ining lalaki nga wala pa nakapamana sadto sa nagalumon kami. Da amo ni siyang nabudlayan ko nga pakigbagayan. Miss Jazz. Pangod kay daw lain balang iya sini nga batasan kag daw kaisipan. Kag daw ka suplado. Pero ti anhon ta kay utod ni sang akon sini iya nga wife. Kag ginapaintsende lang ko sa ang wife nga amo ginasaya daw amo ginaiya nga batasan daw pinasahi na siya sa amon sini nga mag-ululutod. Wala man kuya gani Miss Jazz ya problema sa magulang niya nga lalaki kag sa babayi man kag sa iban pagitong ato sa iban nga lugar. Sa sinila nga sa agot lang niya nga lalaki or sa agot nga sa mag-ululutod gid nga lalaki. Ti isang nakapangasawa ini tinagtukod man sila sa ila sini nga balay. Di galing kay amo na ba Miss Jazz. Naglala pagid ang iya sini nga pagpangingabot sa akon. Sang nagtaliwan ng iya sini nga utod ang asawa ko. Ang akon sini ang ila si maginikanan. Kag hasta subong Miss Jazz amo ning akon sini iya nga problema. Kay daw ginabantayan niya ko bala. Ang akon mga kabataan dalalag ko na garespeto man ni sila sa ila sini nga tito. Pero kung kaisa pati mga kabataan ko, ang iyang mga hinablos, apektado na sa mga ginapanghimo niya. Daw may ginahambal na siya nga hindi amo sa akon. Di apektado nga akon si mga kabataan, mga hinablos niya. Yasta na lang ati, daw amo na blang nangin issue, kag may nagpatunga na sa amon. Daw kaangay bala nga wall, nga wala na kami sa pakanay. Siya man una, Miss Ja. Kaya ako yan nag-ano man lang ko sa iya mo, nagpakig idalom. Kaya ti ara ko dado ako ya abing tapik. Sa ngalan na lang sa akon sa to mga in-laws abi sang buhi pa ka sa asawa ko. Pero subong Miss Jazz nagsulat ako dala na lang niya akon sinipolo pa utwas. Kaya nga ang problema ko karon Miss Jazz kung san ko hasta san ko magpugong sang kaugalingon ko kay wala naman ako ya nagapakialam dira sa iya. Kay daw nakapangasawa pag siya bala Miss Jazz daw hindi man amo bala
ang batasan nga daw pakialamera bala Miss Jazz. So daw ginahilabtan ginila kami. Kuntani bala nga ti sa ila na lang siniya nga sa remembrance ang iya sini nga magulang nga babayi nga asawa ko. Ang respeto balatani magapabilin nga kesyo ti wala nagali ang iya sini magulang daw ginaano-ano niya lang ko. Ti amo na Miss Jazz kasulat ko ni hindi ginapunggan ko lang kaugalingon ko hasta sano nga hindi ako makabuya sa mga sugilanon kag hindi ako makahangkat sa iya nga ilinaway na ginalaki to lalaki Miss Jazz. Kati syempre ga labot man ko sa punto nga ang tanan ko nga pag-insyende daw na ubos na bala Miss Jazz. Anong akong si buhaton Miss Jazz man kay daw wala na bala sa may magapatunga sa amon sa una kung may mga conflict kami nga maglulutod, mga in-laws no kung ano ng problema. Yara si mamang kag si papa nga amo ang maginikanan sa akon sini nga asawa nga amo man ang nagapatunga gid kung may mga problema kami. Sumugod nga wala ni sila nagtaliwan na sila diri sa kalibutan ngani. Do amo ni do nagapinagusto na lang ni especially ining manghod nga lalaki kagaya sa asawa sang akon sini iya nga asawa man nagtaliwan. Amo na Miss Jazz ang problema ko karon. Kabay pa nga mahatagan mo man ako sang nagakaigo nga laygay. Kaysa nasilin ko na hasta sano nga makapugong ako Miss Jazz. Kabudlay sa sitwasyon ko. Miss Jazz, kabay pamatagan mo ako sang advice kag kung mabasahan mo ng akon sini nga sulat. Ang tagpadala si Benjamin. Benji for short, 55 years old, sang Banwa, sang Murcia. Well, Benjamin or Benji, no? Tuod gina, no? Ang duna sa aton nga tao nga mag-react gid. Pero may duna man, may ara man kita kinaiya, ako pwede pa lang magpaumod, no? Saludo man ako sa imo Benjamin, kahit ginakilala mo bala, ginabutang mo sa lugar ang imo sa kagalingon, kahit suno pa sa imo ti ikaw dang tapik, ikaw ang nagapakig idalom, no? Magpaumod, pero kung hindi naman amoyang ginahimo sa imo sini nga brother-in-law, kung kaisa, dapat man siya nga kalison man mo, no? Pero, kung pwede pa man lang, no? Kung pwede pa man lang nga, hindi lang ginanay pagbuyi-idang imo sini nga last strand sa imo sini nga naunat na nga pasensya, no? Ano lang ginanay, no? Magpakig-idalom lang ginanay, magpaumod lang ginanay, no? Gaan mo lang siya, gaan mo siya sang, sang tsansa kag warning. If ever gid man, istoryahon mo siya man to man. No? Hindi lang anay nga mo siya, ihagaro mo siya. Inaway, tabla, lalaki sa lalaki. Amo ginay mga lalaki, no? Kung nainit na gid bala, no? So, kung pwede pa lang, Benji, no? Ang last strand sa imo sigin unat nga pasensya, no? Ikipian na anay, no? Nga kung pwede maistoryahan ninyo sa insakto lang nga pamaagi, no? Pero kung kaisa gaka ano ka man mo kung lalaki ka gidya kung kaisa, no? Ang imo sa igo gaka-igo, kang imo sa iya nga pasensya bala nagakadula, no? Siyempre magwa gid ang imo sini nga pagkalalaki, hagaray na lang dahil bala nga inaway ta, no? Pero for the sake na lang sa inyo sinidara nga neighborhood, sa inyo sini community as a family, kag sa ano man ipagrespeto sa inyo sini iya nga mga in-laws nga nagtaliliwan na kung sa asawa mo, kabay pa nga mag-cooperate pa nining imo sini iya nga brother-in-law, no? Kay sunod pa sa imo wala man kamuya sang maginahimo nga malain, no? Nagapangabuhi man lang kamo dira pati iya sa mga hinablos daw dalahigo niya pa, no? Apektado ang mga hinablos, which is not good, no? Ti asasan o kag basi bala pila ka adlaw ano na kamo dira, mag-divide kamo dira bala, may division na. Sa inyo siniya sang una, halin sa una ya close nga family ties, no? Tungod lamang sa iya, hindi mo na pag-i-allow, no? Istoryahon mo siya sang insakto lang nga pamaagi man to man, amo lang na permi, no? Peace. Pero kung nagakinahanglan na, kaya mo na no? So, Benji, ang akon mahambal sa imo, no? Istoryahon mo siya, personal. Ano gid bala ang imo sini iya nga problema sa akon?
O kung may mahimo kita sina, hambalan ta, no? Hambalan sa matawhay para nga mauntat na ini kay hindi manami sa isa ka pamilya, especially sa isa ka community, no kung nagailinaway ka mo dira ahay, daw nagalapad ang inyo or daw nagakitid ang makitid na gadaan ninyo nga community kay isa man lang kamo da ka lugar gamay lang. Nagakitid ang inyo siniya nga ginaagyan bangod kay ti nagailinaway kamo mo pila ka adlaw asa na mahinablos, no? There will be division, no, sa magpamilya, which is not good, no? Benji, 55 years old, sa ngalan bala nga mas magulang ka, I'm sure, imanghod ini sa imo siniya nga asawa, no? Mas manami nga ti ustoryahon mo siya anay. Ano gid bilang problema? Communication is the key, no? Kag kun makamarasma siya ti much better, no? And don't forget to pray for the peace and unity, and there will be the so-called pag-isa balasang pamilya, no? Harmonious way of life together with the family of your wife, no? Benji, salamat gid kung kaisa ang ang magpaumod nami na siya, no? Kung pwede pa lang nga makapaumod kay para nga ang coal, kung sa pa ang coal nga nagadaba-daba sa ulo, no? Itabunan mo lang sa ginatuwang nga pagpaumod, no? Amat-amat naman lang na iya nga magadula ang kaya sini nga pagsigada, no? Hasta na lang ati maupos kag wala na ang kainit, no? So amo na, pero an eye for an eye, a tooth for a tooth. Dila kita anay sa peaceful nga pamaagi, okay? Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagihapon nyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. But before that, arihan nga aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken, you can jot it down and look sa inyo sining Holy Scripture, sa inyo si Balay. 1 John 5:14 to 15. 1 John chapter 5 verses 14 to 15. Nagasiling. This is the confidence which we have before Him, that if we ask anything according to God's will, He hears us. And if we know that He hears us in whatever we ask, no, through prayers, no, we know that we have the requests which we have asked from Him, no? So, if we ask anything according to God's will, He will hear us. Kung na ginapangayo, ta ka ginapangamuyo ta sa masami para malang sa kayuhan ta, ihatag na isang Diyos sa aton. Because He is a loving God, hindi na siya killjoy na klase sang Ginoo, no? Gusto na iya ang makapaayo sa aton, kag makapahalipay sa aton, no? That's His will. Kay palangga niya kita. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Ini sa gihapon, ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz sa para tuman lamang sa kakapoy, inyo. pag-abot Take sa care, balay. God bless. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
results. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo. Po Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang
Ermitalia, nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, abaho. Kung nilang mabakod ang akong self-control, kay na ko pa siya ginarado mo. Busing, diin pang puluton ko. Awawa! Ihaboy ko naman na papel. Huh? Ato, Chacha. Amo ng pulutang papel. Oo, Busing, Gagagid. Sige, haboy ko sang papel. Sige man ay pulot. Oh? Pero hindi bali. Total, kada tuwad niya, kanami sang view sang Bermuda Grass nga akon makita. Oh? Kag ini batapos ang adlaw ngayon eh. Tapos man siya sa akong. Chacha, ma-overtime kita karon ha? Okay, Busing. Bro, samtang wala pa kita makasugod. Patyon talaga na aircon, kaya nagakilot kita sa kuryente. Kag tungod nga mainit, mauba kita. Aba, oo, sir, kung gusto mo, mauba na ako. Anong gusto mo, sir? Tanan ubahon ko? Aba, ho. Tanan ubahon mo. Para nga hindi ka mainitan. Okay, sir, para amo lang ina. Uy, hindi. Hala, nag-uba na siya. Wow. Duha ka golden coconut. Dali lang gid, boss, ha? Kay ubahon kong akon bikini. Hindi. Sa pagkadalom sang iya pusod. Hindi. Ano ina? Perlas? Uti, boss.
ko. Preska ng pamatsyag ko. Ikaw, uba man, parang magpresko man ang pamatsyag mo. Ate, mauban ako. Mainit na kinabi mo. Nga, diri ako. Piho nga, matapos na si Cha-Cha sa adlaw nga ini. Ay, kinahanglan, bantayan ko ang akon. 20%. Ay, balo ka, Chacha. Madugay na ako nga wala maka shalala. Chacha, basi kung hindi ka makapadugay, ha? Ikaw yan naton. Amugid. Hala! Naguba ang lamisa, sir! Grabe ba? Wasak ang lamisa? Shalala in the morning. Chacha, may hatag ko sa imo karon, ha? Basta, aton-aton lang ni, ha? Boss, may pangayoon lang ko, Ano ina? Kay ihatag ko dayon, Gusto ko, boss. Swelduhan mo ako kada 15 kag 30. Kay kun hindi, boss, dito na lang ko mangayo sa sweldo sa asawa mo, Kay ti, ako man niya nagatrabaho sang trabaho niya mo. Amugid. Na, amo na. Amo na, Cha-Cha. Utak ang gamiton. Kamahal nga daan subong sang gasolina. Nagmahal pagid ang balaklon. Ay, kainit ba? Saan na pa ba matapos ang El Nino nga iniman? O ato, may nagabaligya sang ice buko, ho? Mabakal ako dra. O ara, nagapakanto sa diri sa atubang sa malayo. Ice bukol! Ano ato? Ice bukol! Ano yun? Ang animal nga bata ni ay? Pati siya, ginatawag ako nga bukol? Hoy, bata! Labay lang kung malabay ka. Hindi ka gani magpahilabot sa iba na? Uy, nagmalikid siya kung nagpadiwal. Ice bukol! Ang animal nga bata, oh. Ari mo gid ay kay habuyon tabla tukon sa bintana. Agoy! Ti man, kundi na igo sa sang tukon sa bintana, te, liwat ka pa? Bleh!
balita? Ano nga balita, Huling? Ginhaboy ni Tio Tagoy sang tukon sang bintana ang bata ni Tia Kalay nga nagalibod sang ice buko. Uy! Ano? Ginhaboy niya? Ay nga ahaw? Hindi siya pagpautangon, haw? Ang butchay Basta mo inang nabatian ko. Kag subong chay, nagasala tos Tia Kalay. Kay kuno, mabalo siya kay Tio Tagoy. Amo gali? Mayo gani Kabay pangalampusan sa ni Kalay sang tukod sang bintana para nga mabuka ang ulo ni Buklan. Tagoy! Ara ka da! Uy, hala. Si Samson. Ginpatawagan ni Kap! Kay man nag-akusar si mo si Chay Kalay! Hala. Ginpasumon si Buklan? Tikman, mirisi. Man pati bata, ginbaldog pa. Ginpatawag mo ako, Kap? Oo, Tagoy. Ari si Kalay ay ho, may reklamo sa ibo. Nga ginaboy mo sang tukon sang bintana ang akon bata nga si Dimet. Kanami si mo no? Nagakalawasak kag dilargo sang amay sila sa paghimo. Tapos habuyon mo na sang tukon? Nga ginaboy mo sang tukon ng bata ni Kalay, Hatagoy. Tanawa, kundi nagkalawigit ang iya nga ginabaligya nga ice buko. Ang budlay si mo, Kalay, kay wala mo ginatudluan sa maayo nga pagpamatasan ang bata mo. Ano? Wala? Hoy! Ginatudluan ko sang maayo nga pamatasan ang akon anak. Ano nga tudluan? Ginsitsitan ko siya kay mabakal ako sang ice buko. Ginpadiwalan niya ako. Kag ginsinggitan sang ice bukol. Demet! Dali ba na diri anay? Oh, na, ari si Demet Tagoy. Ari siya. Anak, nga. Na, tanawa, kay nagalabaw ang iyang dila. Hindi. Kalain? Kalain tuloko no? Kalaba sang iya dila. Anak, ano gani ang ginabaligya mo? Bukol. Na? Nakabati ka, Tagoy? Natural na iya sa bata ko nga nagadiwal ang dila. Pukol gali ang bata mo? Nasubrahan na sa gali isang dila? Tingang wala mo sa ginpautdan sang dila? Karon, Tagoy, bayari lang nga daan ang ice buko nga baligya sa ngakon, anak. Kay tag 5 ka pesos pala itong bidog. 30 to nga daan ka bidog. Kundi 150? Ay, bayarin na Tagoy Pwede utang, Kap? Ano nga utang? Hindi kayo magpautang. Bayarin lang nga daan ang ice buko, Tagoy. Kay kon hindi, mabaha ginagdugo.
Oh, ano pag ginahulat mo tagoy? Sige na, bayad na. Agay. Tagoy, mabakal ta bukaw-bukaw. Nung nga mabakal sa bukaw-bukaw? Ay, Nelson, bisan baho sang kwarta, wala ako dire. Man ginbayad ko na to kay Kalay. Kanay ka nga sa akon kay mo yung mga yo. Kay may ubra ka man imo. Pa? Mali ko man niya nga nagadiwal na tong kadaan niyang dila sang bata ni Kalay. Neng, baka ito gani anay sa Facebook ko. Kay kainit. Oh, ara ang barikuson. Ang animal nga barikuson, ako naman ang ginapabati-batian niya. Nelson! Hindi ka magbakal sang ice buko nga may ice buko, ha? Madumduman ko dayon ang barikos kung magbakal ka sina. Nangilad ako! Oh. Hoy, baklan! Hindi mo gani ako paghilabtan dari, ha? Kag nga nahilabtan ko ikaw barikoson, mahuya ka sa panit mo. Kag bisan mag-uba ka ba sa tubangan ko, hindi ako magtulok sa imo. Buklan mo na eh! Barikoson mo na eh! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nagkita ay na si Makag si Jose sa isa ka restobar. Apang likom sa ila ihibalo, may ginpatago na nga arma si Jose sa CR. Diri sini nga bahin mapadayo na nga akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ari matuod ang armas. Gintuman ni Mayrin ang ginsiling ko sa iya. Kuwaon ko ini. Tanawon ko kung puno ini sa bala. Puno. Good. 3 lang sila kabilog. Kagustuhan ini. Mga animal kamo ha? Makibot gid kamo. Manyaga gid kamo tanan karon sa impyerno. Karon magwa ko diri. Mapawala lang ako. Ato sila. Naghahambala na sila nga 3. Kag nagadungan sila sa pagtulok sa akon, sang magwa ako. Karon, mapalapit pagid ako sila. 3 ka lagi sa nga lupok sa agtang ang akon buhaton.
Dasigon ko ini. Ari na. Karon na! Natumba na sila. Magwa ako dire. Magwa ako nga daw sa wala lang. Ara na si Mayor. Nagkapagkanto na sa dirisagon. Pandar ko rondan sa rakyan. Larga na. Okay, Mayor. Ano na natabo, Mayor? Ginsunod ko lang ang plano nato. Maayo man kay natuman man sang waitress ang ginsugo ko sa iya. Nga iplastar ang armas sa likod sang tangke sang CR. Kag puno sang bala. Matanda ko magtiron, di ba la? Naigugid sila sa agtang. Kag nagwa ako nga daw sa wala lang sa natabo. Kag nagsakay sa salakyan. Kag mahulat na lang kita kung ano ang madason nga balita. Oh, wala paghihapon makatawag si Max. Ano ba lang natabo? Animal. Daw sa gago balay ning apo ko mo. Oh, buisit. Makatilaw ka sa akon. Calixto! Oh, nga Andrea. Dakabaton ako sang balita halin sa akon, amiga. Suno sa iya. Naumid ko no si Max sa isa ka aksidente. Nga ginhiwat sa isa ka hotel. Kagpatay na siya. Oh, ano? Oo. Ang may nang ginsugid sa akon. Kaga nga napatay siya. Sinong nagpatay? Wala ko na sang klaro ang natabo. Apang amo ina ang natabo. Punyeta! Sinong nagpatay sa iya? Kaga nga napatay siya. Animal. Hindi mahimo ini. Hindi mahimo! Tawagan ko si Sandro. Nakaibalo ako kung aging patawag mo ako, Lolo Calixto. Pamangkuton mo ako kung anong natabo kay Max. Anong natabo sa kay Max? Nakaibalo ako nga may kunta ka man dito sa syudad. Napatay ko nung si Max sa isa ka hotel dito. Suno sa ginpayag sa mayor, impatay si Max sang karibal niya nga drug lord. Sinong drug lord niya ina? Wala pa may balilo. Pagkatapos sila nga napatay, nagaling kong dayon ini. Kagula na may baluan kung din nagkadto. Animal gid! Oh, mabuang ako! Oh, nagasalig ako kay Max. Apang sa isa lang kapisok. Napatay na yun. Wala siya naghalong. Wala siya makatuman sa akong misyon nga ginhatag sa iya. Ano karon ang gusto mo matabo, Lolo? Ginpatay na si Max. Kinanglan niya itimalos na to siya. Atagi ako sang order kay ako ang matimalos sa iya, lo. Hindi pwede nga amunan na siya. Napatyo na siya. Kinanglan maakusar kita, lo. Iakusar na to nagpatay sa iya. Kinanglan mapriso siya. Gago! Lolo Calixto? Wala sang drug lord nga nagakusar sang pareho niya nga drug lord. Ang inaway dire, tumbahanay na lang dayon. Pareho sa natabo sa kay Max. Ugaling na ginago siya. Wala siya naghalong. Wala iya ginagamit ang iya sentido komon.
Ang kawatan hindi dapat magsalig sa pareho niya nga kawatan. Apang nagsalig siya sa iya kagalingon. Kag amoy nang natabo. Gintalikdan siya nga natabunan sang periodiko. Pa! Sandro, ihatag ko sa imong iya posisyon. Tukiba kung sino ang nagpatay sa iya. Kag tukiba ang pagkatao sang mayor nga ina. Siya ang dapat nga manabat, bangod siya ang gintabo ni Max dito. Gusto ko mahibalan ang pagkatao sang mayor nga ina. Nakibot gid si Calixto sa ginsugid ni Andrea sa iya nga balita nga patay na si Max sa isa ka hotel. Kag amo na lang ang kaakig sini. Gani ginpatawag niya si Sandro nga pakaisa ni Max. Kag ginhatag sa iya ang katungdanan ni Max. Kag ginmanduan si Sandro nga hibaluon ang pagkatawo ni Joselito sa pagpadayon ko pagiid. Nagpatigid ang tanan. Nga wala ko sang labot sa natabo. Nga wala ako dito sang matabo ang tiniruhay nga to. Kay man ko nanong akon ginpahayag. Amo man inang i-report sa mga reporter. Gani nagwa nga wala ako sang labot. Kag hindi lang ina. Nagmando pa ako sa chief of police nga dakpo na may kahimuan sa among krimen. Kaya napagwa nga mga sindikato nga nagaribalay ang may kahimuan sa natabo. Kag ako, wala ako na hinambit. Ang tanan buhaton ko. Hambalon kong pideya nga dakpo ng tanan nga mga druga nga nagasuludre. Kag siyempre, kami na ang mabaligya sina. Mayo ang ginbuhat ni Lolo Calixto. Naginhatag niya sa ako ng posisyon ni Max. Kaya kung hindi, tapos sa akon, pro. Natakan ako yung magulat sa madugay niya. Natakan ako magulat nga mapatay siya. Handom ko nga daan niya mangin membro sa triad. Kinakaibalaw na ako. Mahimo ko ina. Lain ko iya. Lain ko iya sa kay Max. Lain. Uy, Calixto. Nag-abot na ang ginakahadlukan ko. Nag-abot na. Ayhan, amo na ning silot sa atod pamilya. Maghipos ka, Andrea! Sa tagsa kasala, may risgo nga dapat nga tubangon. Kag amoy nang natabo sa kay Max. Kag palangga ko si Max bilang akon hinablos. Kag amoy nang natabo sa iya. Ginpatay siya. Ginpatay siya sang sindikato nga wala naton makilala. Kag hindi ka gusto nga madakpan. Kinagahandom ka man nga maghimo sang masaker sa ila. Oh! Mata sa mata. Kag ngipon sa ngipon ang kasuguan sang mga sindikato. Ginmanduan ko na si Sandro. Ubuson ang amon karibal sa droga. Mata sa mata. Kag ngipon sa ngipon ang gusto mo nga kasuguan, Calixto. Sa banta ko, hindi ka na magdaog. Bangon nag-abot ng tion nga manukot ng tanang nga ginutangan mo sang kabuhi. Kag-ayhan sa tion nga ini. Ang tao nga ginhalitan mo. Ang mga tao nga pigos. Makaibalo na magbalos sa imo.
pareho sa tong pamilya. Ang pamilya ni Marina kag ni Salvador. Ang tag-iya sang duta nga ginland grab mo. Ginasilingan ka nga maghipos ka, Andrea! Wala ko sang labot sa Marina kag Salvador nga to! May anak sila nga duwa ka bilog, Calixto. Nga ginhingabot mo pa ang duwa ka bata nga to. Nga ginpatay mo sila. Agod nga hindi na sila magdako. Agod nga hindi sila maghandom sa pagbalos sa akon. Amoy na nga kinahanglan, ubuson ko sila pamatay. Ubuson ko pamatay ang pamilya sa mga sindikato nga aton karibal sa negosyo. Nahadlok ako, Calixto. Tigulang na kita. Malapit na lang kita sa aton lulubngan. Nga hindi mo na lang magkalimtan ang handom mo nga ina. Anhon mo ang kwarta kung ang imo kalag. Nagaanto sa kalayo sang impyerno. Hipos! Wala sang impyerno! Kag wala sang kalayo! May ara! May ara, Calixto. Anhon mo ang kwarta nga ina. Nagsano ka nakapatod sina Andrea? Nakakadto ka na pala dito? Calixto, saan ka pa pala mahinulsol? Si Sandro, siya naman ang ginbuhat mo nga berdugo. Bagod wala na si Max. Kag nagkahibalo ako, nagguba naman ang palaabuto niya. Kag magguba naman ang lawas niya kag kalag. Wala ka bala maluoy sa duwa ka bata nga to? Sa anak ni Marina kag ni Salvador? Mga bata pa sila. Apang bangon ganahadlok ka lang at timalusan. Ginpatay mo. Kag karon, ginpatay si Max! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat.
nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, sang nag-abot ako, gilayon ako nga nagkadto sa balay ng Dayloe. Apang amo na lang ang kakibot ko sang nahibalaan nga nagsaylo sila sa lain nga lugar. Nagbatyag ako sang kasubo, kay basi ko nalimtanan niya ako, kag amo man ang iyagin pangako sa akon. Sa pagpadayon ko pagit. Maayo pa nga wala na lang ako magdala sa salakyan niya ini. Maayo pa nga naglakat na lang ko. Ano abi kay ka-traffic bala mo? Ay! Ba? Ano ato? O hindi eh. Nabungguan ang bulis ng auto ko. Puisit. Manaog ko. Ba? Nagasgasan ang akong salakyan? Kag-arang auto nga nagbunggo sa salakyan ko. Kag may gasgas man ang iya auto. Ara siya sa likod, oh. Siyang nagbunggo sa akon. Ano ka? Hindi ka ba naman kayo mag-drive? Karapad sa gasgas sa salakyan ko, ho? Excuse me, no? Ikaw ba lang nagbunggo sa akon? Bulag ka siguro ay. Hinali ka na nga nagdulog. Dari ka na bungguan ko ikaw. Hoy! Duha ka tuig ang akong dalas ng auto ko nga ini, ha? Ikaw gurong hindi makahibalo mag-drive. Nano na, madam? Dugay pa na? Mahalin na lang ko, ah. Akig ng iba niya tag-iyas ng salakyan, oh. Masakit ang panulok nila sa amon. Mahalin na lang ko diri, ah. Masaka ko sa auto. Ay, wisit. Late na gid ko. Hoy! Suluhan ang auto mo! Thank you. Oh, ang buisit, oh. Wala sang batasan klase sang lalaki. Buisit gid!
natabo si imo. Nga nga naulihi ka sa aton subject. Ano abi kay nakigbais pa ako sa wala sang batasan nga driver mo? Nakita mo balang gasgas ang auto ko? Ginbongguan niya ako. Amo gali? Sino? Sino siya? Ambot Basta bastos Wala sang batasan. Boom! Kanami lampusan Aga pa niya ginguba ang adlaw ko. Ote, paano nakaroon ng gasgas ang auto mo ya? Kadutay sina Babay ida. Ay, oo gali. Imbitado kita karon sa birthday ni Ami. Ready ka na? Ha? Kwan. Lol, mapas lang ko anay Ano nga pas man? Maupod ka sa amo ni Mark. Maipakilala siya kuno sa imo nga amigo niya. Malimo? Basi ikon makursunadahan mo ato. Di kundi, kung maglakat kita, may partner ka na. Ara ka naman. Ano ka, Miss Cupid? Wala ko sa mood subong, no? Ginbuisit ko abi mo. Hindi na lang bala pagpaminsar ang lalaki nga ato. Nga ahaw, ano gid ang dagway niya? Nawong buisit gid bala siya? Sobra pa sa ginbuisit. Wala sang batasan. Makita ko lang siya. Makatilaw gi siya sang manami nga sugilanon sa akon. Amo gani nga magupod ka na lang sa amo ni Mark. Para nga malingaw ka man. Kag hindi ka na magsagad og ta sa lalaki nga ato. Ang kasubong sina, hindi dapat sapakon. Malimo kun buang man ato. Ang buang, wala ginasapak. Kundi ginalikawan lang. Amo inang buhaton mo. Happy birthday, Ami! Thank you, Loli. Ami, happy birthday. Ami, happy birthday Thank you. Oy, Mark, Elena, magdiretso na lang kamo dito, ho? Kaya to ditong iba nato nga classmate. Sige Mark, Elena, dali na kamo. Ay, sige na. Go na kamo dito. Kaya ato na dito ang mga tropa. Dali na. Dali. Nagapagod kid ako sa ginhimo sang lalaki nga pagbunggo sang auto ko. Kag para nga madula ang kainit sang ulo ko, nag-upod ako kay Loli sa pagkadto sa birthday ni Ami. Sa pagpadayon ko pa din. Kadamo sang bisita ni Ami ba? Kadamo sang faces nga wala ko makilala. Ayan, taga-iban sila nga school. Ma? Anay ka? Amoy na siyang lalaki nga nagbunggo sang auto ko Imagine, ari man siya dire. Puisit. Ang ginalikawan ko nga makita, ari man dire. Animal. Kanami pa sang iyayhom sa isa ka girl nga atubang niya ho. Kag ang girl man nga inaya, do sa madasok na sa iya. Hala, nag-ano-ano man kuya man. Nga do sa akit ko sa girl nga ina. Kay siyang ginahatagan sa atensyon sa lalaki nga ina. Kung magyuhom ang lalaki nga ina sa akon karon, basyahan ko sa siyang Diyos nga ini. Anay ka bala, mabalik ko kay Yoli Di na bala sila ni Mark man? Mabalik na lang ko gani sa amon lamesa.
Eileen? Nga nadula ka sang hinali. Dito lang sa restroom, Yuli, ari siya diri. Sino? Ang buang. Ang buang? Sino man? Ato nakabunggo sang auto mo? Oo. Kagamay gin matuod sa kalibutan, Sinong maguna-huna nga ari man siya diri? Oh, ara na si Marco. Kag-look. Who's with him? Guwapo. Kag-cute. Ba? Kaupod siya ni Mark? Ang lalaki nga nagbunggo sang auto ko? Kilala siya ni Mark? Hi, girls. Meet my cousin. Si Luke. Luke, si Loli. Girlfriend ko ini siya. Kagang amiga niya nga si Elena. I'm Lucas, but Luke will do. Aho, Alok. Kagamoy ni si Elena. Hello, Elena. We've met before, right? How are you? I'm fine, thank you. Oy! There's Tony! I want to meet him, guys. Excuse me. Okay lang, Elena. Go ahead. Ang bastos. Nagyuhong pa siya sa akon. Di nagapanunlog pa. Patyon ko gid ikaw karon. Nga pala nga diri pa kami nagkita, man. I hate you, bastos! Wala batasan! Wala sang tinunan! Oy, ginabot ka naman? Nga wala ka na namo nakita. Ginsugiran kami ni Ami nga nagpauli ka na kuno. Nakulbaan ko magbuyayaw sa Lucas nga ato, Ano abi kay birthday ni Ami, Kag hindi ako gusto nga magbuhat sang iskandalo. What? Ang buot mo silingon. Si Lucas ang ginatumod mo nga nagbunggo sang auto mo? Oo, siya. Siya ang ginasiling ko nga wala sang batasan. Wala ba siya magsugid? Nga siyang ako nakaaway sang adlaw nga ato? Wala man siya sang may ginsiling nga bisan ano. Pakaisa siya gali ni Mark. Kag wala ko yung makahibalo nga may pakaisa gali si Mark nga amo sadto kag gwapo. Kag kun hindi ko lang boyfriend si Mark, makaribal mo gid ako, Elena. Ano? Kag nga makaribal mo ako? Oy nga ahaw, wala ka bala makrush sa iya? Oy, kalimti na lang natabo sa inyo, day. Ano? Ay, sus, day. Bisan siya na lang katapusan nga lalaki sa kalibutan, mapahulom na lang ko sa banga. Ari naman ako sa classroom. Kag mga gawad sa mga classmate ko, nagadugang ang sakit sa ulo ko. Uy, naghipo sila. Piho nga masulod ng amon prof mo. Mapadayon ako sa pagbasa sang libro. Good morning, class. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Wow! My God! Kagwapo siya! Sinuayhan siya! Ay, sino naman ang nagsulod man? Bahala ka muda. Okay, class. Ipakilala ko na sa inyo aton bago nga transferee. Si Mr. Lucas Libertad. Mr. Libertad, pwede ka na lang magpungko kung sa di mo gusto nga bangko, ha? Basta ang bakante lang, ha? Pwede ba ako makapungko sa tupad sa pretty girl niya, sir?
Ba? Nagahod naman. What? Sa tupad ni Elena? Okay. Manggaranon siya. Pero doon sa tibo ako mag-ilis, lalaki pa siya sa tunay nga lalaki. Ba? Sinong ilag na tumod man? Sige na, mister. Pwede ka na makapungko dira sa tupad ni Miss Elena Villar. Ako? Sino pa lang? Siya? Si Abnoy? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaigad sa taknang alas 5 sang hapon. Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunas, petsa 23 sa bulan sang Mayo sining tuig 2022. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines.
management sector nagfile na sang appeal nga ipaiway anay ang pagpasaka sang minimum wage sa Western Visayas. Mga gina-construct nga dalan sa BIE sa Kinad Avenue nagapaidalom sa curing period suna sa DPWH. Governor Bong Lacson nagaduda kung madayon pa ang pagsaylo sa Provincial Administration Center halin sa dalan na Ginaldo padulong sa syudad sang Talisay. Philippine Army nagpanalawagan sa mga ginikanan nga bantayan ang aktibidad kag grupo nga ginaintrahan sang kabataan agud hindi mahaylo sang NPA. Madamo nga langaw nagikan sa poultry farm sa syudad sang Bago ginreklamo sa Bombo Radio. National Board of Canvassers nag-convene na subong nga adlaw para sa canvassing sang boto sang vice presidential kag presidential candidates. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga aton nga mga headlines ag karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zadi Foro the second kagkaron. Kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Nag-file kaina ang management sector sa Western Visayas ang appeal sa National Wages and Productivity Commission pagi sa Regional Wage Board angot sa rekomendasyon sang wage increase sa rehiyon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI, ginmail na nila sa post office ang appeal kaya ipa-receive nila buwas ang hard copy sa opisina sa Wage Board sa syudad sang Iloilo. Suno kay Carbon, hindi sila makafile sa temporary restraining order akong TRO sa wage increase bungod kinahanglan mag-file anay sang appeal sa Wages and Productivity Commission sa National Government nga naga-review kag naga-approve sang wage increase nga ginarekomendar sang Wage Board sa nagkalain-lain nga rehiyon. Ang appeal ang iga-submit sa Regional Wage Board kag ini ang ma-forward sa NWPC. Suno kay Carbon, sa ginpasaka nilang appeal sa syudad sang 16 kaadlaw nga hearing sang commission kag pagamanduan sini ang Wage Board nga magpatigayon liwat sang hearing o kon review sa ilang rekomendasyon. Ginpayag man sini ang layi ang mayara man sang provision nga nagahatag sang relief sa mga distressed companies nga hindi makatuman sang wage increase. Sa karon ginahulat ang desisyon sang Wage Commission angot sa ipadala nila nga appeal sa wage increase. Ginpayag man sini nga nagaayo man ang mga o kung nagaayo man ang mga management sectors nga hindi lang anay maghatag sang wage increase sa bulan sang Enero tubtub Hunyo subong nga tuig bangod hindi pa ang tanan nga mga kumpanya ang naka-recover nagikan sa epekto sang pandemya. Suno pa diri dapat hatagan anay sila sa nagkaigo nga panahon agod nga maka-recover antes magpatuman sang wage increase. Ipadala pagid namon to in person, i-receive pagid dito sa Iloilo, sa office pagid ng aton Wage Board. Okay. Hindi, kay kinahanglan ma-appeal ka na una, oo, kay i-hearing liwan, anay, oo. Ma-appeal ka sa Commission, Wage and Productivity Commission dito sa Manila. Amo na ang iya sang national government. Ang kabayan sa pagpayag ni Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ginathag sang District Engineer sang DPWH Bacolod City District Engineering Office nga ang mga ginkayo nga dalan sa syudad sang Bacolod ang napaidalom pa sa curing period gani hindi pa maagyan kag hindi pa matandog ang pihak nga lane. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Engineer Jaime Javeliana, pila sa mga ginkayo nga dalan ang nagpaidalom sa curing period awang pihak nga lane sang flyover sa Bangga Pepsi sa Barangay Bata, Bacolod City. So kay Javeliana, dapat nga tapusan ka repair ang bilog nga dalan antes pa i-asphalt overlay agud matingob ang pag-obra. Gipayag man sini nga malapit naman lang matapos ang reblocking kag repair sa Old Airport sa syudad sang Bacolod. So sa District Engineer, ang asphalt overlay ang dalan ang kabahin sang preventive maintenance sang DPWH. Kada tuig man ang ila ginapatigayon nga inventory sa mga ginpangubra nga dalan sa syudad. So kay Javeliana, mayara man sa material engineer kag material technician ang nag-a-assist sa ginaubra nga dalan sa syudad sa idalom sa mga contractors. So diri, kung may mga makita nga diferensya sa ginubra nga dalan sa mga kontraktor, ginapaliwat nila ini kag ang kontraktor ang magagasto sa mga materyales nga paggagamiton. Nagbasalig man ini nga mahimo hindi matapos ang tuig 2022. Matapos naman ang mga ginapangkayo nga dalan kag mayara naman sila sa mga programa kag nakaibalo man ini nga may mga proyekto nga hindi matapos sa sulod lamang sang isa ka tuig.
nag-under curing sa shopping area at siyempre mo na sa dami apat isang kontraktor ginahulat ka pa na magtiga before sila magtandog sa piap na lane. Okay. Sakto na bumbuda niya, sakto. Actually, ang sa shopping area at siyempre mo na sa dami apat ka dalan, apat ka project na ongoing subong. Ang kabayan sa payag ni Engineer Jaime Havillana, ang District Engineer sa DPWH, Bacolod City District Engineering Office. Ginalantaw sang gobernador sang Negros Occidental nga daw hindi na madayon ang plano nga pagsaylo sang Provincial Administration Center nagikan sa syudad sang Bacolod padulong sa syudad sang Talisay, Negros Occidental matapos nga 3 na katuig nga ginawardan ang winning bidder. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, mahimo man nga madayon ang pagsaylo sang PAC apang kinahanglan nga liwat magpatigayon sang rebidding. Naibaluan niya ang Dynamic Builders and Construction Corporation ang nagdaog sa malapit 1 billion pesos project sa pag-construct sa bago nga Provincial Administration Building. Suno kay Lacson, nagahulat pa sila sa karon sang reply nagikan sa kontraktor kung ang mga ini ang luyag nga mag-upod sa rebidding kung sa diin ginako man sini nga legal issue. Personal man siningagin pahayagan na uyang na ang 3 katuig. Sunod sa gobernador kung hindi na willing ang kontraktor mahimo nga matiner na lamang sila sa Aguinaldo Street sa syudad sa Bacolod kung sa diin nahamtang ang PAC sa karon. Sunod sa gobernador kinamatarong sa kontraktor nga mangindi o kon mag-oo bangod nagauyat man ini sang legitimate contract. Ginpahayag ni Lacson nga nagalaom ini nga ang kontraktor ang magsabat sa sulat sini antes pa ang katapusan sang bulan. We will have to go through a rebidding. And so we inform the contractor that this is the rules, that we would like to transfer the location, but we will call for a new bidding. Now, I've signed that letter and now we are awaiting the reply of the contractor if he is willing to go through a rebidding. But if he's not, then, that's a legal issue already. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagpanugya ng pinuno sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army sa mga ginikanan nga checkyaron kag bantayan ang mga organisasyon ginaupdan sa ilang mga kabataan agod nga hindi mahaylo sa mga nagapang-recruit nga miyembro sang New People's Army. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang mga kabataan nga nagakahaylo sa mga NPA ang mga nadala lamang sang sweet talks sa mga ini. So kay Pasaporte, hindi man ma-single out nga sa UP lamang ang mga estudyante nga nagaupod sa NPA kasubong man ang recruitment. So diri santo sa ilang monitoring mayara man sang recruitments nga nagakatabo sa iban nga mga universidad. Gibahayag man sini nga individual ang pagupod sa mga estudyante nagikan sa UP o kon graduates sang nasambit nga eskwelahan nga nagasulod sa CPP-NPA kag nalantaw sini nga mayara sang problema sa mga graduates. Nangin kabahin man ang UP sang recruitment sa Philippine Army gani hindi mahambal nga tanan nga mga estudyante ang nagasulod sa NPA. Nagpanugyan man ini sa mga kabataan nga binagbinagon sang maayo ang mga ginaupdan nga grupo kag ang pagsulod sa NPA ang paglapas sa human rights. So diri hindi dapat ang mga kabataan magpadala sa ideolohiya nga dapat ang tanan ang equal bangod wala man sang palareho bangod bisan ang aton nga mga tudlo hindi tululupong ang kalabaon. Dugay naman ni naga-kinatabo ng recruitment nila sa UP. Dugay naman kinatabo bisan diri sa aton sa Negros. There are incidents na involving UP graduates pero hindi naton pwede i-single out ang UP. No? Hindi man tanan ng taga-UP ay involved. No? There are other UP graduates nga hara sa gobyerno. So, but again, ang system nila ang kabayan sa payag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Wala pa sang na-monitor ang Bacolod City Police Office o kon BCPO nga nagakatabo nga recruitment sa New People's Army o kon NPA sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sang Bacolod City Police Office, wala pa sila sang na-monitor santo man sa ilang monitoring kaupod ang mga intelligence sang Philippine Army. Suno kay Martir, nagapadayon man ang ilang monitoring santo man sa ilang tasking kay mayara man sang ginapatigayon nga mga programa ang Police Community Relations
Communications o kon PCR kung sa diin nagahatag sang advice kag flyer sa mga kabataan agud nga hindi madala sa maayo nga panghaylo sang mga NPA. Nagapatigayon man sang lectures kag seminar sa mga ginikanan kung sa diin ma-convince man nilang ilang mga kabataan na gud nga hindi madala sa recruitment sang NPA. Nagpanugyan man nini sa mga ginikanan nga bantayan ng mga kabataan agud hindi maguba ang ilang buwas damlag kag hindi mangin biktima sang makawala nga grupo bangod sa karon. Madamo na ang mga inisang na biktima. Kasubong naghatag man ini sang mensahe sa mga kapulisan nga padayunon lamang ang pagpahanumdom sa mga pumuluyo nga hindi dapat madala sa haylo sa mga makawala nga grupo kag sa mga kabataan dapat ipilion ang grupo nga ginaupdan. So sa aton nga mga kapulisan, let's do our part, continue reminding our constituents, labi na yung mga parents sa mga would-be ma-recruit sa mga makaliwa nga grupo, to advise them na pantayan ng mga kabataan para hindi mabukod sa kabila nga grupo para hindi naman magubail ang pamilya. Ang kabans pagpayag ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagreklamo ang isa ka residente isang barangay Ayungon sa siyudad sang La Carlota, Negros Occidental bangod duha na kabulan nga nagaagwanta sila sang pagmamerwisyo sang langaw na nagikan sa poultry sa barangay Alianza sa siyudad sang Bago. So sa tagreklamo sang poultry sa siyudad sang Bago, nagahingyo nga inhinago lang ang pangalan sa kahanginan, mayara na nga daan sang complaint ang nasambit nga poultry nga ginapanaigiyahan ni Lindo Macasa. Ginpahayag sang tag-iya sang poultry kag punong barangay sang barangay Ayungon nga duha ka bulan na lang hulaton agud nga ma-harvest ang mga manok kag siraduhon na lang ini. Apang tubtob sa karon wala sa gihapon na solusyonan ng problema. So padiri sa tuman kadamo nga langaw nakatulon siya sang isa sinisang nag-impon sa iya ginainom nga kape. Ang nakalayoon sang ginahamtangan sang poultry ang 1 kilometro kung basihan ng point-to-point halin sa suba nga naga-separate sa barangay Ayungon, La Carlota kag barangay Alianza sa siyudad sang Bago nga nagaserbe man nga boundary sa nasambit nga lugar. So diri bisan tuman nakadamo ang nagreklamo sa problema sa langaw nga naghalin sa poultry, wala ani na ginasapak, gani nagalaom siya nga paagi sa pagpadagat sa bombo radyo kag pagwaragwag sa kahanginan, mataga na sang solusyon ang problema nga madugay na nila nga ginapangatubang. Damo ginagareklamo na sila sa diskan ng taga dito nagreklamo yung kato at gani sing last week. Actually may complain na namo kay damo na nag-complain ng mga tao dira. Ang ilang route, ang ilang reason, tapuson lang ko na pull out ang tanan nga manok kay masira sila. Buti almost months na nga siya amban nila na siya sa sumuhay po ng langaw diya sa amon ga dagsa na dagsa si makalaigok bataan man pati man kami. Ang kabahin sang pahayag sang tagreklamo batok sa poultry sa siyudad sang Bago. Natala na nga mag-convene subong nga adlaw ang mga miyembro sang Kongreso para sa pag-adoptar sang joint resolution sa Kamara sa joint session nila sang Senado bilang National Board of Canvassers o NBOC para sa proklamasyon sang Presidente kag Vice Presidente sang Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay kay Bacolod City Lone District Representative Congressman Greg Gasataya, ginalauman nga mapatigayan sang House session karon sa hapon konsubong nga hapon para sa pagpili isang floor of the chambers contingent sa NBOC. Sunod kay Gasataya ang NBOC sa canvassing sang boto sa presidente kay vice presidente sa Kongreso ang ginabugusan sang 7 ka regular members sang Senado. Kagapat ka alternative samtang sa Kongreso ang ginabugusan man sang 7 ka regular members kag 4 man ka alternates. Ang House Speaker kag ang Senate President ang maga-designate sang chairperson sang tagsa ka panel. Ginpahayag man sang kongresista nga ang partial kag official election results ang sang boto nanday presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos kag presumptive Vice President Davao City Mayor Sara Duterte ang ipakita man paagi sa transparency servers. Tinutuyo sa mga mamalidha nga maproklamar ang mga nagdalaog nga presidente kag vice presidente sa pungsod sa Mayo 27 sa Tion nga matapos ng canvassing kag makapasa na sila sang committee report sa resulta sang piniliay. Ang canvassing nga mag-uumpisa buwas Mayo 24 alas 10 sang ang takna sang aga. Ang sa Senate, they will have 7 regular members and 4 ka alternates. And then sa House, amuman 7 and then 4 ka alternate na amo ang mag-patigayon sa pag-canvas ng boto sa presidente kag vice presidente Bomber. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Representative Congressman Greg Gasataya.
Kag sa katapusan nga balita, ginpaathag ni Bacolod City Lone District, Congressman Greg Gasataya, ang pagpatigayon sang canvassing sang boto sang presidente kag vice-presidente antes sa iga-proklamar nga nagdaog kasunod sang natapos nga eleksyon. So kay Gasataya nga nakabutang sa konstitusyon sang Pilipinas nga ang returns sa tagsa ka eleksyon sang presidente kag vice-presidente nga gin-certify sang Board of Canvassers nagikan sa tagsa ka probinsya o kon syudad ang iga-transmit sa Kongreso kag ginahatag sa presidente o kon sa President of the Senate. Santo sa layi sa tion nga mabaton na ang Certificate of Canvass, ang presidente sang Senado ang dapat mabuksan ang tanan nga certificate sa presensya sang Senate kag sang House of Representatives sa joint public session sa sulod sang 30 kaadlaw matapos ang eleksyon. Una naman naging proklamar ang mga nagdaog nga senator kag party list bangod san ang nagcanvass ang boto kag nagaproklamar ang COMELEC en banc. Number one, di amo na siyang nabutang sa aton sining constitution. Nga ang tanan nga mga certificates of canvass isumiter sa Senate President, no, and then ipadala sa House Bomberlin sa pagpatigayon sa joint session. Although ang patigayon sa joint session, no, so it's between House and Senate. So ara gid ang duwa ka sanga aton sining legislatura. Ang kabahin sang pahayag di Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Samtang nagapati naman ang kongresista nga si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na ang magapungko bilang House Speaker sa 19th Congress. Sunod kay Bacolod City Lone District Representative Gasataya, nakita Manila nga si Romualdez ang maathag na nga nagapungko bilang House Representative. Naibaluan nga ang Nationalist People's Coalition o kada NPC ang formal na nga ginsuportahan ang bid ni House Majority Leader kag Leyte 1st District Representative Martin Romualdez bilang masunod nga Speaker sa House of Representatives. Formal ini nga gipahayag ni NPC Chairman kag Senate President Vicente Tito Soto III ang pagsuporta sang partido sa tion sang fellowship dinner sa Makati Diamond Residences sang Sabado sang gabi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition, subong adlaw Lunes, petsa 23 sa bulan sang Mayo sining tuig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalika ng aton nga mga headlines. Management sector nagfile na sang appeal nga ipaiway ana yung pagpasaka sang minimum wage sa Western Visayas. Mga gina-construct na dalan sa BS Aquino Avenue nagapaidalom na sa curing period suno sa DPWH. Governor Bong Lacson nagaduda kung madayon pa ang pagsaylos ng Provincial Administration Center halin sa dalan Aguinaldo padulong sa syudad sang Talisay. Philippine Army nagpanawagan sa mga ginikanan nga bantayan na aktibidad kag grupo nga ginaintrahan sang kabataan agud hindi mahaylo sang NPA. Madamo nga langaw nagikan sa poultry farm sa syudad sang Bago ginreklamo sa Bombo Radyo. National Board of Canvassers nagconvene na subong nga adlaw para sa canvassing sang boto sang vice presidential kag presidential candidates. Kagamuyag to ang aton nga mga headlines sa karon standby na kita sa ato naman nga masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica kag sa katapusan kami niya nang intag balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News na analysisin padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, dengue. Mga kalog dapat naton kaayuhon. Kung sa COVID wala kita malatnan, basi sa kagat sa labok kita ang mapuruhan. Dapat ipabilin nga matinlo ang aton panimalay para ang lamok hindi magtiner sa aton balay. Tinluan pirmi naton ang palibot para ang lamok hindi na magsuhot. Dinggi aton malikawan kung nagakopirar ang tanan-tanan. Kabataan naton aton tipigan sini makamamatay nga balatian. Hindi na naton pagulaton nga may kabuhi sa aton nga dulaon. Subong na ang nagakigo nga panahon, agod maprotektahan ang aton tagsa kakaugalingon. Ang ini nga pangunang-una pananawan ang inpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga Philippine Standard Time, 44 minutos nakaligid sa tak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpanagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang-Lunes edisyon sa Platuntunan petsa 23 sa bulan sang Mayo. Ikapat ka Lunes mga bulan tuig 2022. Kamusta na kamamayang hapon sa ating mga soke, mga tagpramati natin mga kabombo naton sa kabuusan ng 61 kung mga barangay sa sunod sa Bacolod, mga suki natin sa mga banwa kasunod sa kabuusan sang Negros Occidental. Mga nakatutok na live sa atin sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, o di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatihan natin papalagad sining hapon, inyong Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako nato sa palibot ya sang sunod sa Bacolod, dinupuli na sa aton mga trabahante. Mga merkado nato no, daw ko pa sa mga auto nato ko naghapit, nagalabay para magpaninda. Mamalaklon lulutoon pa niya para niya punon stagsan nila ka mga panimalay. Kamusta na mga driver naton? Kamusta ang pagbiyahe siniya nga Lunes nga adlaw? Balik trabaho sa ato sini nga mga mamumugon. Kapunyo tagsa diri kahapon Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton kaputamod sa aton sini mga nagapaunang mabalita lokal, manghod patay matapos gintiro sang iya magulang nga barangay Kagawad sa Banwa iya sang Kawayan. Santay sa ka Indian National nga nagapangulikta sa nga pautang, ginhold up sa wala makilala nga mga sospetsado. Magluwas sa koleksyon sang nasambit Indian National, gindala pa sa mga sospek ang serbis din nga motorsiklo. Ito ya sa may Banwa sang Murcia. Sa mga nagapaunan nato niya mga balita national, all accounted na ang tanan ng mga pasero sa nasunog nga passenger vessel dito sa bayon sang Real Quezon ang nagtugas ang pagkapatay sang pito ya ka mga pasahero. Special election hiwaton buwas dito sa 12 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Tuburan sa Lanao del Sur. Matapos nga nagluntad ang kinagamo sa tunaligad nga May 9 national and local election. Kaya sa aton sinibalita ya sa luwas sang pungsod, US President Joe Biden nagpanindugan nga magapatigayon ng Amerika sang military intervention sa tinion nga invade sang China ang Taiwan. Sa muna mga balita ng aton, gabat ng balita aton ni Mayon sining hapon pagpakalagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ang report ni Bombo Liani Sil Minardo ining pagtiro patay no sa magulang nga barangay Kagawad sa iya sinimanghod nga patigayon mula sang alarm and scandal naging sa wise ang iya sining magulang ti ang manghod ya nagbato binuno ya pa ang iya nga magulang guro na impito ba ni magulang niya tiniro ya ang ining biktima ti nakuan gid na napatay gid ining manghod niya matapos nga nakaankon sang igo sang lutang dito sa may Banwa sang Kawayan. Ibo tabay detalye sini upon si kay Bombo Liani Sil Minardo sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, Kevin.
Bombo Dennis, napatay gid ini ang manghod sang isa ka barangay Kagawad dira sa may spesimente sa Purok 5 Barangay Basak, Kawayan, Negros Occidental matapos ini hangon no sa iyang magulang sini nga Kagawad Bombo Dennis kung sa diin santo diri sa investigation sang Kawayan Municipal Police Station nakainom ini ang biktima nga si Richard Caballero. No, 49 anyos, kaga may pamilyado ini siya Bombo Dennis, residente sa nasambit nga lugar, kaga naga maoy-maoy ini siya Bombo Dennis. So ginatry siya na ipacify o konsawayon sa nga barangay Kagawad, pang nagakuha ini siya Bombo Dennis, may dala siya nga binangon. No nga bolo, kaga drina nga ginalabo ya ini ang iyang utod, nga amo ini ang suspetsado si Kagawad Freddy Caballero, 51 anyos kag residente man sa nga nasambit nga lugar Bombo Dennis, which is ini ang suspetsado na nakaangkon man ni Bombo Dennis sang pilas no sa iyang left arm, while ini Bombo Dennis no nga daw namutikan na sinisa nga magulang nga Kagawad nga patsyon ginisa sa iyang manghod kay nalabaan na siya Bombo Dennis mo sa left arm niya. So nakakuha ini siya sang armas luthang, which is sa Bombo Dennis no, gintiro niya ini makatatlo ka beses ini ang iyang manghod kung naiguan ini sa denari-sari nga parte sang iyang lawas kag amo ini Bombo Dennis ang gintunaan sang kamatayon sini sang biktima, which is sa subong Bombo Dennis ang suspetsado no, voluntarily nga nag-surrender dira sa may Kawayan Municipal Police Station kag ginahulat pa ini ang sabahin sang family kung baga pasaka ini sila kaso kung ano ang ilang desisyon sa bahin sinisang pamilya sang biktima kag desisyon nila sa suspetsado sini Bombo Dennis. Maning masubo kay tiyan mo ko mag-utod kamo naglinaway no sa gamay lang gid nga diferensya no ti problema kay ti ang magulang na pilasan mo linabo sa manghod ti kuno na impito man ni ang magulang kumo isa man siya ka barangay Kagawad nagpasipay kag siguro ti kita man siguro nga base siya man yang mapatay mo to nga tiniro ning kuanya ning yang manghod kay ti nakainom pa nagli ang biktima Bombo Lani. Yes, correct Bombo Dennis kay ini ang biktima no dira laman nagamaoy sa iyang panimalay pero gintry lang man ni siya tani nga sawayon sa barangay Kagawad no which is sa magulang niya pero kay ti nakainom so wala sa insakto gid balang paminsaron Bombo Dennis no once ang alcohol intoxicated na ini ang biktima Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatian bala naton ang dugang paged nga detalye sa pahayag ni Police Major Roberto Enjape, ang hepes ng Kawayanan Municipal Police Station. Ang victim, utod siyang barangay Kagawad, nagmaoy ni siya ma'am. Ito pasipay na siya niyang utod niya barangay Kagawad, however, ginlabo ng iyang utod nga barangay Kagawad. Then, na-sense ang barangay Kagawad nga daw patling siya sa iyang utod. So, nakamanage siya kuha sa iyang pusil kag gentero niyang victim. So, ano di ang tabo sa victim, sir? Patay, ma'am. Ano di gani ang biktima, sir? Ang victim si Richard Caballero. Kag ang suspect, sir? Si Freddy Caballero. Sir, pariyo lang ni sila, sir, residente sang nasambit diri nga barangay. Yes, ma'am. Sir, sa subong diin ni ang suspetsado, sir? Ari sa kustodita. So, ano ang session sinisang family, sir, sa biktima? Wala pa naman naka-decide. Wala pa ka final decision ng pamilya kung mapahal sa kaso. Bombo Lani, tikon mag-file kaso sa ang pamilya sa biktima. Goti, madugangan ni kaso. Itabot kung mapasakapan ni kaso yung violation sa Kumulikan Ban ining barangay Kagawad bangod sa niya pag-process ang pusil Bombo Lani. Yes, Bombo Dennis, probably no pasulod din ini sa Kumulikan Ban once magadesider nga magapasaka kaso ini ang sabahin sa pamilya kabiktima Bombo Dennis no kay ti asta pa man sa June 8 ang pag-untat sinina sa Kumulikan Ban na Bombo Dennis. Sara sa karon sa kustodiya sa Kawayan Municipal Police Station despite nga may pilas ni siya sa iya sining walang abutkon. Yes, correct Bombo Dennis no. Voluntaryo nga nagsungka ini ang barangay Kagawad which is ang magulang man sinino sa biktima Bombo Dennis. Okay. Bombo Dennis, amo yato ang balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Boom boom!
Damos salamat Bombo Liani Sil Minardo sa so, balita magutod inaway so natiruhan sing magulang nga barangay Kagawad nga sini manghod no sila matapos ini nga maoy no kag ipasipay tali sing magulang barangay Kagawad puti ilinabo po sa iya no kag ang tsansa nga base siya pang patyon mo nga kinuha ilang armas siya no kag tiniro ini manghod ja no kag amo dito ginto na ano sang iya sini iya nga kamatayon. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalabay, stock na nga alas 5 sa hapon. Kasi walang alang report ibubo Grace Lane no baton. Di kita na makabinaw sa update nato ini nga nasunog laki na sing aga nga kwan nga passenger vessel no dito iya sa may baybayon sa nga Real probinsya sa Quezon. Masubo-subo ni makabinang kay Pitogid ang konfirmado nga nagkalamatay no sining nasabit nga pagkasunog sining passenger vessel na nga may pasahero nga karga nga 134 as of the latest again konfirmar ni sa nga police dia sa Quezon o sa Real Quezon nga all accounted ang tanan nga mga pasahero no wala sang missing no galing may patay lang apito the rest na survive no so sa mga survivor ito tatlo pa ni karon na sa critical kuno nga kondisyon kay abo pa ni karon ang ginausisa no ginatagaan sa nga may diin nga pag-imbestigar sa nga Philippine Coast Guard no kung paano nagtuhaw ang kalayo paano nasunog ini sabit nga motor passenger vessel no ning mga kwan na niya do mga kwan na ba gulo ginagmay na ning mga bangka o kon mga passenger vessel po do fiberglass ini sa kon mail o fiberglass no ining nasabit nga passenger vessel malagani kay adlaw na no sa alas 6 na sing aga so masanag na palibot may mga mangisda na kay may nakalabay man isa ka ro vessel nga mo ni ang una gid nga risko no sa siling mga pasahero nga nagalunutaw sa tubig sok-sok ang mga life jackets tapos nga sunog ining nasabit nga passenger vessel mga kemanan. So mo pa ning subject sa investigasyon kung ano gid ang gintunaan sa kalayo kag may ganun silang kay di pa malayo no daw pila lang to mga 1,000 yards no after igikan sa may God no sa igikan sa may patalan ginahalinan niya mo ni kay hindi pa tama kalayo po na rin layo na gid sa base kon kag adlaw na sing kumasanag na mapos ang pagrescue malasig ipag-responder sa mga Coast Guard no mga mangisda kay masanag na mo pero kung tabuan ng gabi baka delikado mga kabanan so pa ning subject investigation kung paano nagtuwa ang kalayo nagsugod ba sa engine room or paano nag-i-grab ang kalayo kagas na total damage gid no sunog gid totally ining nasambit siya nga passenger vessel mga kaibanan nga nagakarga sa nga kapin 134 ka mga pasahero included ni ang crew no kay una report do 124 lang ang kuan ang pasahero tigurong crew di pulo no ang tanan siling sang police all accounted na no wala sang na-missing sining trahedya matapos mando ang kapitan nga abandon ship bangod sa hindi na mapunggan ang pagdako sa kalayo no sa sinasabit nga sakayan di pasero ning Mercraft 2 vessel mga kabinan nga muning ginsakyan kag sa mga pasahero na mga biktima mga kabinan dagat niya mo no kun iban na guro nga di ko maglawad dok pa maglumpat diyan may life vest pa sila may life jacket pa sila no kay may life jacket ka sila ka ba ko maglangoy malutaw ka man na mo no kay do concept la servir sa salbabida malutaw ka man na galing iban tumadlok mga kabinan so bantayan tani dugang sila nga malitali karon dugang ma-update sa ato ni News Center makadagdamang pinaka-importante nga mga pahanumdom.
Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, araw ngayon ng Lunes, Mayo 23, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ng mga ambasador nakipagkita na rin kay Presumptive President Bongbong Marcos Jr. Samantala naman ang India, handa ring palakasin ang military partnership sa Pilipinas sa ilalim ng Marcos administration. Ang Presumptive President na si Ferdinand Marcos at Presumptive Vice President Sara Duterte naman inabisuhan na para sa proklamasyon sa araw ng Miyerkules. Samantala, good news naman sa mga manggagawa dyan sa Kabikulan, dahil 55 pesos dagdag sahod aprobado na rin sa Department of Labor. Ang special elections naman sa Binidayan Butig sa Lanao del Sur hindi na isasagawa ayon sa Commission on Elections. Samantala naman, voters registration period ipagpapatuloy pa rin ng COMELEC mula Hunyo hanggang July. All accounted na rin ang lahat ng mga pasahero at crew ng nasunog na fast craft sa bahagi po yan ng Rial sa lalawigan ng Quezon ayon po sa PNP. Samantala, yung COVID-19 mas dapat pa raw katakutan dahil naman sa mas transmissible ito kaysa naman sa monkeypox ayon naman sa isang health expert. Nasa halos 7 milyong piso naman na halaga ng shabu na sabat ng pulisya sa may lungsod ng Mandawi. Ang suspect naman arestado. Sa international news naman, US President Joe Biden nangako pa rin ng military defense doon sa Taiwan sakaling salakayan din ng China. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Ilang mga ambassadors na rin ang nakipagkita kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at 2 linggo yan matapos nga ang halalan. Kabilang sa bumati ng personal kay Marcos doon sa kanyang campaign headquarters ay sina Japanese Ambassador Kazuhiko Koshikawa, si South Korean Ambassador Kim In-chul at Indian Ambassador Shambhu Kumaran at United States Charge d'Affaires Heather Varyava. Samantala, kinumpirma din naman ni Marcos na ilang mga world leaders na rin ang kaniyang nakausap. Sa kanyang pakikipagpulong naman sa Ambassador of South Korea to the Philippines, hiningi ni Marcos ang tulong nito para sa IT sector sa Pilipinas. Gayon din na pag-usapan nila ang issue pahinggil sa Bataan Nuclear Power Plant. Samantala, kinumpirma din naman ni Marcos Jr. na hiniling niya kay Cavite Congressman Crispin Boyeng Rimulya na maging kanyang Justice Secretary. Tamang-tama daw ang naturang pwesto dahil magaling naman itong bilang isang abogado. Sa kabilang dako, inalok din naman niya ang ekonomista at professor na si Arsenio Balisacan bilang susunod na NEDA chief. Wala pa naman na kumpirmasyon si Balisacan kung tatanggapin niya ang kanyang alok sa kanyang gabinete. Samantala naman, sa kaugnay pa ring balita, tiniyak ng Indian Ambassador to the Philippines, Shambhu Kumaran, na handa itong palakasin pa ang military partnership ng Pilipinas at India sa ilalim ng papasok na Marcos administration. Ito'y kasabay ng kanyang courtesy call kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa headquarters nito doon po naman sa Mandaluyong City. Ayon sa envoy ng India, ipagpapatuloy nito ang pagsusulong ng isang excellent bilateral relationship sa Pilipinas. Iniyag nito na nais ng India na makatuwang pa ang gobyerno ng Pilipinas pagdating na rin sa capacity building at capacity development ng Philippine military. Naniniwala ito sa ilalim ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Mayroon na niyang potensyal na mga lugar kung saan maaari naman magkasundo magkabilang panig. Noon narito lumagda din sa isang kasunduan ang Department of National Defense at ang BrahMos Aerospace na isang Indo-Russian Multinational Aerospace and Defense Corporation kamakailan para sa pagtanggap naman ng 18.9 billion pesos na offshore-based anti-ship missile system. Nakipagpulong din naman iba pang mga diplomas nga dito kay Marcos, kabilang nga yung ambassador dito ng Japan at iba pang mga nababanggit. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, itong si presumptive President Marcos at presumptive Vice President Sara Duterte abay inabisuan na rin daw ng kanilang gagawing canvassing ng Kongreso. Kaugnay sa proklamasyon darating na Miyerkules. Medyo na paaga. Bombo Dennis sa video report. Go ahead. Marathon ang mangyayari, Bombo Elmar, na proseso ng paghimay dito sa mga Certificate of Canvass. Kaugnay pa rin ng katatapos na eleksyon, lalo na sa panguluhang eleksyon at pangalawang Pangulo. Ngayon pa lamang, Bombo Elmar, nakapag-abiso na ang tanggapan ng Kongreso dito sa dalawang presumptive officials, presumptive President Bongbong Marcos at presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. At ibig sabihin ay kinakailangan na nilang maghanda para dun sa maaring katapusan ng canvassing at yun nga yung proklamasyon ng mananalo sa naturang mga posisyon. Nitong araw nga, Bombo Elmar, ay kinumpirma ng mga leader ng dalawang kapulungan ng Kongreso na naiparating na ang naturang impormasyon at may mga setup na rin kaugnay doon sa mangyayaring canvassing process at yan ay mag-uumpisa bukas. May mga aktibidad pa para sa sesyon sa bandang umaga pero tuloy-tuloy na ito hanggang hapon. In fact, handa raw ang Kongreso, House o kaya naman ay Senate na tumagal ito, maging marathon ng proseso hanggang gabi o kaya naman talagang hating gabi pa. Bombo Elmar, narito ang bahagi ng pahayag ni Senate Secretary ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza. Start ng 10 a.m. Joint session starts at 10 a.m. Then the joint canvassing will start at 2 p.m. in the afternoon. Then diretso na hanggang matapos na kami. Wala na kaming break na gagawin. Para mas mabilis na rin kami. Kasi pag nag-break pa kami, para maano pa rin. So transparent naman yung gagawin natin. Tsaka mabilis naman dahil electronic naman yung mga na-receive naman natin ng mga results. So okay na siya. Mabilis.
ang bahagi ng pahayag ni Secretary General Mark Leandro Mendoza. Yan ay sa panig ng Kamara, habang sa Senado naman, ganun din. May mga preparasyon na din na isinasagawa ang mataas na kapulungan ng Kongreso. Yung inspection isinasagawa at ganun din yung mismong paghahanda ng bawat bahagi ng Senate contingent para dito sa naturang proseso. Lalo't kinakailangan din ng iba yung preparasyon. Kung aabutin nga naman ang magdamagan yung trabaho, ay kailangan nakaschedule din at maayos yung kondisyon ng bawat isa, lalo't mahalagang gampanin ang kanilang isasagawa dito sa naturang proseso. So ngayon pa lang ay may abiso na, may notice na para dito sa dalawang presumptive official para sa kanilang partisipasyon kung sakasakali na matutuloy nga yung aktibidad, lalo na yung proklamasyon ng susunod na mga leader ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, matagal ka na rin nag-cover before yung canvassing ng both houses joint session ng Kongreso. Kung sakasakali, magiging record-breaking ito, Bombo Dennis. Kung Martes ang abiso ng Kongreso, Miyerkules na posible magkaroon ng canvassing. So ganun kabilis record-breaking kung sakasakali, Bombo Dennis. Ganun na nga. So dito sa pagtingin natin ay baka 48 hours yung maging takbo ng canvassing process. Baka pati yung iba pang mga naitala ng mga nakalipas na panahon ay talagang malalagpasan ito, Bombo Elmar, dahil wala akong matandaan na tumagal lamang ng 2 araw yung canvassing process, lalo't ito'y presidential. Magkaminsan nga tumatagal ito ng 2 linggo doon sa mga nakalipas na ating tinutukan na pagbibilang ng certificate of canvass. Kung natatandaan mo, dati may mga kongresista pa na nagbo-volunteer magbuhat ng certificate of canvass na sa mga ballot boxes. Alam ko, ito'y isa sa natatandaan dito sa bahagi ng Kongreso pagka may nangyayaring canvassing process ng mga certificate of canvass galing sa mga lalawigan, Bombo Elmar. Okay, Bombo Dennis, kung 24 hours, paano palitan dyan? Siyempre, yung iba dyan, mapapagod din yan habang may mga tao lamang yan sa canvassing. So, paano ang diskarte dito ng National Board of Canvassing? Okay naman ay mga kongresista at mambabatas o mga senador, Bombo Dennis? Well, ito naman ay naka-live streaming. So, pwedeng masaksihan kahit hindi na sila personal na nakakadalo doon sa aktibidad, mamomonitor pa rin naman nila, Bombo Elmar, yung proseso. Pero siyempre may division of labor yan. May House at Senate contingent na tututok talaga dito hanggang sa katapusan dahil ito'y sensitibong bagay, Bombo Elmar. Hindi ito po pwedeng through online lamang lahat. Kinakailangan talagang may mata, may mag-a-assess dun sa mga certificate of canvass kung ito'y yung legitimate certificate of canvass at isi-certify yan. So, kinakailangan talaga yung kanilang presence. Hindi po pwede na virtually isasagawa lamang ito ng ganun na Bombo Elmar. So yan yung mga adjustment na kinakailangan paghandaan. Lalo't ngayon, we are still under pandemic. So may antigen test bago papasok doon sa plenaryo. So yan yung kinakailangan paghahanda kahit nga sa hanay ng media, ganun din ang kanilang ipapatupad. So yung mga tututok ng magkakasunod na araw na yan ay talagang magiging crucial ito. So, ganun ang kanilang paghihigpit. Pero hindi naman pababayaan doon sa mga impormasyon dahil tuloy-tuloy ang ilalabas na data mula dyan sa National Board of Canvassers. Bombo Dennis, an information kung na-deliver na sa Kamara yung mga election returns mula sa Senado, Bombo Dennis? Well, on the process, nakatanggap tayo ng impormasyon na ongoing, Bombo Elmar. Lalo't may mga kinakailangan pa rin kasing gampanan yung mga senador para dito sa mga certificate of canvass na ito. At ganun din, may delivery din doon sa panig ng Kamara. At yan ay pag-iisahin bukas at may mga data na kinakailangan na parehong natingnan ng dalawang kapulungan ng Kongreso, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, aprobado na rin ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board itong 55 pesos, 55 pesos. Dagdag po yan na sahod, arawang sahod, doon po naman sa mga minimum wage earners dyan sa Kabikulan. Ayon sa Department of Labor and Employment, ipapatupad ang dagdag na sahod sa dalawang tranches. 35 pesos ang dagdag sahod sa oras na maging epektibo ang wage order at karagdagang 20 pesos naman simula sa December 1 ng taong kasalukuyan. Kaya tataas na ang minimum wage rate sa Bicol Region hanggang 3,645 pesos para sa lahat ng sektor. Yan din sa bisa ng wage order number RBB-DW02. Yung mga kasambahay sa mga chartered cities at first-class municipalities ay magagawaran din ng buwan ng dagdag na sahod na 1,000 pesos habang 1,500 pesos naman doon sa mga munisipalidad. Kaya tataas ang kanilang bagong buwan ng sahod ng hanggang 4,000 pesos sa rehiyon ng Bicol. Inasahang nasa mahigit 94,000 daw ang mapoprotektahan ng bagong wage order para makatanggap naman ng sahod, batay na rin sa dagdag sahod na utos naman ng Department of Labor. Maging epektibo naman ang naturang wage order 15 araw matapos naman ang publication nito doon pa naman sa nangunang mga pahayagan. Samantara ay kinumpirma naman ngayon ng mga oil companies sa magiging adjustment ng presyohan ng gasolina at krudo na ipapatupad na naman simula bukas, araw po yan ng Martes. Ayon sa abiso ng Chevron Philippines at Pilipinas Shell Petroleum Corporation at ng Sea Oil Philippines, magpapatupad sila ng pagtaas sa presyo ng gasolina sa 3 pesos at 95 centavos po yan sa kada litro, habang meron namang rollback na sa krudo. 2 pesos po yan and 30 centavos ang bawat krudo. Gayon pa man, doon naman sa bawas presyo ng kerosina ay nasa 2 pesos po yan and 45 centavos. Ang mga kumpanya naman sa clean fuel at Petrogas at Unioil Petroleum, magpapatupad din po sila ng kahalintulad na adjustment simula po yan bukas. Ang price adjustment ay ipapatupad sa oras po na alas 6 ng umaga, pero mas maaga naman po nga magpapatupad ang Caltex dahil mamaya ng alas 12 na po na madaling araw ang kanilang implementasyon. Ang clean fuel naman po ay magpapatupad ng bagong presyohan simula alas 8 po yan ng umaga sa araw po ng Martes. Ang oil price rollback naman ng diesel at kerosina ay nasa sunod pa na ngayon ang ikalawang linggo ng kanilang pag-iimplementa. Samantala naman, sa iba pa nating mga balita, hindi na raw magsasagawa ng special elections na sa lugar ng Binidayan at Butig, doon naman sa lalawigan ng Lanao del Sur. Sinabi ngayon ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations Teopisto Elnas na ideklara na kasi ang mga nanalong kandidato sa dalawang lugar kung saan ay nauna nang ideklara ang failure of elections. Aniya, wala ng mga lugar na magsasagawa pa ng special elections dahil sa naproklama naman sa dalawang lugar kung saan nauna nang napaulat na hindi nakapagsagawa ng halalan. Paliwanag naman ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang inisyal na declaration ng failure of election sa lugar ng Binidayan at Butig ng local office ng COMELEC ay mali umano dahil sa naproklama na pala yung mga nanalong kandidato. Anya, nire-require ngayon ang sistema ng isang threshold para naman sa pag-imprenta ng Certificate of Proclamation at hindi anya nag-request ang dalawang bayan na ito na babaan ang threshold kung kaya't ibig sabihin nakapag-transmit ng sapat na mga boto yung mga presinto naman sa kanilang lugar. Samantala, inanunsyo ng Commission on Elections na magsisimulang tumanggap muli ang kanilang tanggapan ng mga registration ng mga botante sa buwan po yan ng Hunyo at Hulyo ng kasalukuyang taon. Kaugnay pa rito ay pinapaalalahanan ni Commissioner George Garcia ang mga kwalipikadong individual na hindi po nakapagparehistro sa pagpapatuloy ng voter registration sa unang linggo po yan ng buwan ng Hulyo ngayong taon. Inaasahan sa Disyembre nga ngayong taon ay nakatakdang isagawa yun po nga barangay and sangguniang kabataan elections. Base kasi sa data mula sa COMELEC, nasa 65.8 milyong mga Pilipino ang kabuang nakapagparehistro noong May 9 elections. Samantala, itinanggi naman ni Garcia ang kumakalat na statement umano ng poll body na nagamit na nito ang pondo para sa barangay elections. Anya, wala pang naibibigay sa poll body na pondo para sa barangay elections. Ayon kay
Garcia, maaaring iberipika naman sa Department of Budget and Management o DBM na nananatiling intact ang kanilang pondo para sa barangay election ngayong taon na nakatakdang isagawa po yan sa buwan ng Disyembre. Mamaya abangan, makipagdaya din tayo dyan sa Philippine Coast Guard kaugnay pa rin sa nangyari naman pagkakasunog ng isang fast craft. Pero bago yan, maki-update muna tayo kaugnay naman sa ano na nangyari dito sa mga pasahero at crew na naturang nasunog na fast craft. Itong MV Mercraft 2. Yan ang nangyari kaninang umaga sa may bagay ng Quezon Province. May mga detalye pa si Bombo Anali Soberano. All accounted na ang nasa 134 na pasahero at crew ng nasunog na fast craft na MV Mercraft 2 kaninang umaga sa Real, Quezon na ikinasawi ng 7 individual habang 24 ang sugatan. Ayon kay Quezon Police Provincial Director Colonel Joel Villanueva, as of 3 p.m. kanina, kanila nang na-account ang lahat ng mga pasahero at crew. Sinabi ni Villanueva, 126 ang pasahero habang 8 ang crew ng MV Mercraft 2. Ang 24 na mga nasugatan ay kasalukuyang sumasailalim sa medical treatment sa Claro M. Recto Hospital sa Quezon. Nakilala naman ang 7 nasawi na sina Viola M. Preso, Maribic Samareta, Edna Balanak, Crisanto de Beles, Charito Escasereses, Andy Tejares at Mina Enciso. Sa kabuuan, nasa 103 ang na-rescue habang wala namang naitatalang missing sa ngayon. Binisita naman kanina ni Colonel Villanueva ang mga nasugatan sa ospital. Sa 24 na mga sugatang pasahero na nakakonfine, 2 na dito ang na-discharge habang ang iba ay inilipat pa sa ibang hospital. Samantala, sa panayam naman ng Bombo Radio kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo, batay sa nakuha nilang initial report sa engine room ng barko, nagsimula ang apoy. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon. Sa ngayon din ay naitaw na patungong Baluti Island sa Barangay Kawayan, Real, Quezon ang nasunog na fast craft. Pakinggan natin ang tinig ni Philippine Coast Guard Commandant Commodore Armand Balilo. Apparently parang nagsimula yung sunog sa engine room at inaalam pa natin at kinukonfirm pa natin kung ito'y tama at kung ano talaga yung details. Apparently parang nagsimula yung sunog sa engine room at inaalam pa natin at kinukonfirm pa natin kung ito'y tama at kung ano talaga yung details. Inanunsyo Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, mamay makipag-dive din tayo dyan sa Cabaret Representantes, kaugnay pa rin ang gagawin nilang canvassing, simula yan bukas, pero bago yan, samantala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, Big Summer Lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Iced Chocolate. Katulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang make-up. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog. Hindi pa nakikitaan sa ngayon ang pangangailangan na isara ang borders ng bansa sa gitna ng banta ng nakakahawang monkeypox virus. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, paliwanag ni Duque ang naturang hakbang ay para mas striktong surveillance at symptom screening lamang para sa COVID-19. Patuloy naman niya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa World Health Organization hinggil sa development ng naturang sakit na laganap na sa ibang mga bansa. Partikular na nga ito sa Canada, Italy, Sweden, Spain, Portugal, Europe at sa may North America. Ang naturang kaso sa kasalukuyan ayon kay Duque ay kaugnay nito ay nagbigay na rin siya ng direktiba sa Bureau of Quarantine para i-monitor ang mga pumapasok na pasahero mula sa mga nasabing bansa na nakapagtala ng kaso ng monkeypox virus. Ani Duque, ang naturang sakit ay maaaring maipasa sa ibang tao sa pamamagitan ng direktang
ng contact gaya ng bodily fluids at sexual transmission. Base nga sa pag-aaral, ang sintomas ng monkeypox ay lagnat, rashes at pamamaga ng lymph nodes. Ang virus na ito ay hindi naman gaanong nakakahawa at nagdudulot ng less severe illness kumpara sa isang smallpox. Iginit ni Duque na sa kasalukuyan wala pang na-detect na kaso ng monkeypox virus sa bansa at hindi pa inuuri ng World Health Organization na isang banta sa kalusugan ng publiko ang naturang sakit. Samantala mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide. Mula po naman dyan sa tagapagsalita mismo ng Philippine Coast Guard, spokesman po, Commodore Arman Balilo, si Bombo Ilmar yung kasama sa aming partner, si Bombo Everly. Kumusta na pa kayo, Commodore Arman Balilo? Good evening po sa inyo. Elmar, magandang gabi po sa lahat ng inyong taga-subaybay. Okay, makiki-update kami dito kasi kanina sa report mo kaninang umaga, 7 yung nasawi diyan sa pagkasunog ng isang fast craft. So sa ngayon po, at how about the other mga passengers po? Kumusta po ang latest po? Yung iba po ay nakauwi na, 127 po yung rescued pero 24 dito injured. Sa 24 na injured, meron pong 3 medyo masama ang lagay. And the rest po, mga 104 po, 103 ay nakauwi na po ng kanilang mga tahanan at nasa kalinga na po ng kanilang mga pamilya. Commodore, anong pagkakaiba nitong fast craft at saka minsan sa unang report din kami nagsasabi na Roro vessel, Ito ay passenger, di ba? Fast craft? Opo, maliit lang po ito, hindi po ito Roro. Hindi Roro, o talagang fast craft? Hindi Roro. Ang Roro, Elmar, yung nagkakarga ng mga sasakyan. Okay. So, yun, Oo. So, ano palang nangyari dyan? Bakit nagkaroon ng sunog? Umalis ito sa Pulilio, di ba? Kaninang madaling araw. Oo. Then? Ini-establish pa natin yung punot dulo ng aksidente. Ang alam lang natin ngayon ay base doon sa mga pagtatanong natin, initial, sa engine room nagsimula yung sunog. But hindi pa natin na-establish yung talagang circumstances nung sunog, kaya po yun ang magiging subject nung na pinadala doon para mag-imbestiga. I'm just curious what happened doon sa kapitan na naturang fast craft, Commodore Balilo, sir? Pinapacheck po natin kasi kanina, ang sabi sa amin ay pumunta po doon sa hospital. Kasi parang apparently, yung asawa niya ay isa doon sa mga injured, tapos injured din yung kapitan. At meron din pong isang kaapelyido niya na chinecheck namin kung kamag-anak niya. Pero nakipag-coordinate naman po tayo sa shipping at anytime po na ipatawag yung kapitan ay dadaling po ng shipping. Ang dito, kung paano nakapag-respondi kaagad ang mga tao ng Philippine Coast? Kasi you can just imagine, madaling araw to, medyo madilim pa. At syempre yung panic lamang ng mga tao dyan. But so far, meron ding mga casualty. So paano... Medyo maliwanag na nung sila rundang mga 6:30 na. Sikat na yung araw at ang papasalamat nga tayo, yung mga sakay nung 2 Roro vessel, yun kaagad ang naunang responde at yung mga taong nakakita sa pier. Of course, nandun din yung Coast Guard, pero alam mo, likas sa mga Pilipino talaga yung pagiging matulungin at hindi nila sinaalang-alang yung kanilang mga buhay at sila ay tumulong mag-rescue. Any information din doon sa mga kung may mga matatanda dyan, mga bata, mga baby na kasama doon sa mga lumubog? Meron akong nakitang mga bata, wala lang akong data pa. Pero sa mga videos may mga bata, na-rescue naman yung mga bata, parang lahat ng casualties, yung namatay, yung fatalities, parang may mga edad na. May information din ba kung matagal na ba itong fast craft na ito? Ito ba'y matagal na serbisyo dyan na nagpapalaot pa rito? Alam mo, medyo bago-bago itong fast craft na ito pero parang mga 3 years ago, bago ng pandemic, kung di ako nagkamali, may lumubog na ganitong klase ng fast craft dyan din sa area at 3 yung namatay. Pinapacheck ko lang yung background itong shipping company. Okay. Usually, how many hours it will take pag mag-travel by sea? 2. 2. So mga medyo matagal-tagal din, may kalayuan din pala, so, isa lang ba itong bumabiyahe dyan sa lugar na yan para sa mga passengers? Kasi parang hindi naman. Meron pa silang mga ibang fast craft.
Okay. Yung Marina, ano ba ito? Makikialam din ba yan dyan? Sila ba, di ba usually nito? O ang PCG nag-iimbestiga dito talaga? All throughout? Meron ding portion yung Marina. They can conduct their own investigation. Alright. May mga kamag-anak kasi na kumukontak sa amin dito sa Metro Manila na nakatira. Anong maipapahatid nating mga informasyon o mga assurances dito? Commodore Balilo, sir. Alam ko po may makukuhang insurance yan base doon sa regulasyon ng Marina. At kung may mga tanong po kayo, pwede po doon sa Facebook namin at magre-respond po kami kagad. Alright, Commodore Arban Balilo, nice to hear you again. Maraming salamat sa mga information na yan at narinig po kayo dyan kung din sa latest development dyan sa Quezon Province. Maraming salamat po, Commodore. Elmar, salamat sa iyo. Salamat din po. Alright, mga kabom, yan po ng pinaka-latest diyan po naman sa nangyaring pagkasunog ng fast crop Ito po ay passenger ship nagpapalaot pa rito diyan sa may lugar naman ng Pulilio at Reals may bahagi ng Quezon Province. Samantala muna sa patuloy pa ng ating mga pagbabalita, nakikitang dahilan daw ngayon ng ilang eksperto sa bagyang pagtaas daw ng mga kaso naman ng COVID-19 sa Metro Manila ay dahilan daw sa na-detect na mas nakakahawang bagong Omicron subvariant sa Pilipinas. Base nga sa pinakabagong monitoring ng Octa Research Group, iniulat itong si Dr. Guido David na yung COVID-19 infection sa Metro Manila ay tumaas daw ng 8% sa nakalipas na linggo. Patuloy naman ang pagsubaybay ngayon ng Octa Research Group sa sitwasyon sa mga susunod pang linggo para makita kung yung Omicron subvariants ay magdudulot din ng isang tinatawag na sustained increase sa mga kaso kasunod ng pagka-detect ng presensya ng subvariants na BA.2.12.1 at yung tinatawag naman na BA.4 dito sa Pilipinas. Pagtaya pa rito ni Dr. David na kahit na magkaroon pa ng breakthrough infection ng BA.4, nakikitang nasa 5,000 kaso lamang daw ang pinakamataas na bilang na kanilang may tatala o pagtaya. Dilan daw sa malakas pa rin ang immunity bunsod ng pagbabakuna laban naman sa sakit. Sa ngayon na natili daw na nasa low risk classification pa rin para sa COVID-19 itong buong Metro Manila. Muli namang hinikayat ang publiko na mga eksperto na patuloy pa rin sumunod doon po naman sa mga minimum public health standards habang yung hindi pa talaga nababakunahan hanggang sa ngayon ay hinihimok pa rin na magpaturok na ng bakuna laban naman sa naturang nakakahawang virus. Samantala, kaugnay pa ng balitang yan, umakyat naman na sa 9.9% ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 cases sa Pilipinas at ang bilang ng mga severe at critical na mga pasyente sa nakalipas na linggo. Ayon po yan sa Department of Health. Sa latest bulletin ng DOH, nasa 718 o 12.9% ng mga pasyente na dinapuan ng COVID-19 sa mga ospital ay nasa severe at critical condition. Mas mataas ang bilang na ito sa nakalipas na linggo kung saan nasa 588 ang bilang ng mga severe at critical patients na binubuo po yan ng 10.9% ng COVID-19 hospital admissions. Sa ulat ng Department of Health nitong linggo, nasa kabuang 432 o 15.4% na mahigit 2,000 mga intensive care units beds para sa mga COVID-19 patients ang kasalukuyang okupado. Nauna na ngang sinabi ng kagawaran na hindi pa maituturing na significant ang pagtaas ng mga kaso kung ang bilang na ito ay hindi naman nagdudulot ng pagtaas sa hospitalization o mga severe o critical illnesses. Samantala naman, sa ibang balita, iginit pa rin ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na dapat na panatilihin pa rin ang Alert Level 1 at hindi nakikitaan ng kailangang higpitan pa ang COVID-19 restrictions sakaling lumobo pa sa mahigit 1,000 ang kaso kada araw hanggang sa manatiling mababa ang hospital capacity. Ayon kay Secretary Concepcion, wala pa sa posisyon ng bansa na higpitan ang restrictions at sa halip dapat pa rin mag-focus ang pamahalaan sa pagrolyo pa ng ikalawang booster shots para naman sa mga nakakatandang populasyon at yung mga tinatawag na mga immunocompromised. Ito may meron po mga sakit po sa ating bansa. Mapila din itong presidential advisor doon naman sa mga opisyal na tingnan pa rin yung posibilidad na pagpapalawig ng eligibility doon pa naman sa mga kwalipikadong individual para makatanggap na rin sila ng ikalawang booster sa mga edad 50 anyos pataas. Base nga sa pinaka-latest data mula sa Department of Health, lumalabas na ang bed occupancy rate ng bansa ay nasa 16.4%
na may 5,109 occupied beds mula sa kabuang 31,000 mahigit na mga beds. Sa kasalukuyan, ang Metro Manila daw at ilang lugar sa bansa ay natili pa ring Alert Level 1, ang pinakamaluwag pa rin na COVID-19 alert level na epektibo hanggang katapusan po yan ng buwan ng Mayo. Samantala, sa mga karagdagan pang mga balita, ang COVID-19 mas dapat nakatakutan dahil mas transmissible kaysa ito sa monkeypox na tinatawag ayon sa isang health expert. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Jane Buna. Nagpaalala ang isang health expert sa publiko na dapat mag-ingat pa rin sa COVID-19 kumpara sa monkeypox virus. Sinabi ni Dr. Ron Jean Solante, infectious disease expert, na mas madaling nakakahawa ang COVID-19 at maraming paraan na ito ay nakakahawa. Hindi pa natukoy ng Pilipinas ang monkeypox, ngunit ang sakit ay lumitaw kamakailan sa 12 bansa ayon sa World Health Organization. Anya, para sa monkeypox, ang pinakakaraniwang paraan ng human-to-human mode of transmission ay mga respiratory droplets lamang within 3 feet ng pakikipag-usap sa isa't isa ng walang face mask. Aminado naman si Solante na may posibilidad na magkapasok sa Pilipinas ang monkeypox. Kahit na sa mga bansa kung saan ang mga pasilidad sa pangangalagang pangkalusugan ay napaka-high-tech, ang impeksyon ay naitala pa rin. Pinayuhan ng Department of Health ang publiko ng pagsasagawa ng pinakamababang pamantayan sa kalusugan ay maaaring maprotektahan laban sa monkeypox. Okay, in terms of transmissibility, it's still the COVID that is more transmissible because of several way of transmission. Aside from the droplet, you can also have airborne because of a very small particle. It can remain in the air, and when you will be exposed, then that's another way. And there is also contact transmission. For the monkeypox, the most common human-to-human route of transmission or mode of transmission is only respiratory droplets. So meaning within 3 feet, talking to each other without any face mask. That's the mode of transmission. Now, on the aspect of a possibility that it can be present in our country, yes, it will. No, it is a possibility because even in some countries where the healthcare facilities, the ability to diagnose is really very high tech, and the infection was still documented. No. With travel, now the possibility of one infection carrying a person carrying the infection can also travel a lot and can also enter a country. That's where the vulnerability of most of our population, when one has the infection, incubating and then arrive in the Philippines and develop the symptoms upon arrival or after the arrival. Samantala, idinagdag pa ni Solante na napakaaga pa para sa gobyerno ng Pilipinas na magpatupad ng mga paghihigpit sa border at itaas ang antas ng alerto. Sa halip, sinabi ni Solante na dapat mahigpit na subaybayan ng gobyerno ang sitwasyon at itest ang mga vulnerable na individual na may sintomas ng COVID-19. So far, it's too early to implement a border restriction. Even in countries where BA4 and 5 is already increasing, they don't implement border restrictions. What's important here is to really monitor, and I think we still need to encourage the testing for those who are vulnerable population, so that we have to target the vulnerable population having the symptoms so that we can intervene because of treatment. And I don't see any problem with the general population as long as we are wearing our face masks, we are following the health protocols. Magugunitang kabilang sa mga sintomas ng monkeypox ay ang sumusunod: pananakit ng ulo o headache, acute onset of fever, lagnat, namamagang mga lymph node, pananakit ng kasukasuhan at katawan, back pain at ang asthenia. Ang mga kaso kung saan ay talang monkeypox noong May 21 ay nasa Australia, Belgium, Canada, France, Germany, Italy, Netherlands, Portugal, Spain, Sweden, United Kingdom at Amerika. Sinabi ng World Health Organization ang pagbabakunan laban sa bulutong ay maaaring makatulong na pigilan ang pagkalat ng virus. Ang sakit ay self-limiting, ngunit maaaring malubha sa ilang mga individual tulad ng mga bata, mga buntis na kababaihan
o mga taong may immune suppression. Mula rito sa Department of Health, ito si Bombo Jane Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, Star Nation, ang health news ay inatid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure SIM glucan. Samantala muna, pasado na raw sa ikatlo at pinal na pagbasa doon sa Senado itong permanent validity ng Certificates of Live Birth, yung Death and Marriage Act. Ito'y bate naman sa Senate Bill 2450. Layunin nitong maiwasan yung abala ng paulit-ulit na pagkuha ng turang mga certificate para naman sa iba't ibang mga paglalaanan. Kung saan nga, ayon kay Senator Ramon Bong Revilla Jr., ang chairman ng Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation. Malaking tulong na ito para sa mga karaniwang manggagawa na sumailalim sa palagiang pagsusumite ng mga papeles na hindi naman nababago ang nakatalang mga detalye. Sa naging butuhan po ng mga senador, 21 ang pumabor sa bill, walang kumontra at wala ring abstention. Inasang ihahabol ito para naman sa bicameral conference ng Kamara at Senado bago mapirmahan ng Pangulong Rodrigo Duterte bilang ganap na isang batas. Samantala, kinilala naman ng mga senador ang malaking papel ng pumanaw na premyadong aktres na si Susan Roses o Hisosa Purificacion Levis Sonora po sa tunay na buhay. Ayon kay Senate President Vicente Tito Soto III, naging huwaran si Roses sa maraming bagay, lalo na nga ng mga baguhan sa larangan ng pelikulang Filipino. Kasabay nito, isa-isang nagpaabot na pakikiramay ang mga mambabata sa yumaong aktres at sa kanilang mga kasamahan na si Senator Grace Po na anak ng yumaong aktres. Naging emosyonal pa ang ilan sa mga senador at yumakap sa naulilang si Senator Po. Itinuturing namang regalo ni Senator Grace Po sa kanyang ina ang pagkakapasa ng Founding Recognition and Protection Act para sa kanyang ina. Lalo't ito at ang kanyang amang si Fernando Po Jr. ang ampon or nag-ampon sa kanya matapos na matagpuan sa isang simbahan doon sa may Iloilo. Samantala pa rin, nagsilikas ang mga sibilyan na maglunsad daw ng air-to-ground assault ng militar laban sa mga terorista doon naman sa may bahagi ng Maguindanao. Ayon sa report ng 6th Infantry Division Philippine Army, binomba ng Joint Task Force Central gamit ang 105mm howitzers cannon yung kuta ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o mga BIFF sa may barangay Pinditin sa Dato, Salibo, Maguindanao. Sa dagdag ding ulat nitong si Bombo Gary Fersas mula doon sa Maguindanao, nagsagawa rin ng airstrike ang isang fighter jet ng Philippine Air Force na ikinagulat pa ng mga residente sa Maguindanao at bahagi ng North Cotabato. Dilan daw sa tindi ng palitan ng putok ng militar at mga rebelde, lumikas ang mga sibilyan patungo naman sa mga ligtas na lugar. Sa ngayon ay hindi para matiyak kung merong nasawi at ginari nasugatan naman sa magkabilang panig. Abangan pa sa mga detalye ng ating mga balita, mga kabombo. May report din tayo, kaugnay po naman dyan sa ginaganap din na pagbalik na sesyon ng Kamara at ginarin ay ng Senado. Pero bago ang balitang yan, maki-update muna tayo dito po naman sa gagawing special election. Doon po ito sa Maynilanaw. At ginarin ang report dito ng COMELEC. At narito ang report ni Bombo Gerald Ulip. Ang Commission on Elections o COMELEC na magiging mapayapa ang isasagawang special election bukas sa Lanao del Sur. Ayon kay COMELEC Director Chopisto Elnas, itong Deputy Executive Director for Operations, kasunod na rin ito ng pagde-deploy ng mga ito ng sapat na bilang ng mga tropa ng pamahalaan na magbabantay sa isasagawang special elections. Kung maalala, idineklara ang failure of elections sa Lanao del Sur noong Mayo 9. Kabilang daw sa magbabantay sa isasagawang halalan sa Tubaran, Lanao del Sur, ang tropa ng Philippine National Police, ang Armed Forces of the Philippines, maging ang Philippine Coast Guard. Bukas ang gagamitin ng eleksyon ng electoral boards natin, 60 of the personnel ng PNP ang gagamitin as Special Board of Election Inspectors. Now for the security preparations, we've been discussing the security plan together with the AAP, PNP, the Field Operations Group of the Commission on Elections, Project Management Office, together with the Ganban Committee and Security Concerns. Also, security plan and preparation na i-discuss na rin dito sa baba, sa regional level, provincial level, and municipal level.
Per information from the PNP, mag-deploy sila as many as 850 PNP personnel to assist COMELEC and to ensure a peaceful and orderly conduct of elections. While on the other hand, ang military natin, ang Armed Forces of the Philippines, will also deploy 150 military personnel coming from the 103rd Brigade, 5th Infantry Battalion on the ground to assist the PNP parang magiging mas mahusay at matiwasay ang pagkandak natin ng special elections bukas. Samantala, nilinaw naman ni Elnas na pareho lamang daw ang estilo at ang sistema na ginamit sa halalan noong Mayo 9 sa sistema nga gagamitin bukas. For the information of everybody, the same official ballots ang gagamitin natin kasi hindi ito nagalaw, hindi ito nabutuan, hindi ito nabuksan during the May 9, 2022 national and local elections. Also, the same VCMs and its components will be used. Lahat ito, balota, forms and supplies, and VCMs nakastoryan sa canvassing venue doon sa Capitol Building ng Marawi. Safe ito at ginagwardyahan ng PNP, AFP, and of course, political parties and citizens armed. Dahil dito umaasa naman ang COMELEC na pagkatapos ng halalan sa Tubaran sa Lanao del Sur ay makakapagproklama na ang komisyon ng mga kandidato mula sa local hanggang sa national level. Ang naturang lugar na lamang ang hindi kasi nakakapagsumite ng kanilang Certificate of Canvass o COC sa 2022 national at local elections. Sa datos ng COMELEC na italas sa 12 barangay sa Tubaran ang karahasan at banta maging ang pananakot noong May 9 elections. We have 12 barangays and 15 clustered precincts. Now, there is a necessity for COMELEC to conduct the special elections considering na wala pang mga municipal officials na proclaim. So much so, as far as the provincial candidates is concerned, na-proclaim na po yung governor hanggang sa congressman, but unfortunately, for board members ng 2nd District of the province of Lanao del Sur, hindi pa po na-proclaim kasi makaka-apekto itong 6,921 registered voters. Okay? Ipinaliwanag din ng COMELEC na ang PNP personnel ang siyang magte-take over sa special elections sa 14 na polling precincts dito pa rin sa Tubaran para hindi raw malagay sa alanganin ang buhay ng mga gurong na magsisilbi sa halalan. Sa ngayon, nakapag-canvass na ang COMELEC na tumatayong National Board of Canvassers o NBOC ng 172 sa 173 na Certificate of Canvass. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tala sa iba namang mga balita, inaasahang maging fully operational na ang 68.2 billion pesos na Metro Rail Transit Line 7 project sa susunod na taon. Ayon sa Department of Transportation Undersecretary Timothy Batan, kasalukuyang nasa 65% na ang natatapos sa naturang proyekto na magpapaiksi ng oras ng mga biyahe mula sa North Avenue, Quezon City patungo yan sa San Jose del Monte, Bulacan. Sumantala muna mga kabombo kay Sir Nation, bigyan dan lamang natin ito mahalagang impormasyon dyan sa Kamara de Representantes. Napakahalaga rin ang ginagandang papel nitong ating makakapanayam. Siya po ang tumatayong House of Representatives Secretary General. Kasama natin live nationwide, worldwide, Mark Leandro Dong Mendoza. Magandang gabi po sa iyo, SecGen Mark. Si Bombo Elmar ang inyong kasama, si Bombo Everly. Magandang gabi po sa inyo, SecGen. Magandang gabi po, Sir Elmer at Ma'am Everly po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa mga congressman dyan, although hindi ka congressman ikaw na may napaka-busy na trabaho mula pa nitong weekend. Nakikita namin yung ginagawa bang inspeksyon at iba pa na maging maayos sa lahat. Kumusta? Yes, muna ang paghahanda. Sir Dong, kumusta ang paghahanda yun dyan sa Kamara? Sir, okay po tayo. Systems go na po tayo. Ready na po ang Kamara for tomorrow's canvassing po, sir. Okay, yung report kanina sa Senado, si Bombo Daniel, sinasabi niya baka record-breaking
ganito ba, by Wednesday or Thursday, baka makapag-ano na tayo? Proclaim na dyan ng nanalong Presidente at Vice Presidente ng Pilipinas. Ganun po ba, Mr. Secgen? Yes, sir. Hopefully, sir, yun po ang target, sir, natin. So, originally, sir, dapat Friday po tayo. Dapat ang original plan. Pero with the bagong instructions po sa amin nila Speaker at ni Senate President at saka ng members po, dire-diretso na po tayo. So, hopefully, by Thursday morning, matapos na po tayo sa canvassing and makapag-proclaim na po tayo ng bagong Pangulo at bagong Vice President po. Wow, kung matuloy yan, talagang record break. Aking partner, Bombo Everly, tanong mo sa Secretary General ng Kamara. Bombo Ever, go ahead. Yes, magandang gabi po sa inyo. Sir, meron na po ba na nakarating po dyan sa may Kamara ng mga election returns as early as now? At matanong din po namin kung ilan na po ba, sir? Yes, good evening po. Ma'am, okay na po. May dumating na po kaninang madaling araw, 5 o'clock ng madaling araw. Dumating na po yung mga ballot box po, galing po ng Senate po kanina. So, ang dumating po, 167 po ang dumating kanina po. Dito po sa Kamara. Yes, Ever? Okay. Secretary General, tanong ko na rin po kung kayo po ba ay naabisuhan na rin po ng kampo po ng Presumptive President na si Ferdinand Bongbong Marcos tsaka ni Vice President Sara Duterte po? Ma'am, lahat naman po ng mga candidates po natin, naabisuhan na rin po namin regarding po sa canvassing po tomorrow, na-invite po natin sila, pati po yung mga lawyers po nila, at saka yung mga representatives po nila will be attending tomorrow's canvass po. Alright, balik sa akin, maraming salamat, Bombo Ever. Mr. Secgen, can you give us ang walkthrough bukas sa pagsimula? Anong oras yan? Anong unang programa muna para buksan yan? At least mabigyan kami ng idea, Mr. Secretary General. Sir, at tomorrow morning, sir, magko-convene po yung joint both houses po ng Senate and ng Congress po tomorrow at 10 a.m. Then i-take up po tomorrow yung rules, kung ano po yung procedures po. And after po dan, pagbobotohan din po, i-announce na rin po yung composition po ng members po ng para sa canvassing committee po na members. At para makapag-start po na tayo ng by 2 o'clock po, nakapag-start na po ang canvass po natin. Okay, by 2 o'clock ang start ng canvassing. May mga lumabas na impormasyon, sabi nyo, o kaya ibang mga congressman, posibleng abuting ng 24 oras. Tuloy-tuloy ito. Paano po maging senaryo niyan? Bukas ba kagad? Yes, 24 hours kagad bukas? Yes, sir. Pagsalang po natin ng 2 o'clock tomorrow, sir, dire-diretso na po tayo. At hopefully po, sir, magtuloy-tuloy po na, may shifting naman po na gagawin tomorrow, sir, para hindi na po mapagod po yung board po natin, yung mga members po natin. May shifting naman po na gagawin po para magdire-diretso po tayo. Kasi medyo mabilis po talaga dahil electronic naman po tayo, kaya medyo mabilis na po talaga compared nung before po na previous elections po natin. Okay, may nababanggit kang board at pagpili bukas. Ilan ba sila at paano ang shifting nito? At isa pa, ibang mga congressman na hindi member ng board, pwede ba silang dumalo doon o kaya via virtual? Paano pang pakikisabahagi nila? Yes, sir. Bali po ang membro po bubuo po ng committee, yung members po ng canvassing team tomorrow will be 7 po na regular member from the Senate and from Congress, 7 po sila, and 4 din po na alternate member sa Senate and sa Congress po. At the same time naman po, yung mga senators po natin na hindi po kasama, senators and congressmen po na hindi po kasama sa team, they can join naman po. They can actually, ang term po is they can observe the process po ng canvassing po. Okay, they can observe. Okay, yung mga media na magko-cover dyan o may mga bisita dyan, kailangan ba muna sila? Protocol or whatever o kaya ng antigen test? Paano po, Secgen? Yes, sir. Meron po kaming nilabas na protocol sa advisory last week po, yung mga accredited po natin na mga media partners po. At the same time, nakasama rin po dun yung kasama rin po sa safety and health and safety protocols po natin dito sa house. May negative antigen result po ang kailangan po natin. At the same time, yung po mga accredited lang po na mga media partners po natin ang makakapasok po sa house, may issue po sila ng IDs para makapag-access po dito po sa canvas po.
Okay, katulad sa amin, ng Bombo Radio Philippines, Star FM, mako-cover din dyan bukas. Pero kung 24 hours, saan naman yung iba pa na pwedeng maging source of information for others o kaya out sa ibang bansa po? Yes, sir. Opo, naka-live stream po tayo. May live stream po tayo, sir. Nakapati po sa page po ng house, naka-live stream po tayo. Alright, Mr. Secgen, baka may dagdag pa kayong impormasyon. Go ahead po, may mga panawagan din po kayo at mga assurances. Go ahead po. Maraming salamat po sa pagkakataon, sir. Rest assured, sir, ito naman po proseso ng canvassing natin po. Mabilis po, pero this will be very transparent para makita po natin lahat na atas po ang maayos po ang sistema na gagawin po natin dito po sa Kamara. Yun lang po, maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Ang pinaka-busy dyan na opisyal sa Kamara, ang Secretary General ng Kamara de Representantes, Mark Leandro Dong Mendoza. Maraming salamat po sa mga patikim na impormasyon yan. Kaugnay po naman na pagsasagawa na. Simula na po ng canvassing para sa mga nanalong presidente at vice-presidente naman sa ating bansa. Samantala, balik pa tayo sa ating mga pagbabalita, mga kabombo, Kasar Nation. Hinimok pa rin ng Department of Interior and Local Government o DILG itong mga local government units na magpasa na rin ng ordinansa para iobliga yung mga business establishment na mag-install ng mga CCTV. Ito po yung closed-circuit television systems bago naman isyuhan ng business permits. Partikular na tinukoy ng DILG na dapat na ipatupad na turang pulisiya sa mga establishmento na may malaking bilang ng mga customers na nasa risk at hazard prone. Ayon pa kay DILG Secretary Eduardo Año, yung concurrent chairperson din ng National Peace and Order Council, kasabay ng kanyang muling pagbabalik ng mga tao daw doon sa kanilang pre-pandemic na aktibidades, mahalaga pa rin iprioridad ng mga LGUs ang kaligtasan ng publiko at yung mga CCTVs daw ay isang pamamaraan na magamit ng mga LGUs para tiyakin ang seguridad ng publiko. Maiwasan din yung anumang krimen at matukoy naman at mahuli yung mga perpetrators. Ilang pa niya sa mga establishmento na kailangan maglagay din ng CCTV ay yung mga financial establishments gaya ng mga bangko, mga pawn shops, money lenders at money remittances services at business establishment na may mga branches gaya ng shopping malls, mga shopping centers, mga supermarkets, mga wet markets at medical facilities tulad na lamang ng mga hospitals, clinics at laboratorio at iba pang mga business establishments. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala muna, barako muna tayo dyan sa Central Visayas dahil sa halos 7 milyong pisong halaga ng shabu. Abay, nakumpiskado ng mga otoridad. May nakong informasyon dito ang Star FM Cebu. Nakadetain ngayon sa detention cell ng Police Station 6 sa Mandaue City ang isang high-value individual matapos maaresto sa isinagawang buy-bust operation kagabi sa Purok 3, Barangay Cobacob ng nabanggit na lungsod kung saan nasabat ang bulto-bultong pakete ng hinihinalang shabu. Nakilala ang naaresto na si James Ryan Liaguno, 37 anyos at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula kay Liaguno ang mahigit 1 kilo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng aabot sa 6.9 million pesos. Sa panayam ng Star FM Cebu kay Police Major Erwin Abrasado, sinabi nitong patuloy pa silang nangangalap ng impormasyon at inaalam kung sino ang source sa droga ng suspect. Ayon pa kay Abrasado, pahirapan pa umano para sa kanilang i-trace ito dahil mga alias na pangalan lang ang ibinigay ng suspect. Actually po ma'am, yung binigay po sa amin ng mga pangalan is mga alias lang po. Yan din po yung sinusundan namin kung paano namin ma-identify yung mga alias niya, yung mga alias na binigay niya. Bahagi ng pahayag ni Police Major Erwin Abrasado, Station Commander ng Mandaue City Police Station 6. Dagdag pa, makapag-dispose umano ang suspect ng shabu sa mga lugar ng Cebu City at Consolacion. Samantala, nahaharap ngayon ang naarastong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Binati naman ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang PNP Drug Enforcement Group o PDEG sa matagumpay na operasyon kahapon sa Angeles, Pampanga na nagresulta sa pagkakasabat ng 68 milyong pesos na halaga ng shabu. Sa ulat ni PDEG Director Police Brigadier General Randy Peralta kay Lieutenant General Danao, isinagawa ang joint buy-bust operations bandang 2:30 kahapon ng hapon sa may Unit G Big Apartment sa may Mount View Subdivision sa
sa Barangay Balibago, Angeles City. Ang operasyon ay pinangunahan ng PDEG Special Operations Unit NCR kasama na ang mga tauhan ng Police Regional Office 3, Pampanga Provincial Police Office, ang Criminal Investigation and Detection Group at ang Custom Intelligence and Investigation Service, ang Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency at Angeles City Police. 5 mga sospek ang nananatiling at large na pinangungunahan niya ni Bernelyn Rinos kasama ang 2 pang lalaki at 2 babae na hindi pa nakikilala. Na-recover mula sa mga sospek ang 10 kilo ng pinaghihinalaang shabu, isang itim na Toyota Corolla Altes na may plakang ZBF at meron ding budol money na nasabat at mga drug paraphernalias. Bombo International News. Nangako ng military defense si US President Joe Biden sa Taiwan sakaling tangkain ng China na kontrolin ang self-ruled island sa napwersahin ng China. Ginawa ni Biden ang naturang pahayag kasabay ng kanyang pakikipagkita kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida bago ang summit ngayong araw. Ayon kay Biden, ang ideya na pagsakop ng China na pwersahin sa Taiwan ay maaaring makasira sa buong rehiyon at posibleng matulad sa nangyari ngayon sa Ukraine. Iginiit din ni Biden na sa One China policy na kumikilala sa People's Republic China bilang isang legal government ng China, subalit hindi nito kinikilala ang posisyon ng China na ang Taiwan ay bahagi ng kanyang teritoryo. Napagkasundoan din na i-monitor ang mga naval activities ng China at joint Chinese-Russian exercise. Sa kasalukuyan, nasa Japan ngayon si Biden para sa ikalawang Asian trip nito na layong mapalakas pa ang regional ties at maipakita na nananatiling committed ang Washington o US sa rehiyon sa kabila ng krisis sa Ukraine. Nitong ang araw ng Lunes, inanunsyo din ni Biden na nasa 13 mga bansa ang nakipag-alyansa para sa bagong US-led Asia-Pacific Trade Initiative para labanan ang aggressive expansion ng China sa rehiyon. Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo lumakas po ang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 27 centavos. Yung Singaporean dollar naman ay 37 pesos and 87 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos. Habang yung euro naman ay 55 pesos and 19 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas ay 13 pesos and 93 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz,
pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sabong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang nagatid na mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Maraming salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligan sa taklang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan nagaplag na palatuntunan zona libre. Karon nga daw sang Lunes, petsa 23 sa bahin sa bulan sa Mayo 2022. Santo siring nga pagpagalagan pagulop dayta karon nga gabi may kopod na ang iyo siring alagad si Bombo Ponce Espino. Doon magkitalas sa 9 ang takna siring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-aopdan man sang bugos ka parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa to siring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na maghatag man sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakuling nga mga report. Kanang na basahin sa resitag sa camera of responsibility. Antes ang tanan ng pagtamiyota sa ato siring nga makauta mataga Pramatita Abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon. Dito sa luwas ang pungsod nga nagalantaw karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa bahin sang 630 kHz. I-type nyo lamang amon sa official account no, ang Bombo Radio Bacolod. Ang mga paratuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off inyo sinimakitaan kag babatian sa Facebook. Kag syempre sa mga utod man ato nagapamati sa ila si Tagsa ka mga transistor radio papagi sa 630 kHz. Welcome na sa pagpalagad sang pang Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Entrada nga adlaw sa siring nga semana, ikapat nga semana sa ikalibang nga bulan sang siring nga tuig. Duha ka semana antes o duha ka semana antes tapos ang eleksyon. Ang pinili naton piniliay tang sang tinekdan siring nga Mayo 9 tuig 2022. Ari nang tanan ng iban nagapahuway-huway na, ang iban nagakwana na, nagapaliwa-liwa, kapabulubugnaw. Perde man akong daog, ati simpo subong sang pagbakasyon. Talagsa kala kakita iya sa mga opisyales naton, elected public officials ta, ngara sila si Tagsa ka malugar. Kay ti iba nagabakasyon iya makabanan, kay ti siling parang maka-unwind. Kay ti kon daog ka okay lang no, basta nami pa sa daog, pero ti daog ka man tuod pero nagapanghilamos ka man sang kagastuhanan. Bira-bira man ang gasto, iban minilyones no ang gasto nila. May isa ganito di ka politiko nga naibulaan nga diri sa Negros Occidental no, na makal sa kuno tag 100 kada tawo sang election day gid iya mismo. No, tag isa man lang kagatos pero ang ginpanghatagan niya sa tag isa kagatos ka pesos 100,000 man katawo. 100,000 man katawo ang ginatagan niya ti kun i-multiply naton 100,000 times 100 abi nyo pila ang gasto niya 10 milyones. Grabe no. Ti importante daog no, kay mabawi man kuno sa gyapon. Mabawi man kuno sa gyapon no, ang gasto once nga makapungko pero ambot lang na iya manubo-nubo la na gani nga posisyon ng iya siri nga ginpadalaganan manubo-nubo la na nga posisyon ang iya siri nga ginpadalaganan pero naggasto sa sang 10 milyones hindi lahog-lahog no, ang gasto iya makabanan kung magpapili ka sa bisan ano lang nga posisyon ay pagay ko matag-as nga posisyon imo siri nga papilian. Gaguluwa magling kwarta nila sa kwan no, kon eleksyon ti sa madaog ti hindi man Japon nga makatulog siya grabe man ang gasto ko ba 10 milyones doon ubos man ang akon nga manggad kag mas masakit man no sa mga pierde. Kaya ang mga pierde no naton sa ring nga makauturan ti siyempre no, although tood maka-unwind man sila pero hindi gid madula sa paminsaron nila ang ilang kaperdihan kag ka-questionable no, sa kaperdihan nga nangko niya kay okay lang kon mabaton mo ang kaperde o kon bla maperde ka man gid pero hindi man bla makaduluda
Dibla, so muna karon ang isa sa mga ginapag-obserbaran nato na, no? Diri ang makabanan, no? Sabahin sa aton siring nga makato, same time sa aton siring nga mga kabombo. 7 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton siring nga pagpalagad anong ato labing tulopang don pila ka dalaguan nga mga balita. O sa aton siring nga top stories of the day sa madalaguan nga mga balita lokal. So, di ang panayon naton nga pagmonitor sa mga presyo sa mga balaklon. Diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Ang mga balaklon ta sa merkado do hindi na magwantahan. No, ang presyo iya makabanan although ngati daw nagakuan kita, no? Daw matambat kita iya makabanan sa pagkuan, no? Sa pag kipi-kipi isang budget no, kako sa dinti kinanglan mapaigo gid naton ang aton nga budget bangod sa kamahal sang tanan, no? Sang una ibanta nga mga utod, no? Iba naton nga mga kabombo nagayapa-yapa, no? Excited nga makasalakyan, o kay ti barato ang gasolina sus nagmahal ang gasolina do ipangbaligya ang salakyan. May gana kapabla subong iya ba no mga kabanan nga magkuan? May gana kapabla subong nga bakal sang salakyan bangod sa siring hindi insakto na nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. So Mr. Ernie Pineda may kaupo daton karon iya mga kabanan sa aton nga interview. Bisita naton sa siling price monitoring, although nga ti siling price monitoring man na pero at least bisa pa paano may giya, no? Ang aton nga makauturan sa pagpinindahan sa tagsa ka mga merkado. Ano pa kinapig talopang to naton nga mabalita iya makabalan sa aton nga palatuntunan. Ano kasigurado ang Philippine Coast Guard, no? Sa diri makabanan sa siling paglantaw, no? Sa pila, no? Sa diri ka mga paagi sa buho sang dagom, no? So sa mga fast crops ka mga roro naton, no? Ngati dapat i-check gid naton ini sang insakto, no? I-check gid naton ini sa insakto, no? Ang seaworthiness okay na nga pero maggamitan na, no? Kay pero sa natabo dito sa bahin sang Real Quezon bitogid amarag kalamatay sang nasunog isa ka fast craft vessel. Di mapa-fast craft pa na o kon maparoro, no? So di kuan man na, no? Sa gyapon, no? Sa didri makabanan isa sa mga ginanantaw naton dira, no? Nga importante kasigurado kag safe ang aton nga mapasayro. Tiluwas sa aton nga mapasayro, no? Safe man ang aton nga mga crew, no? Sang aton nga makabanan nga mga fast crafts kagroro. Secretary Dugang ang measures diri sa aton nga lokal nga Philippine Coast Guard, no? Diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Ano man ang assurance sa mga pasahero, no? Nga na mangin safe man sila sa pagsakay sa fast crafts kay para hindi matabo. Natabo dito sa Real Quezon nga ti pitogid ang nagkalabatay kag perte kadamo ang injured. Masubo nga tragedya ini makabanan may isa ka may nagalapta, no? Sa social media nga gina-rescue ang ining nasambit iya makabanan, no? Nga fast crafts, no? So ti may nagapadulong nga barko, no? Sa diri makabanan ti nakuhaan gid sa footage. Samtang duga pa sa diri nga mabalita may impormasyon iya makabanan diri sa aton siring nga pangalagad. Report karon ni Bombo Dennis Rubica, no? Diri sa aton siring nga palatuntunan. May arig sang sabat, no? Ang Provincial Veterinary Office, no? With regards sa siring reklamo kagin palabot diri sa bahin sa estasyon sa Bombo Radio, no? Ini makabanan ang reklamo, no? Nga konsidente ang ining perte kadamo nga langaw sa mga poultry naton bla, no? Sa mga poultry raisers naton kon poultry businessmen naton, no? So ti dapat isituit man bala, no? Nga magpatindog kamo sang poultry na blang layo sa mga pamalay. Sang una may report makita nga rabaton dira somewhere daw isa ka barangay sudad sa Bago, no? Pagi sa kay Sir Steve. Di ba sir daw ikaw tanay nagpadala sang impormasyon sa aton din, no?
no nga gintalakay tamana, no kabalo kamo ang langaw perwisyo nimo, no. So ti although subong ko tingulan kuno ka gininuwa ang langaw, pero mas lala pagidya kung may isa ka poultry malapit sa inyo sining kwan nga mga pamalay. Di may nagreklamo tong isa ka residente sa barangay Ayungon, no, sa siyudad sa Carnota, ngati perwisyo gid ang langaw. So bisa nagatulog ka, bisa nagakaon ka, no, mas malain pagid kun madala mo bla magsulod sa baba mo bla, no, ang langaw ka makaon mo. No, lain man ang mga usual nga malangaw ko isa ti sa mga pamalayta may ara gid na, no, pero laka niya. Pero agyan siguro langaw nga panong siguro, no, na siling nga ti kakaon kamo mang muskotiro kamo mo. So ginayon nga may sabat ang kwan ang Provincial Veterinary Office. Naton diri angot sa sari ka reklamo, dapat pang doon yung gid na, no, kag ti hindi lang dira sa Carnota kundi kadamo gani man, no, sa mga lugar diri nga ti nagaperwisyo man. Ang mga pumuluyo nga may poultry sila si tagsa ka mga malapit sa pamalay ko. Ako ni sa kwan sa mga LGUs naton, no, dapat tilibot-libuton nyo man ang inyo nga mga kwanda, no, nga mga syudad. Ang palibot sa syudad yun na, no, kag before man kamo iya maghatag sang siring nasambit iya makabanan nga permit, no, isituit nyo man, no, sa didire kung may ara ina sang kwan o kung nakamit sa abisang requirements pariho sang siring kwan bla pag sunod, no, sa requirements sa kalayoon sa or distansya sa isa ka poultry farm sa mga pamalay. Ti magluwas pa sina, no, hindi lang sa langaw kung lapit pa na sa pamalay da, no, pasensya sa gapolon niya pon ang kwan, no, ang tawag sa gani, no, ang baho man sang chicken dung bla o kung manure no, hindi ko lagi paghambal kung ano gid ang kwan no, kung ano gid ang matutuod nga pala sa pero manure, no, nga ginapagwa sa mga manok, no. So terrible man na among isa man na sa ginaamag sang langaw kag siyempre ang baho, no, plus pang baho, no, nga magdapya sa inyo nga mga pamalay. Sa balanta karon sa report ni Bombo din sa bikat diri sa aton sari nga pagpalagad. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no, may aram kita sang pagpasiplat sa mga balita nasyonal. Was nga adlaw, no, masugod na diri makabanan ang ining canvassing sang National Board of Canvassers sa bansang House of Representatives. Madasig lang ni, no, ang canvassing niya makabanan kay per region na lang niya ang resulta sa mga certificate of canvass o kung si USIS man, no, nga konsidente dalon inibuas, no, sa House of Representatives, no, kag suguran sang canvassing. And ang target, no, by Wednesday, no, or Thursday, no, muni ang pagbalikan sa proklamasyon. So meaning way gid sa may makakwanda, no, wala gid sa may balabag sa proklamasyon bisan pangati may ara dani sang petisyon gagin file dira, no, padala sa bahin sang Korte Suprema. Ti alangan man nga naproklamar na tapos mambalabing Korte Suprema nga niya dali lang, no, kay disqualify ta sa anay o ti ano ni, no, maging null and void bala, no, ang proklamasyon dira sang National Board of Canvassers upod sa House of Representatives kag sa bahin sang Senado, no, sang pungsod Pilipinas. So ginaupdan naton iya mga kabaran, so ano man ang paglantaw diri sa bayan muna pagi sa ila sa ring representative, no, isa da, no, ang nominee nga isa si Congressman Carlos Isagani Zarate, no, sang bayan muna. May bisita nato na sa karon diri sa aton sa ring pagpalagad, no, diri sa aton sa ring nga para tuntunan. So buot silingon mangin madayon na gid, no, ang proklamasyon mga kabaran sa sining nasambit iya nga simana. So ibaloon ta na sa karon, no, kag syempre ti bayan muna daw liwat nga nagpangibabaw, no, liwat naman nga nagdaog, no, sa diya nga eleksyon. So adto kon mangin kay daw kaduwatan na ininabatian, no, sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga ibasura, no, dulaon na lang ang party list system diri sa pungsod Pilipinas. Makaduwa niya na ka beses, no, nga gin-mention ang party list system. But ti ang pinakulihi
nga mo ni ang bilin niya sa manugsulod nga administrasyon. Siyempre tara ng bata niya, Presumptive Vice President, no, Sara Duterte kag Presumptive President Bongbong Marcos. So ano matabo? Do you think kanti mag-grant ayhan ini or matigayon, no, nga madula ang party list system? No, so ini mga kuan man lang ina mapauna nga pahayag pero ti mga posibilidad dako gid ang talakayon ina sa masunod nga administrasyon. Karon pila pa gyud madalagko nga mga balita nasyonal nga aton masari nga pagdiskusyonan diri sa bahin sa aton sari nga pagalagad, no, diri sa aton masari nga palatuntunan. So no, halos kompleto na, no, ang mga cabinet secretary sa Marcos administration. May mga panibag-o naman nga mga apprentice na kag iban sila nag-confirm pero ang iban still wala Japon. Sa mga confirmation sang ini sila ang gin-appoint, no, sa nagwa to ang mga pangalan, no, sa initial nga mga membro sa gabinete aning BBM. Para sa Bombarado Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Ano man sa ato sa Riga Pagpalaga. So dali lagi antes kita sa pila ka mga panumdum naton ti gabi istoryahan taman bla, no, ining barangay election. Barangay kag SK elections, no, naton nga ti set to be nga patigonon ini sa palabuton nga Disyembre 5 tuig 2022. Ti kuni may pauna na to nga pahayag, no, si presumptive kundi mangin or incoming nga deputy speaker or majority floor leader, no, sang House of Representatives sa pakaisa, no, ni Bongbong Marcos nga si Martin Romualdez. Kay do kabahin ko no ato sa stimulus package, no, sang aton o kon sa masunod nga administrasyon, no, ining pagpaiway, ang pagpaiway sang barangay kag SK elections. Iti bag-ulot ako ng eleksyon kay daw ay katabo diri sa bahin sa pungsod Pilipinas nga sa sulod sa isa ka tuig, no, duha ka eleksyon ang patigonon. Ti imagine billions of pesos man, no, more or less mga 2 billion plus, no, or 3 billion ang gastuhon sa gobyerno sa sining palabuton iyang eleksyon, no, sa Disyembre 5. Dambot nga ang ginbutang taman niya sa Disyembre, dapat tani gin isa ta na lang ni, no, reset ta na lang abi na sa Mayo tuig 2023, no, kay parang hindi kita makapatigayon sang eleksyon, no, kaduha sa sulod sa isa ka tuig. Kabalo kamo hindi laglahog may eleksyon, subong eleksyon ni gani grabe man gastos ni sa national and local elections. Perti man ang gasto, no. So speaking sang postponement naman sang eleksyon, ti mas pabor ini iya sa managapulungko. Ti imagine, no, since 2018, no, since 2018, no, ini sila ang nagpungko sa pwesto, no. So dapat 3 years na sa last 2021 dapat may eleksyon na to gipergayon. Pero damo naman ang nagduso, especially mga lawmakers naton, no, ang nagduso iya makabanan, no, sang sining nasambit iya nga postponement naman sa eleksyon. Ang iba niya gani ti daw kuan pa gani, no, nang gusto pa gani sa 2025 na lang ang eleksyon. Ti kung sa 2025, no, ang eleksyon perti nagkikilaglag partner nila, no, masulod sa 7 ka tuig, no. So damo man tuod, no, sinidrevisan pamangkuton mo, especially may incumbent, no, nga mabarag official salin sa kapitan sa kagawad, no, kasi sa may SK. Di pa no tanabig sa SK pero na sa SK, no, kay ang kwansa probe 24 anyos sa kay 18 to 24 years old, no, ang pwede makapapili dira sa pagka-SK chairman, no. Paano bikon 24 na sa edad niya ka nagdaog? Di sobrang extend na 4 ka tuig, 28 na siya. Kung ada may extend pagid 3 tuig, 31 na siya, no. Ti SK pa na tawag. Saan guni ang kabataan chairman pa ng tawag, no? So kung ako ni sa Marcos administration lang taon nila sa maayo ni, no, ang mangin epekto,
Kaysa may incumbent pamangkuton mo, why sang incumbent makamang magsiling nga hindi ang kwan no nga sabi kwan tabi reaksyon. Ano bing imo nga reaksyon? Kapitan. Sa pagplano nga sa pag extend ya sang eleksyon. Ti masabat na ng kapitan nga well mas okay kung extend pero laka kala nakabati no nga maghambal nga ti dapat ti eleksyonon gid no. So diri sa Bacolod may napangkwaan nagtade no sa initial nga reaksyon ti bisan pila na to kabilog but ako yung majority naga conforme gid no sang sining postponement sang eleksyon kay tinir sila ti hindi na sila magasto no balo ko mo eleksyon sa barangay pero gasto sa 1 milyon man may isa mata ni kakapitan no nga nabatian kasi gusto igi kuno dayon ang eleksyon kay dapat sagan ko may interest ni saya no matato interview to kay Councilor Lidy Grace Gonzales Palen no pamangkot bas pagka vice president nya as long as wala sa eleksyon hindi ko kuno maislan diri no sa pagka vice president siguro paano pa sabi islan kay majority naman da sang incoming administration no sa mga konsel walo gid ganing iya di ba sing apat na matipyok na malang na no di ba galing kay tining apat di do may mapanindugan ni sila sa ila sila nga grupo pero why man na Japon sila mahimo no kundi sa maupod kay majority at utos piyak sa bag-o nga administrasyon. So tayag nabatian tani nga nagapahambal-hambal kasi tani dayon non o kon eleksyon na gid may interest na saya either nga gusto mag ABC president no so damo-damo diri no sa kutob pero na sa Bacolod kutob sa mga grupo progreso nga makapitan no sa sunod sa Bacolod may mga kontra na ni subong nagabalandra na ang mga kontra nila no nagapilila na no tigwa sini kung hindi naman mapilian sini ang nagbira-bira sa eleksyon para nga mapadaog si Congressman Albi Benitez no diri sa Bacolod bilang mayor laban-laban sunggod naman damo naman ang masunggod sini no kami siliti binuligan taka patay-patay sa nagligad no do ay hindi pa ko pagkwaon bilang kapitan diri sa munay nga barangay hadya gid no kay ti majority nga pila na ka kapitana no 51 52 kama kapitan grupo progreso galing kay ang kapitan no wala taon ta naman kung kay balo dapat non-partisan no mga barangay officials naton kung sino man ang gapungko dapat maupod man so somehow may mga paglaylo man siguro no padikit-dikit porsyon no so iban no nagainit man ang ulo subong sa mga nagapulungko sa man san o pa ni may eleksyon man no kada wala nagidangamon sa nga opisyalis no do gusto ta gid nga islan ang aton sa mga opisyalis kay hindi gid gani bisan gamay ka problema sa barangay no hindi gani hindi makasulbar hindi kanang eleksyonon ta gid niya so galing kay sa sining mga eleksyon or mga posisyon sa barangay mo amula na pro pinatsanay man tawos na no grabe man na ang political rivalry sa tagsa ka mga kabarangayan abi nyo no kiti grabe pero sa Bacolod lagko mo barangay sa Bacolod mo no imagine sa madlagko barangay sa Bacolod no makaera sila iyasang kapin sa 30 million 25 million imagine amo na siya no kung wise ka ng kapitan da pwede kay pangulimbat so hindi man but silingon nga may mga kapitan or ang tanan ng mga kapitan mga kwangid no mga buot may mga kauti mga kapitan kay ginaruling magani ang kwarta no kay kumo may mga negosyo di ba so muna ko isa na panilagan sa matawo sa nga sana upan ng eleksyon dapat eleksyonon taragid ni kay para may islan ta naman kamo naman panawagan no just in case madayon ang eleksyon sa barangay panawagan naman kabo sa ginatawag nga change or pagbag-o kay para nga islan ta man ang mga may kapaltahan ang wala gid performance sa sulod sa 4 ka tuig so kag ako ni sa Marcos administration hindi dapat nga although pagpaiway December okay na iya but dayon non tagid sa Mayo
Mayo no nga eleksyon, first Monday sa bulan sang Mayo. Kay ti damo ang gusto nga magserbi sa Pumuloyo, no? Hugot-hugot nga serbisyo publiko, transparent, iba kay ti sa gusto sang sining mga may ginatago, no? Hindi kita kung anong ginagiho dira, no? Kag may mga kamaramahan. Wala ka mo ibanda na namita na lang ati pero na kung kagawad ka sweldo ka 15,000, 20,000. Sa madlagko barangay, So kung magsweldo sa natin, is-resisyon ka man lang. Puli daw sa balay mo, no? Tawhay pa sa pulis. So amo ni karon ti mangin repercussion naman, no? Ini sa pila man naton sini ka mga kauturan nga ti no nagasufrer sang ila, no nga agoniya. Or may naga-agoniya sa sining opisyalis, mga opisyalis nila nga daw hindi iya makaberan, daw hindi na magwantahan ang ila nga kamalamahan. Kung kamo pamangkoton, no, dayon ang eleksyon o kung hindi. So namin ni gani sa lingko, in order makasave ang Marcos administration, ng gobyerno sa Marcos administration, itry ta, no, nga ang mga barangay officials wala sweldo. Ilang taon tabi, no? Kung may mangisog nga magpapili, di ba? Kay iba niya ginihimo nam lang nga palangabuyan. Nagtininan na sa pwesto madlagang kapitan, tapos ang 3 terms niya, no? Madlagan sa kagawad, and then balik naman kapitan. Why na? No? Hindi niya serbisyo ang iya nga ginapunteriya. No? Kuning iya ang pagabuhi, ang talagbasan niya, ginsalig niya na lang no? Sa pagkakapitan niya. Di ba? So, ginadayaw taning iban nga mga kapitan, mga barangay kagawads nga may mga accomplishments. May mga hinimuan, no? Kag ina, present permi sa sesyon. Di nga ti kagawas sa barangay sweldo sa tapos si busy sa negosyo niya. Kapitan siya busy sa negosyo niya. Kag pinabayaan niya yang iya nga barangay. 29 minutos sa nakaligan sa takta alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Magabalik kita, no, pagkatapos gidamang sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang